Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo. Alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Biyernes, petsa 21 na kita sa bulan sang Oktobre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. How many days to go before Christmas sa aton sini Christmas countdown diri sa Bombo Radio Philippines? Mayara na lamang kita sang 65 ka adlaw. 65 days to go before Christmas. Dali na lang. No, 65 ka adlaw na lamang nabilin kag Christmas na. Philippine Standard Time, 50 minutos na ang nakalipas sa takna nga una sa hapon. Siya na siling ko na welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa mga nakatune na sa atong sinagasigabong frequency at 630 kHz. 630 sa lilusoan sa inyo sinitag sa kamaradyo, no? Sa atong sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa atong sining mga suki. Kamusta ka mo man, no? Sa aton sining mga dear listeners, sa aton sining mga kabombo. Kamusta ang aton sining iyang pagginawi sa tagsa kaadlaw, especially today. Kamusta ka mo dira mga kabombo ko sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Before anything else, no, gina-welcome ko kami ari aneng aton siniiya nga pambukas nga mahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ang ining ambahanon isa ka Christmas song, no? Produkto sang Bombo Music Festival 2016. Yali makabombo ang aton sini pambukas nga mahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ang ining ambahanon produkto sang Bombo Music Festival 2016 nginatiguluhan may Paskwa man sa gihapon mga kabombo. Gin-compose na de Elmar John L. Bolaño at attorney Jose Donald T. Transporto kag gin-interpret ni Elmar John E.J. Bolaño. Yari makabombo aton na tuwon sa Facebook Live during that grand performance night sang Bombo Music Festival 2016. Ang ambahanon may Paskwa man sa gihapon. Ang song is about sa tatay nga nag-work abroad nga para matuman niya ang mga gusto sa mga bata niya. Pero after 9 months wala kabalik ang tatay because of some matter na pagbalik niya napatay na siya, wala na siya. And also para man sa tanan naton nga mga kauturan nga masubo sa sining panahon sa Pasko. Nga bisan masubo ka mo, tomorrow will be another day. Wara takon kinbunag kamanggaranon. Nahisa ko sa mga bata sa amon.
pagustusan dabisan ano pangayon kasubukay bigado tamon mo pero si tatay puwerte na kapisan kang paglaom wara na maduraan isa kadlaw tanan naglisensya sa sunod bulan mapaabron tanan tatay ko maghandam ka tatay ko malanggaw tatay ko paglaom kaw kang aton pamilya kapikaduhon tapuson ron tatay ko alam ron sa imong balik pamilya ta masulhay na. Siyang kabulan ng kontrata siyang kabulan tanang nga madura pero mapaskuan na tayo diin karon babatsyag manabi sa amon o Diyos ko si tatay lang irigalo presensya niya lang masadyan na ako antes kang Paskwa si tatay ginpauli mo apang sulod ron kang kahoy nga rektanggulo sa diin karon kay manupaskuan na nagkaginbayaan mo ang imo pamilya dahil bisan pikado lang kita basta kumpleto kita kung mahagapot ang Paskwa pero kang Diyos ginpamikaw ang Paskwa masubok ang tatay kami nawadhan apang may rason ang tanan may plano ang kahitaasan espiritu kang Paskwa magapabilin sa amon bisan si tatay wara ron may Pasko man sa gihapon tatay ko sa diin karon kay manupaskuan na nagkaginbayaan
abot ang Pasko, pero kang Diyos kinbawi ka. Kamuyad mga kabombong aton si pambukas nga bahanon. Produkto sang Bombo Music Festival 2016. Ang kagalingon nga paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs sang Bombo Radio Philippines. Bao si Miss Just kay medyo bingit man si Miss Just to dumay na dumduman man kita, no? Aton sini kagalingon man nga amay kamudira, no? Blessed are you nga kompleto pa ang inyo si maginikanan. Ara si nanay kag si tatay. So grab this opportunity. Nga pa si nanay kag si tatay ninyo nga mapabatsyag ninyong inyo siniya nga pagpalangga. Kay kamiya nga nawad-ana sa amon sini nga amay, no, fortunately may iloy pa kami, no, ang amon lang lamang sini nga amay kamo dira nga maka relate sa kon ano ka budlay madulaan sang amay, no? Ang imo sini nga kahidlaw. Ang imo sini nga kapungaw. Labi na gid sa maabot nga Pasko kay ti ginadumdum mo gid nga ang imo sini iya nga maginikanan nga una na ang nagtaliwan sa sini nga kalibutan. And how we wish to have them, no? Sa sining palabuton nga Pasko mga kabombo. Iti, amo na ginahambal naton nga wala sang may nagabato diri sa kalibutan. Ang aton si kabuhi iya, hulam gid lamang naton. Ang aton siniya kabuhi iya, ang nagauyat sini among aton sini iya nga maluluwas ka Ginoo. Ang aton si tagtuga, ang aton sini nga maker. So anytime, kwaon niya gid kita, no? Pauna-una lang kita. Unfortunately, sa mga kabataan dira nga nadulaan sang amay temprano pa or wala na sang tatay sa subong. Amo na makarelate kita sa ambahanon nga gen patukar naton, gipaambit naton sa inyo mga kabombo kag gipakita ang video during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2016. Ang ambahanon nga may Pasko man sa gihapon kin-compose nanday Elmer John Bolaño, ka-Attorney Jose Donald Transporto, mga kabombo, kagin interpret ni EJ Bolaño, no? Nagalumaw-lumaw man ang matata kay ti na dumduman taman na aton sini iya nga pinalangga man nga amay, no? So magka-relate dira mga kabombo. Ti amo na ganing akon sini iya nga reminder sa tanan dira nga mayara pa, no? Sang maginikanan, no? Si tatay kag si nanay yara pa. Labi na gid ara na sila sa ginatawag nga twilight years sa ila ni Katigulangon as much as possible, no? It's not yet too late sa pagpaambit, pagpabatsyag sa aton sini nga pagpalangga bilang mga kabataan. Bisan nga kung kaisa ang aton sini nga panahon, especially if you have that the so-called your own family, no? And because of the pressure of your work or your job. Kung kaisa madulaan kita sa panahon to just visit them, mga kabombo. Fortunately, ang aton si pagbisita ya lately, for the past more or less more than 2 years, no? Isa ini ka klase sang pagpalangga kay wala nila naton ginabisitahan bangod kay hindi naton sila nga ma-expose bala, no, sa madala naton nga virus kaangay sang COVID, mga kabombo. So sa liwat, no, ang aton siniya nga pagpahanumdom, it's indeed wake up call sa aton sini nga mga kabataan dira nga daw
nalipatan na si tatay, no? Kaya ginabase naton sa bag-ulang nabatian naton nga ambahanon ka nakitaan ang may Pasko man sa gihapon. Kaya sining amay naglakat sa abroad pagpauli no ara na sa kahon kay nagtaliwan dito sa abroad. Masubo no ang ining ambahanon. So sa mga may amay padira ho, kalakip na ang iloy of course no. No aton gid ipabatsyag nga aton si pagpalangga. Kung kaisa mabudlay magpalangga sa sitwasyon ba lang nga kapigado gid, pero sige lang no. Wala na yang kapigaduhon na importante daya mapabatsyag naton no. Ma-feel bala nila nga ara kita nga mga kabataan no. Ara si tatay no kag ang mga kabataan pabatsyag sang paghigugma, pagtahod, pagrespeto. Amo na ang pinaka-importante gid sa tanan-tanan mga kabombo, no? Ang aton si pagpalangga samtang buhi pa sila, no samtang yara pa si tatay, kalikip na sa kay nanay. So kung kamo dira mayara man sang abilidad sa pag-compose ng mga original beautiful songs, no? Why not, no? Mag-compose na kamo subong samtang may panahon pa, samtang wala pa kita iya, no amat-amat na nga unat-unat para sa masunod nga paindis-indis no sa next naton nga Bombo Music Festival mga kabombo. By the way, sa sining nga hapon no magabuya ako anay sa pila ka mga pahanumdom no mga kabombo aton nga sa pagbalik magaano kita anay sang aton sinipila ka mga kabahin no sa maragtas sa aton sini kalibutan kag bugos nga Pilipinas kung may dalalag ko no diri sa aton si kahapon lamang Today in History. Kag subo man ang pinaka sentro sa aton sini iyang programa ang inyo sini nga makasaysayan. By the way, karon dugay-dugay mga kabombo no gin-launch naton kahapon sa pagpakita sa inyo kag pagpabati ang aton sini special no nga dulot sa inyo sa sining nagilapit na nga Christmas. Nagilapit na nga bulan sa Disyembre. Labi na gid ang Christmas Day. Dugay-dugay mga kabombo antes kita mag-extra, no? Ipakita namon sa liwat kay ipabati ang ining ambahanon nga ginhimo gid sang Bombo Radio Philippines. Kaga nadumduman ninyo nga may yara kita sa mga gin panawagan sa inyo nga if you have that memorabilias no videos, pictures sa mga nakaligad nga mga paghiwat sang Pasko nga hindi nyo gin malipatan no together with your family and friends no di bala nagpadala ka mo diri sa inyong mga entries kag amo ini mga kabombo no aton sini nga pamaskong handog music. Karon antes kita mag-end sa aton si programa, ato naman nga ipabati kag makit-an sa video no sa aton si Facebook Live kag YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. Aton ina nga ipakita, ipabati sa liwat ining pamaskong handog music sang Bombo Radio Philippines. Ang ginatiguluhan Pasko na. Kung sa English pati Christmas time nga perform nanday Melvin kag Amabel Castro mga kabombo no? Katahom do nagaka-LSS kita no sa aton sininga paglantaw kay kanami gid. It's so heartwarming sa sininga bahanon bala mga kabombo no. Oh Pasko na, oh Pasko na, oh anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Pasko na. Dugay-dugay, no? Mga kabombo aton sa liwat, lantawon ang aton siniyang pamaskong handog music, aton siniyang special video, kag special song para gid sa inyo mga kabombo no. But before that no ari ane galiho ang aton siniyang
kabahin, no, sa aton siniyang Today in History, no? Ang kahapon lamang, no? Ihatag ta na lang niyang aton si kahapon lamang. Today in History, mga kabombo, kay subong adlaw, very significant ang Petsa 21, no? The date 21st of October, no, sa tong tuig, no, sang nakaligad nga tuig, mga kabombo, no, sang panahon kung sa diin mga 1800s pa lang itong mga kabombo, no? 1879, kung aton isipon mga 143 katuig na nakaligad. So, liton kita diri sa aton sinikahapon lamang Today in History, Philippine History, aton subong nga adlaw hibaluon ang history o kung maragtas, no? Sang mapinoslanon nga bombilya, mga kabombo, no? Kung makakita kita sang bombilya, ano madumduman ta, sino ini ang sino ang discover sini, mga kabombo, no? Sino ang, at the same time, sano ini na diskubrihan, kag sano ini una nga gin usar, mga kabombo, ining bombilya ngani. Aton hibaluon ang history sang incandescent light, no? Si sino nag-imbento, sano ini gin-imbento, sano ini una gingamit bila isa ka butang nga naghatag sang kasanag sa madulom nga palibot. Ining bombilya, baw. Incandescent light bulb, mga kabombo, no? Kay sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, the same date today, October 21st, sa tong 1879, kung isipon ta mga 143 katuig na ang nakaligad, mga kabombo, no? Sang ang Amerikano nga inventor, no? Kag negosyante nga si Thomas Alva Edison ang nag-apply sang patent ukon official right para sa iya gin-imbento nga suga ukon ining incandescent light bulb. Well, ining si Thomas Alva Edison, of course famous ini siya, mga kabombo, di bala? Tuman gini siya ka famous bangod kay damo-damo gini siya may damo-damo gini siya, mga kabombo, may gin imbento, no? Isa ini siya ka American inventor kag businessman nga nag-develop sang kadamo-damo nga mga butang, labi na gid mga devices, no, sa patag sang electric power generation, no? Mayara man ni siya sang mga ginpang imbento sa bahin sang mass communication, sa bahin sang sound recording, kag sa bahin sang motion pictures, no? All in all, kadamo-damo giniya sa iya siniya nga na imbento, mga kabombo. Kaya ti, ang iya sini occupation, inventor mo, no? Tag-imbento sa mga mga importante nga mabutang kag bagay nga sa subong ya ginausa naton. Ang ini nga mga inventions ni Thomas Alva Edison, mga kabombo, no? Kalakip na diri ang bombilya or ang electric light bulb, mga kabombo. Di wala labot sini antes anay, wala labot sini siya man ni ang nag-invento sang phonograph, no? Sa mahilig dira sa recording o kung sa music, no? Amo ning iya sini iya nga gin-imbento, phonograph or gramophone. Ang motion picture camera. Kung nga may ara kita sa mga the best subo nga mga pelikula, bangod kay ti, ang pinaka-importante ning ang camera mo. Motion picture camera, mga kabombo, amo man ini si Thomas Alva Edison ang nag-imbento, no? Isa ka movie type, no? Isa ka movie camera kung sa diin ang iya siniyang type photographic camera, mga kabombo. So, sa motion picture, sa paghimo sa mga pelikula, nangin importante ini
kag amo ini ang daw ginhalinan mga kabombo, no? Subuman siya man ini si Thomas Alva Edison nga taga Milan, Ohio, United States of America. Siya man ini mga kabombo ang nag-imbento man, no, sang ginatuwag ba lang mga early versions, no, sang electric light bulb. Kag amo ini karon ang ginatuwag naton nga bombilya. Kung sa diin ang widespread impact ini sa modern industrialized world, mga kabombo, tuman gid ka tunog. Amo ning rason kung nga ang nanging famous ining Thomas Alva Edison, kag respetado nga inventor and businessman sa iya sini nga heyday, sa iya sini iya nga panahon. And even until now, no, aton siya nga atagan tribute ginakilala gid. Because Thomas Alva Edison was one of the first inventors to apply the principles of organized science and teamwork to the process of invention, working with many researchers and employees. Amo man ini siya nagtukod sa pinakaunang industrial research laboratory, mga kabombo. Samtang nagasanyog ay sini iyang field of endeavor, mga kabombo, ang sini nga naging chosen career. Damo siya sang may na imbento, natukod. Si Thomas Alva Edison, mga kabombo, antes naton nga padulungan, ang sini giimbento, isa sa mga ginimbento nga incandescent light bulb bukod ining bombilya. Ang gamay lang na sini nga kahapon lamang, mga kabombo, ang sini nga story. Nagdako ini siya, mga kabombo, sa American Midwest, no? Kag ang iya sini nga early career, nagtrabaho ini siya bilang telegraph operator. Nga amo ang nag-inspire sa iya sini nga pinaka early nga mga inventions kay na ano siya bala na na-expose siya sa iya sini nga trabaho nga amo ang telegraph operator. Sa tuig 1836, gintukod naman ni Thomas Alva Edison ang iya sini pinakauna nga laboratory facility sa Menlo Park sa New Jersey dito sa Estados Unidos. Kung sa diin diri sa sini nga laboratory facility, diri niya gin isa-isa imbento ang madamo siya sini nga mga ginimbento. Diri gin develop bali sa sini nga laboratory facility sa New Jersey. Sang nag-abot naman, no, tubtub nga gintukod naman, isa ka botanical laboratory, no, sa may Fort Myers sa Florida, mga kabombo, no, sa pag-collab man sa iya, no, sa isa pagid ka o kung sa mga negosyante, no, nga sanday Henry Ford kag Harvey S. Firestone. Okay, ang apelyido nga Ford kag Firestone kaano gid, no, ka famous, mga kabombo, kay ti mga negosyante ini. So nag-feature ini sila sang pinakaunang film studio, no, si Thomas Alva Edison, Henry Ford kag Harvey S. Firestone. No, nag-feature ini sila, no, sang pinakaunang film studio, mga kabombo. Ang Black Maria, no? Amo ini ang pinakauna nga ang film production, no, gintukod film production studio gintukod ni Thomas Alva Edison in collaboration with other businessmen, mga kabombo, dito sa New Jersey, binigay sa West Orange, no? Ang Black Maria, amo ini ang film production studio ni Thomas Alva Edison, mga kabombo. The world's first film studio, mga kabombo. Grabe, no? Kung isa-isahon nato ang kahapon lamang ni Thomas Alva Edison, grabe gid aya sini nga dako nga hinimuan kontribusyon no sa pila ka mga fields nga iya sini iya nga gin excel, no? Kung sa diin siya nag-excel, mga kabombo, no? So sang isa-isa na ni nga gin imbento ang iya sini iya nga mga
inventions. Sa uli, mga kabombo, ginisip ay sinigin imbento, kag nagdangat ini sa masobra 1,000 mga kabombo. No? Amo ni siyang formal kag official gidya nga may ara pa kuno iban pero ti wala nakaangkon sa ginatuwag bala nga patents or ang iya sini nga right no sa kung sa diin siya gid ang nagapamatuod siya gidya ang nag-imbento sa sini nga bagay. So more or less mga 1,093 US patents nga yara sa iya sa idalom sa isang ngalan no ang naimbento ni Thomas Alva Edison mga kabombo. Kag may mga patents pag ini siya magin-imbento pag siya nga gin-recognize sa iban nga makapungsuran sa bugos ng kalibutan. That is why Thomas Alva Edison is regarded as the most prolific inventor in American history. Di nakapangasawa ini siya twice, no? Kaya sini nga duha ka mga tiayon si Mary Stilwell kag Mina Miller mga kabombo. Sa diin mayara siya tanan sang 6 ka mga kabataan sa sining duwa niya ka mga nangin asawa. Kalakip na diri sanday Madeline, ang famous na si Madeline Edison mga kabombo, no? Kag sumon si Charles kag Theodore mga kabombo. Si Thomas Alva Edison nagtaliwan ini siya sa tong 1931, no? Ang iya siniya nga pagtaliwan ang ginkasubo gid sang tanan pero may ano na siya mo, maedad na siya na nagtaliwan siya sa edad nga 84 anyos mga kabombo. Sa October 18, no? Sang Martes lang mga kabombo, no? October 18, 1931 sa edad nga 84 anyos. Ang ginkamatay ni Thomas Alva Edison, mga kabombo daw, ang ulo angay-angay man sa mga casual, no? Usual nga mga rason ko nga ang nagakapugday kita. Abi ninyo kung ano, komplikasyon sa ginsufra sini nga diabetes. Diabeteson si Thomas Alva Edison. Amo ding rason ko nga ang ati nabugtuan siya sang ginhawa bangon sa iya sini madugay na ginsufrer nga diabetes kag nagkakomplikar na. At least nabaluan naton mga kabombo no nga nagtaliwan ining si Thomas Alva Edison bangon sa iya balatian nga diabetes. Kag ginlubong ini siya sa iya sini mismo sa kilid lang sa iya sini nga balay mga kabombo no. Sa Glenmont sa Llewellyn Park sa West Orange sa New Jersey. Ito kung sinoda ang makapa New Jersey, paitaon nyo ni bala, no? Paitaon nyo ni ang balay ni Thomas Alva Edison kag at least, no, once in our life, mga kabombo, sa may mga opportunity nga makakanto dito sa New Jersey, paitaon nyo ni sa West Orange ang balay ni Thomas Alva Edison, the famous, no, nga inventor kay ara da, no, nakalubong ang iya siniya nga kung ara dang iya siniya nga panchon no, sa kilid lamang sa iya sini nga balay. So liton kita mga kabombo sa isa sa mga invento ni Thomas Alva Edison kung nga amo ni ang pinaka-importante no the very important important page no sa kabuhi ni Thomas Alva Edison. Ining iya siniya ginimbento nga bombilya ukon ining incandescent light bulb. No kay amo ini ang adlaw mga kabombo no kung sa diin sa kaangay kapet sa subong adlaw no ang nakaangkon siya sang among patent o kung official right. Kaya nag-apply ini siya ining American inventor nga ni, nag-apply kag nakaangkon, no? Sang official patent o kung official right. Sa iya ginimbento nga
suga, mga kabombo. Ang incandescent light bulb o kung incandescent lamp or incandescent light globe, kung sa diin isa ini ka electric light nga may wire filament, no, sa mga gini ni bombo Michael. Sa sulod makita nato, di lang bombilya nato, no, subong na sari na nga klase sang bombilya, may palaba, no, although ang bombilya ti ti pulon. Sa subong may ara na nga daw, may lain-lain na nga korte, mga kabombo, no, pero the same sa gihapon. Isa ini ka electric light nga mga wire filament, kita nyo na sa sulod, no, may wire filament nga amo na siya ang gina-heat, no, heated until it glows. Ang ini nga filament ang enclosed ini sa glass bulb nga may vacuum or inert gas agod nga maproteksyonan ang filament from oxidation, mga kabombo. Ipasalamat kita sa kay Thomas Alva Edison bangod kay sa iya sini nga gin-imbento sa subong, no, masanag ang aton sini nga kalibutan. Masanag ang aton sini iya nga hulot tululugan kung gusto na naton nga magsiga. Ang aton sini nga balay, no? Ang aton sini nga office, just like diri sa amon, may mga bulbs diri, may mga bombilya. Di ini at least may nabaluan ta, mga kabombo, nga ini ang ginimbento no sang American inventor and businessman nga si Thomas Alva Edison, mga kabombo. By the way, si Thomas Alva Edison, no, ang natawo ini siya, no, dito sa may Milan, Ohio, dito gina siya, although sa subong ti ara agi sila dito sa nagtukod sa Sinipulian sa New Jersey. Natawo ini siya sang February 11, 1847, no, mga kabombo. So there you have it, ang aton sining isa ka pinanid, no, isa ka panid sa maragta sa aton sining kalibutan, no, kung sa diin aton nga ginadumdum ang importante subong nga adlaw. That was October 21, 1879, 143 years ago, sang si Thomas Alva Edison ang nag-apply tubtob na kaangkon sang patent o kung official right para sa iya sinigin imbento nga suga o kung ining incandescent light bulb o kung ining karon ng aton sige na tawag diri nga bombilya. May pa ni siya Bombo Macy kay amo na siya miss just ang bombilya, no? Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga pahanumdom, magabalik ang aton sininga palatuntunan kahapon lamang. Upod na sa inyo siniiya nga mga kasaysayan ginpadala diri pagkatapos gilamang sini. Isang karangalan na naman, mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa radyo Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig, mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang Philippine Standard Time, 33 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa gihapon. Ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, diri kita nagaserbisyo sa inyo no, sa programa kahapon lamang. By the way, aring nakita karon sa aton siniiyang main menu no sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang ang inyo sini nga mga kasaysayan. Ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon
nagapakilala gid lamang no sa aton siniya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Nagapakilala gid lamang sa kay Melissa, no? Ining si Melissa nagapanuigon karon sang 28 anyos. Kon aton ini nga binagbinagon ti young pa man siya, no? Wala pa siya iya nakalabot abi sa 28 or 30 anyos, no? Kung sa diin ang paglabot sang 30 sa amo ng edad sang babayi, sa mga luyag nga makaangkon gid nga makatukod sang pamilya nga may kabataan, amo na siyang daw ka-crucial na mga kabombo, no? Nga edad nga pang-idaron ang 30 up, no? Kay ti risky na nakatama, no? Nga magbusong, although ti God's will na iya kung tagaan ka gid sang Ginoo sang anak ti you will endure, no? Ay mo sini nga human body o bilang isa abi ka babayi. Pero ang typically, no, ideally mga kabombo, ang pagpamata sa babae dapat magasugod, no, mga 25 to 29. Kung nakapamata ka na ya sugod sa amo ng edad, pwede ka pa kapamata na ya sa mga 30, no, kung kisa ara pa gani ma 40 ka, may mga menopausal pregnancy pa na mo, no? Alam lang menopausal baby mo. Kung nakasugod ka na, no, sa pamata abi sa edad nga 20s or mid-20s or late 20s mga kabombo. Pero kung 30 up, very risky na mga kabombo, no? So, sa mga maluyag, dira magkaangkon sang kaugalingon nga anak kinanglan. Although nga dapat man magmangin mo preparado, no? Amo ni ang na tuon or na ka-focus ang kasaysayan ni Melissa, 28 years old sang Bacolod City. Ari lang di siya sa isa ka barangay hua. Ya Miss Just hindi lang pag hambal ang akong sini nga barangay. Kaya definitely makilala ko na nila, although ang iya sini nga ngalan alias lamang nga si Melissa. Ang kasaysayan ni Melissa iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo Miss Jazz sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Melissa, nagapanuigon sang 28 anyos, kag yari di karon nagapuyo sa isa ka barangay diri sa syudad sang Bacolod. Miss Jazz, angot ini karon sa akon siniiyang sitwasyon. Sa akon siniiyang married life at the age of 28. Malaan mo, Miss Jazz, ang akon sini nga ideal age gid sa pagpamana kung tani 25. O diri naton gimbase ang aton sini nga hambal nga ang ideal sa pagbusong mga 25 to before 30, no? Kay suno pa sa kasaysayan ni Melissa, siling ni Melissa. Gusto ko tani Miss Jazz nga makabata na ako sa edad nga 25 anyos. Unfortunately, sang 26 ako amo pa lamang ang akon sini nga pagpamana. In fairness sa akon siniiya nga bana Miss Jazz, ang gusto ko sa isa ka lalaki yara gid sa akon sini karon nga nangin bana. Tisiling ko kinanglan makaanugid ko antes na siya maglakat Miss Jazz, kay balaan mo isa ka seafarer ang akon sini nga bana. Ginhambalan na namon nga kinanglan makabuogi kami antes siya sadto, no? Sang pag-idaron ako sa 26 kahit siya Miss Jazz 4 years na iyang namagulangan niya sa akon. Sang nagapag-idaron ako sang 26 anyos, no? Sang tapos namon pakasal siling ko ti ginistorya namon nga ti kinanglan makabuo kami. Kay manuglakat na to siya Miss Jazz that time, no? Kaga ang iya sini iyang pagtiner sa isa ka luxury liner nga barko Miss Jazz.
tag 2 years na sa sang una ang iya sini iya nga pagtrabaho sa amo na nga barko. Isiling ko kinahanglan makaano gid kita makabuo kita antes ikaw makalakata. Unfortunately, Miss Just wala. At isiling namon ti base bala bangod sa kasakuon namon kag bag-o lang kami to yan nati nakasal, bag-o lang kami iya nakahuluhanimon, di makapoy pang amon sini nga lawas. Di after sang 2 years ya Miss Jazz, nga sakay kag nakapauli siya this year sang January gid lamang. Amo ini Miss Jazz ang amon sini iya nga nangin problema. Kay nagpaidalom kami sa pila ka mga tests, no? Agod nga di malantaw bala kung sino ang may diferensya sa amon. Kaya daw wala gid bala tsansa do. Bisan ang akon siniiya nga pamulanon Miss Just sa akon siniiya nga monthly period ja on time gid. Balang wala gid nagaka-delayed, no? Ti siling namon ti kinanglan mapaidalom na kita sa pila ka mga tests bala Miss Just. Sagud may buluan kon wala may problema kami. Ti pasalamat ko kay may capable ang bana ko, no, nga medyo mahal-mahal pero ti nagpaidalom kami kay ti bag-o lang siya kaabot mo sa iya siniiya nga pagsakay kag wala pa man kami sa may ginagastuhan. Ti amo na Miss Just unfortunately nagsulat gid ako bangod kay heavy heart gid ko sa mga resulta sang amon sini ipagpaidalom sa pila ka mga check-up. So I don't need to explain, pero sa malipot ka pulong, may problema ang akon sini nga bana. Ting amon sini Miss Just nga ginayapa-yapagin nga makaangkon sang anak before kami, ako especially makalabot sa edad nga 30. Do nasubuan kami bala Miss Just, no amo nang rason ko nga ang nagpautwas ako diri. Kagkabay pa mabasahan mong akon sini nga sulat. Sa karon Miss Just ari pa man di ang akon sini nga husband, no? Bisan kung kaisa bangod sang resulta nga naibaluan na namon, antes pa man sang wala pa kami nagpaidalom sa check-up. Duwagi kami Miss Just ning paidalom sa check-up. Ako ya di do ka okay gid. Able ko yang magbusong abi. Amula na kay ang akon si husband sang wala pa kami na kay balo, dito ka wala man lang sa amon kag wala kami problema. Siling namon ti maabot gina kag kon tion sang sang will sang Ginoo nga magbusong ako ti mabusong ko daw wala bala Miss Just ang problema kag wala pressure. Pero bangod sang nangin resulta o sa pila ka mga important check-ups na paidalom kami sa bana ko, ti siya gid ang may problema. Amo na subong Miss Just nga ti bisan nga arab lang kamaturan nga ti daw problemado nga makabuo kami. Pero sa gihapon Miss Just, no, padayon ng amon siniiya nga pagpangamuyo. Gakabay pa nga makaangkon gid kami sang anak. Sa sini nga face no sa amon sini nga upuray bilang mag-asawa. Sadto Miss Just daw ka kumahambal nga happy go lucky kay ti wala pa kami sang bata mo. Kag naga-enjoy lang kami nga duha. Plus mga daan nga ti sang nagtrabaho siya this year lang siya nagbalik. Nagtrabaho siya Miss Just wala o kung sa pa layo ay kami. Although nga diri man gintestingan ang amon sini nga pagka faithful sa isa kang isa, no? And I'm so proud of my husband gati wala man siya wala siya bisyo, labi na gid sa bisyo sa mga babayi abi nga amo ang ginakadlukan gid. No, sa mga asawa nga akong kaisa Miss Just amo nang ginakadlukan nga ti base bala in every report. Di ako Miss Just wa gid ko problema. So kapasalamat ako amo na ka-faithful sa ako sinabana, kag vice versa ako man Miss Jazz. Amo lang inang amo sini karon nga problema, no nga ti
Though nagpasaan kami bala sang kamatuoran. May lang kung wala namon na ibaluan to before, no? So subong kay ti may mga results na sang check-up. Dito nagpabugat sang amon siniiya nga sa amon tag sa kakagalingon nga ti nabaluan na namon ang realidad. Nga medyo mabulubudlahan kami nga makaangkon sa bata bangod sang diferensya sa akon si karon nga bana. Pero sa piyak sini Miss Just abi mo daw na tilawan pagid ang amon siniiya nga pagtuo sa mahal nga makaako. Kag diri pagid daw pagid kami, naglapit pagid kami sa Ginoo Miss Just kay bangod sining amon sini karon nga ginaagyan. Ti ang plano namon kay ti bakasyon niya subong bangod man sang COVID ti tani early pa pero bangod sang COVID ti daw nagka-problema. Ti bangod kay bakasyon niya subong kun tani amo naman iyang panahon nga kung pwede pa lang makabuo kami bisan isa lang gid ka bata. Importante may bata gid kami Mas Jazz. Pero ti amo ni ang realidad nga nagplastar sa amon atubangan nga amo gid Mas Jazz ang rason ko nga nagabatsyag kami sang kabugat sa subong sang amon siniiya nga pag-asawahan. Pero sa piyak sini Mas Jazz na nasiling ko na gintilawan pagid ang amon siniiya nga pagtuo sa Dios. Diri pagid kami Mas Jazz nangin malapit sa iya kay bisan amo na ina no scientifically medically amo nang kamaturan nga may diferensya ang akon sini nga bana pero kami Mas Jazz nagapati sang gahom sang Dios no kagapati kami sang ginatawag modern day miracle. Bangod sina nangin malapit pagid kami sa mahal nga makaako kag ang amon sini Mas Jazz nga pagtuo bisan pagani ang amon siniiya nga mga pamilya tagsa ka pamilya no daw nalatnan bala namon kay ti daw naluoy sila sa amon nga kami ti amon na blang ginahambal nga ginasunlogid capable kami magtukod sang pamilya kay ti siya ang akon si bana maayo ang iya siniya kita bilang seafarer pero wala kami sang bata pero sa may mga daw ginapiit ginadilian nga magbusong kay ti tuman kapigado amo paya ang damo bata. Ti wellness just amo na ang ginatuwag nga realidad bato namon medyo mabulubugat kaysa sinila nga tuig kami na kay balos ang result pero ti sa piyak sini kami ang nagatuo nga ti may dako-dako kita nga Dios. Nga kon sa iya sini iyang perfect will no apisar sang reality ti basi pa lang Miss Jazz nga pangamuyo gid kami. Basi pa lang yang nga mabusong ako. Sa prangka nga sugilano Miss Jazz ga plano man kami gani nga magkadto na bala sa sa Obando na bala nga kag magsaot-saot sa Antipolo. Agon nga ti amo na ako no mo ang kay devout Catholic kami nga duwa. Ginatilawan ginamon ang tanan-tanan hindi lamang sa pagpa-check up kundi exercise namon na aton ang amon siniya pagtuo. Sa karon Miss Jazz gina-enjoy na lang namon anay sang akon si bana ang iya siniiya nga presensya nga ari diri antes pa man siya maglakat. Kaya muna kabay pa nga sabton sang Dios ang amon siniiya nga pangamuyo. Ati 28 years old na ako subong. Wala ya kaso sa bana ko kay ti ang mga lalaki wa gid problema. Ti ako ya 28 na. Hambal ko gani Miss Jazz gusto ko gani nga sa 25 pa lang ko ya. Namana na ko kag nagusong gilayo. Galing kay ti nakapamana ako Miss Jazz. I was already 26. Sa karon 28 na ko dali na lang ko mag-30. Kag nabasahan ko gina Miss Jazz nga ti mag-30 pa ibabaw. Risgo na sa isa ka babayi ang magbusong. Kabay pa Miss Jazz nga masabat sang Ginoong amo si pangamuyo. Amo lang ginasubong amo si nga taming kay ti ara na ang realidad. Wala na kami sa may mahimo pero kabalo kami nga ang Dios sa may mahimo pa diri. Kag amo ina ang amo si iyang kaptan gid ang amo si pagtuo sa iya nga kabay pa. Nga bisan isa lang makaangkon kami sang anak ka. Tubtum lamang diri Miss Jazz sa akon si pagsaysay ang tagpadula si Melissa, 28 years old sa Bacolod City.
Well, Melissa, salamat gid sa imo siniya nga matahom nga kasaysayan man no. Medyo maka-relate man ako sa imo, Melissa, kay ti wala pa man kami sang bata no. Kag by God's grace ti nabaton ko naman na iya ang kamatuoran no from the heart before ti mabulubudlay kag nagahibi man kita ya no nga angati amoni nga wala kita sang bata. Pero as time passes by, no, depende na just accept bala the reality. Ginatugyan mo na sa mahal nga makaako, no, ang tanan-tanan. Kay ti basi bala kung piliton mo nga imo will ang matabo, no. Basi hindi pa amo ang mangin resulta sa pila ka adlaw. Kag eventually basi may maga-suffer pa, no, kung gipilit mo gid-abi, no. So, kung amo nang will sa Ginoo, so be it, no. Itugyan ta inatanan sa iya. Kagabay pa ikaw man although nga ti bata pa ka mo, no. Sana siling ko na gani may chance pa, no. Wala pa man ka nag 30, 28 ka pa man lang, to may chance pa na, no. Yes, there's power in prayer, no. Ang pagpangamuyo amo na siyang aton siniiyang taming, no. Ang pinakataming ta sa tanan nga bagay o kung nagkatabo diri sa kalibutan, ang aton sini nga pinakataming, ang aton sini iya nga dako-dako ang pagtuo sa Dios kag aton ini gina-exercise pinaagi sa pagpangamuyo, no? Prayer is the key. Kay dira kita naga-istorya, no? Between you and your God, between us and our God, no? Ang aton sini nga pagpangamuyo. There is power in prayer. Kagkabay pa nga ti, hindi lang kamo madulaan sa paglaom sa bana mo, no? Sige lang kung if ever gid man nga hindi gid abi mahatagan kamo sang anak, no? Kag daw alang-alang na gid nga pilito nyo gid, no? May ara pa another option, no? Ara pa sang ginatawag ba nga adoption, no? May kalipay nga mahatag. Bisan nga ti nami gitani kun halin gid sa aton si taguangkan kita nga mga asawa, kita nga mga babayi, no? Halin gid sa aton sini nga taguangkan, no? Dira gid nagtubo kag biologically ti amo na yang aton gitani nga bat galing kay ti anhunta kay indi gid, no? Hindi man naton mapilit ina mga kabombo, no? Sa kay Melissa, may ara pa option kag ara man na sa inyo sang imo sini nga bana, no? Kon ang inyo siniya nga ang inyo siniya nga marriage nga ginatuwag bala. Hindi man lang sila nga naka-depende sa inyo sini nga bata nga magmangin malipayon kamo. Let's enjoy, no? Just enjoy with one another, no? Kay ikaw Melissa samtang ari diri ang bana mo, ti enjoy lang gid anay kaga samtang nagapangamuyo. Gina-work out man, no? Melissa, salamat gid sa imo sin matahuman nga kasaysayan sa sini nga hapon. Kung kamo mayara man sa makasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid ipadala i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Kung sa Tagalog, kung hindi ukol, hindi bubukol. Sakto ko. Pero kung ukol, bubukol mo na, no? Sa Tagalog pa. If it is meant to be, mga kabombo, mangita, ginaya pa maagi. If kung ang will sa Ginoo para sa imo makaangkon sang anak, apisar sa kamatuoran nga nagabalanda sa inyo nga sa mga mga mangin alamo naton nga makauturan, mga doktor na pamatudan nga may diferensya ang bana mo, Melissa. Pero isa na silang nyo na gani, iyan, tsakto gina. May Diyos pa ya kita nga pwede naton iya nga mapangayuan, no? Who knows, no? Basi pa lang ya, no? Antes pa man niya maglakat, imo nga bana, ti may nagapulupurma-purma na da iya nga, nga kabuhi, no? O kanami, Pero despite of that, no, sa kamaturan, kung hindi gin mamapilit, sana siling na naton gani, there is another option, no? For you to be complete and for you to be happy, may adoption nga ginatawag. Kung open ka mo sina iya nga duhaya kag mapreparahan, no? Melissa, salamat gid sa imo sini nga kasaysayan, no? God bless you and your husband.
kag pangamuyo lang gituod. There's power in prayer. And God is just a prayer away. Mga kabombo, it's either, ang answer niya is either yes, no, or wait, no? Kung yes, di, pangitaan lagi na pamaagi. If no, so that's it. No, kay He knows everything, no? He knows our future. And if He wants us to wait, so let's wait for it, no? And the proper time will just come for His will to be perfect, to be perfected sa aton siniya nga kabuhi, mga kabombo. Antes kita magbuya, mga kabombo, ari anay ho, ang akon siniya nga ginpromisa sa inyo everyday na diri, no, ginaagda ko gikamo nga bantayan ining aton siniya nga pamaskong handog music diri sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. Sa nasiling na naton subong adlaw 65 days to go before Christmas, no? Diri sa Bombo Radyo ya ma-feel na gid naton ang hanging amihan sa ginahambal ko na bilang pag pinasahi nga dupoy sang hangin nga mabatsagan talang niya during Christmas season, mga kabombo. Ining Christmas breeze nagsugod na, officially nagsugod na ining hanging amihan nga ginatawag. Namian gid ko ni kay it feels good, no? Ang espiritu sang Pasko do gina envelope kabala sang Ginoo nga ti another chance for us, no, to be together as one family during Christmas Day, and of course, no, sa pagdumdum sa iya siniya nga pagkatawo diri sa kalibutan. Yari makabombo ang Bombo Radio Philippines nagadihon gid sa sining aton si pamaskong handog music nga ginatiguluhan Pasko na or Christmas time, no? Kag ini ang gin-interpret o gin-perform nanday Melvin and Mama Amabel Castro, mga kabombo. And this is also your time to know us, your family, to know us, your Bombo family, no? Tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, ara da makitaan sa uli ang aton sini nga pamilya diri sa Bombo Radio Philippines. At ang pinaka-mensahe kung ano gid ang Pasko, ang matudtod nga espiritu sang Pasko. Here it is, aton lantawon kapamatian ang inimatahom nga ambahanon with special production sa aton siniega pakita nga video. Pasko na. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon
ating lahat. Maligayang Pasko! Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, maligayang Pasko! Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. One! There you have it mga kabombo, baw katahom gid no. Ang Pasko na mga kabombo sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini nga masuki, aton si pamaskong handog music mga kabombo para gid sa aton si mga kabombo, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. On behalf sa amon sini iyang President Chief Executive Officer Margaret Ruth Florete, mga kabombo, sa aton sini nga Chairman, Dr. Rogelio Florete. No? Nag-wish kami sa inyo, nagatamyaw kami sa inyo sang advance Merry Christmas sa tagsa ninyo ka mga panimalay. From our family to yours, no? Ang Bombo family to yours, mga kabombo. No? Sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kaya muna ipangibabaw naton ang ginatawag nga pagpalangga, no? Ang matutur nga espiritu sang Pasko, love, let us proliferate love, joy, happiness, mga kabombo sa sining Yuletide season. 65 days to go before Christmas, no? 65 kadlaw na lamang nabilin. Ang mag-inup danay naman kita. Wala kita sa panon makabombo, but before that, ari-aneng aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of 2 Corinthians chapter 12, verses 8 to 10. Dila nagasiling, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest on me. That is why, for Christ's sake, I delight in weaknesses. I delight in insults, in hardships, in persecutions, in difficulties. For when I am weak, then I am strong. Mga kabombo, kung kaisa, mambal kita nga ang kadukadamo isang problema, kuya man,
Ado ka ako lang yahaw. No, kinanglan niya kung kaisa dapat kita magpasalamat sa sina. Kay sa sina nga panahon mas nagid kita nga nagapanguyapot sa mahal nga makaako kay kun okay lang tinan wala problema. No gakalipat kita, no, mga kabombo, no. The more pagkikita nga magpasalamat bangod kay ginatestingan, no, ginatilawan kun sa asta diin gid ang aton siniya nga pagtuo sa iya. Kay sa tion sa mga pagtilaw during tribulation sa aton siniya kabuhi dili sa kalibutan, ang grasya sang Ginoo ya sufficiente para sa aton in order for us to face the tribulations, the trials in our lives, mga kabombo. Kay suno pa sa Ginoo, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weaknesses. For when I am weak, then I am strong, because sino ang ara sa aton na aton sini na mahal nga makaako. No? So never give up, never give in sa mga problema naton sa kabuhi, no? For when I am weak, then I am strong, because we are children of God, no? Ara yang Dios nga naga-work out sa aton, mga kabombo. Pero pagani sa iya sa 2 Corinthians chapter 12 verse 8 to 10, 3 different types I beg the Lord to take it away. Each time he said, my grace is all you need. My power works best in weakness. So now I am glad to boast about my weaknesses, so that the power of Christ can work through me, mga kabombo. It's bye-bye time na. Salamat kayo sa inyo sa ipaupod. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila'y kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga-pungsod Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila'y noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-apat katasas ang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus.
Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Albina, naghalin ng iban nga nagpasakop. Apang ang nagdahog, ara gihapon, kag kahambal si Tagoy. Hindi ko interesado. Abi, panilagi? Ay abaw, kasiksi si Albina. Kag ang dughan, bagay gid sa apelyido ya. Daw sako pang pahuloy-huloy ni Tagoy, ha? Ay abaw. Hindi. Daw lain ang tuyo ni Tagoy sa winner sang saging, ha? Wala man siya makuya. Tigulang na kag magdinama. Mayo pa siguro tawgon ko lang ikaw nga karmi, ha?
Kag tawgon mo na lang ako nga tags. Okay? Okay, tags. O hindi. Porti ka dako sang bumper ba? Konsulayon, matsyag ko daw sa hindi ako makataklan mo. Carme, sa finals, temprano ka pa ha? Okay, tags. Sa banta mo, madaog ka gid? Oo, May saging pa kuya nga ipasakop sa Sabado. Kag puwerte to yakad ako. Aba. Sa diin ka nagakuha sang saging mo man? Amoy ng secret, kuya. Ate, sige Muda ugagid ang finals ha. Kay hatagan ko gid ikaw sang padya. Palukpan ko pa ikaw. Okay, Ate, sige na ha. Malakat na ako, tags. Sige. Bye. Abaw, bye. Ato na siya. Wow. Grabe ang balikawang, oh. Daw nagapamaypay. Anay ka. Daw may nagapatupong sa may haligiyaw. Sino naman? Ido? Anay ka bala kay palapitan ko. Ari na. Bebe, lang taong ko. Sino? Uray? Ikaw? Maayo na kay balanta. Abaw. Oh. Nga ari ka dire? Anong ganahimo mo? Kadami sa imo, no? Nagapaduding ka sa nagdaog pa dako-dako saging. Abi mo, wala ko kabalo. Ay, abaw! Ay, wala gi ko maguna-una. Nga traidoran mo ako. Ay, abaw! Wala gi kuya maguna-una. Nga traidoran mo ako. Uray! Hindi ka magyahod. Hindi. Basi ko may magkabati. Basi mamatian ka. Ay, ti! Matuod man nga, may relasyon kita nga duha. Ang matuod, nakahimo na kita nga duha sang dulonggan. Kag manughimo na kita sang duha ka bilog mata. Pero pagkakita mo sang dughan sa babae nga ato, gadaw sa lobi kadako. Nalimtan mo na ako. Ayaba! Hipos! Makabati ka ni karon ng iban? Ay, makahuluya. Ay! Nahuya ka sa akon? Samtang kun ako ang katubang mo? Doon sa ginakumpulsyon ka? Anay ka? Uy, uray, hindi ha. Dito ka lang uba sa inyo. Hindi ka mag-uba dire.
Basi masaypan ka diri nga buang. Ano? Ako buang. Oy, nakahibalo ako tagoy sang akon ginabuhat. Maskin itom lang ako nga putot. Pero madasok naman, oy. Kinahanglan nga updan mo ako subong, Ged. Sa diin? Sa katubuhan. Mapangos ko tubo. Oray, saging na lang bala ang kana? Ay, hindi na. Pulos luto ang saging na bilin sa imo. Gusto ko. Medyo hilaw-hilaw. O ano, Tags? Maupod ka sa akon o kung hindi? Ate, hindi lang tayo mag-upod nga duwa ha. Matabuay lang tato. Ang buot mo silingon. Ginakahuya mo ako gihapon, Tags. Dira ka na gani. Ayaba! Uti ano, nagdaog kay ka? Sado ako makadaog. Kay kagamay sang saging mo kulapo. Ay, ti, bisan hindi man tanto kadako sang saging kuya, pero matibsol naman. Ay, sus kulapo. Puwerte kadalag ko sa mga saging dito. Labi na ang saging ni Miss Lobe-Lobe. Sus, do sa malabot kun mo. Ambot man gani, kundi iniya ato ginkuha ah. Apang kadako kayo mo. Katunga lang gid ang saging mo. Abe, kadto to bala sa mursya kulapo. Pangwa to sang saging. Pinugay na ika ha? Abi kalimti na lang saging-saging ngayon na. Wala na pulos. Ikaw na to nang wala sang pulos. Kung wala ko pulos nga tao, nga na tao man si Filimon. Oo. Natao matuod, pero tanawa ang hitsura. Rosing, may isugid ako sa imo, day. Ano, ina, tring-tring? Day, Rosing, sang wala ka pa kaina, may nag-abot nga sulat, kaginbato ni Kap. Ote, ano ang natabo? Ginbukad niya, day, kaginbasa. Kag pagkatapos niya basa, dayo niya palamuti. Pagkatapos, day, gintago niya ang amo nga sulat sa iya nga bulsa. Ha? Gintago niya? Oo, day, Rosing. Kag, day, kung hindi ako magsala, iya ato sang babayi mo. Kay man, day, Rosing, daw agi gidya sang babayi. Kag dason, iya ato nga gintago. Kaginuyatan niya ang iya nga ulo. Nga daw sa hinali lang nga nagsakit.
Kung hindi ako magsala, gin-pressure si Kap sa babae nga tagaan sang sustinto. Nga ang nakasiding kasi da tring-tring? Kay Manday Rusing, nabatian ko ang siling ni Kap nga. Oh, problema naman eh. Diin ang sulat tring-tring. Ato sa iya nga bulsa. Kag ang iya pantalon. Ginsabit niya sa hanger. Di, ato man to ang sulat, day eh. Dili ka lang ha. Kay kuhaon ko ang sulat nga ato. Kinahanglan makahibalo ako kung matuod nga iya sang babae ato. Kag sa tiun nga makahibalo ako, tapos siya sa akon. Oh, hala. Nag-uy-uy si Day Rusing. Matapos nga mabasa ang sulat nga ginkuha niya sa bulsa ni Kap. Ati, wala na. Matuod gigali ang akon suspitso. Nga may ginatago nga hindi amo si Kap. May kirida gid siya. Palapitan ko siya bala. Day Rusing, uti, ano ang natugon sa sulat? Babae gid bala ang nagsulat, day? Tring-tring, dako matuod nga problema ini. Ha? Inga, Day Rusing? Ang sulat nga ini, nagalin matuod sa isa ka babayi. Ano? Naghalin ini sa isa ka babae nga ginutangan ko. Kung hindi ko na ako makabayad, iakusar niya ako. Ginawa ko nga tago ini kay Kap. Tapos, siya pa mismo ang nakabaton. Maano na lang ako siniman? Nelson, nga wala ka pa maglakat? Wala ka naman biyahe? Naaberya nga akong taxi ah. Na naman? Inano na nga laban paloko ang taxi mo sang sa biyahe yaw? Kung mag-amos na bisan inugbakal bukaw-bukaw wala tadaay. Tanawa balaya ang tiyanggi ni Baricoso, no? Nagapuka sa baligya, may dilatas, may karatula pa nga chorizo, mga frozen foods, kag ugaw, pinakas nga nagalanay-lanay. Ti, may kwarta ka man da? Galing kay ginasulod mo lang iya sa diskuhan. Pati pa inaya ginasabitan mo, Gid. Abi, paminsan man sa pagi kung sano ka makakwarta kag mawaslikan mo man ako. Ano abi, Chutagoy? Ang mayo pa kawatan tang tiyanggi ni Baricoson.
Ara ka naman yung tagoy. Ginagabaan ka na lang kay lain-lain yang ara sa pinsar mo. Ay, Nelson, si Baricoson, amo nang dapat baldugon nga tao, man kadako kung maginansya siya. Ambot lang kung makasaka na siya sa langit. Ganit diri pa lang adaan. Buhaton ko ng impyerno ang iya kabuhi. Manamo nang akong misyon diri sa duta. Ang magsilyo kay Baricoson. Ala! Maminsar ako kung saan ako makabaldog sa iya. Kag hindi ka matingala ha. Kung nga masudan naman kita sang karne norte. Hasta na lang sira ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante matinlo kag masami ini nga
nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang importante nga pahanumdum, rub it. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Tungod na balahuba na ang ginahimo ni Vera,
Nga nagapatigayon sa mga ginikanan, nga ang ila mga anak, ginapasulod sa purpose, naguntat na lang siya, tungod ginapangita siya sang pulis. Kag tungod hindi man ako maluyag nga mag-antos kami sa kapigaduhon, may naisipan ako nga paagi, kag ina, amo ang pag-upod kay Mrs. Robles sa pag-child trafficking. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Child trafficking? Ano nang buot silingon, Nay? Ina mga bata bala nga ginukuhaan sang retrato bala nga hublas, haw? Babayi man o kon lalaki? Uti, saan kita sina makakuha, Nay? Sang manggaranon pa kita, nakilala ko si Mrs. Robles. Kaupod ko siya nga nagbinggo. Nag-ayuhay kami. Kaginsugiran niya ako sang ila trabaho sang bana niya. Ang ila trabaho, amo ang child trafficking. Nagahimo ko na sila sang pelikula nga iya sa mga bata. Pariho abis ang bata bala nga nagahampang. Pero nagaoba sila. Kag ginakuhaan sila sang retrato. Kag ang retrato nga ina, ginapadala nila sa iban nga pungsod. Ginabayaran sila sa mahal. Ti, nagsiling siya sa akon. Nga kung may nakilala ako nga mga bata nga babae o kung lalaki, dalon ko kuno sa iya. Basta, gwapa lang kagwapo nga mga bata. Dalon ko sa iya, kay ti buhaton kuno niya nga artista. Amo gali, Nay? Oo. Kagsubong ko lang naisipan nga buhaton ang iya ginsiling sa akon sadto. Dalaan ko siya sa mga bata nga ginapangita niya. Kag bayaran niya ako sang dako. Kag diin ka mangita sang mga bata nga ina? Ay sus, kadamo na sa ila. Kag kapos na pang taon. Kag Vira, anak, nakahibalo ako. Mag-aayo liwat ang aton nga pangabuhi. Kag kita, hindi na kita mag-anto sa gutom. Mabili ng kadiri, ha? Ikaw ang magbantay sa bata mo. Kay ako naman niya, malakat ako. Makikita ako kay Mrs. Robles. Ara, may nakita ako ng mga bata. Naghampang sila. Kagara, oh. Ang isa ka bata nga babae, tagadalagan pa kadto sa puno sang kahoy. Diri ko manago. Dira sa kuno manago? Amo na yun ang inahulat ko. Palapitan ko siya. Katahom sa iya, ho. Kaganami isang yapanit. Palapitan ko siya, Uy, Day! Diri ka gali manago? Hindi ka maggahod. Kay basi ko mabatian ako. Karon, mabong ako. Oo, gani. Hindi ka gani magahod. Kahinay gilang sang aton pagambalanan nga duha. Sino ngalan mo, ha? Cherry. Cherry? Wow, kanami sa ngalan mo ba? Kagday? Katahom sa imo nga pagkabata mo. Oo man. Abi mo baladay, may kilala ko nga tao. Basta bata galing nga matahom, ginahatagan niya sang kwarta. Kwarta? Oo, ginahatagan niya sang kwarta. Nga hatagan niya ako sang kwarta? Bangod gani nga gwapa ka. Ay, kung gusto mo, mag-upod ka sa akon. Dalun ko ikaw sa iya. Madamo siya sang kwarta mo. Kaysa sina, makabakal ka na sa madamo ng mga dulsi. Abaw, dulsi? Ati, oo, maupod ko sa imo. Pero, dalun taman ang akon, amiga. Para nga, hatagan man siya sang kwarta. Ang diin, itudlo sa akon. Ato siya, oh. Hindi rin lang,
Kalaway sin ang bata. Hindi na ila sila maghatag sang kwarta sa iya. Ikaw na lang ya. Ikaw na lang ang daluan ko dito. Muta dali na. Hindi ka magpahibalo sa ila, ha? Nga malakat kita. Ate, sige ah. Sige. Maupod na lang ako sa imo, Chay. Ay, Chay, ano ganing ngalan mo? Si Mrs. Rose. Mrs. Rose? Oo, amoy ilang ngalan ko. Mrs. Rose. Mrs. Rose? Malayo ba lang kadtuan naton nga balay? Ang balay balas ang tao nga nagapanghatag kwarta? Medyo malayo-layo. Pero masakay lang kita sa sikad, para nga makaabot kita dito dayon. Nainganyo ko gid ang bata nga si Cherry nga mag-upod siya sa akon sa kay Mrs. Robles. Gani, dali-dali kami nga nagalin kag nagkadto sa balay ni Mrs. Robles. Sa pagpadayon ko pagid. Na, amoy ina ang iya nga balay. Amo na ina ang ilang nga balay? Oo. Ara dira si Mrs. Robles. Kag ang iya banay wala dira subong. Kay man, ato siya trabaho mo. Pero ang ilang ako dal, abierto ina. Masulod kita. Itulod lang nato ina. Uta sige na. Dali na. Kay iduluong ko ikaw sa iya. Ate. Oo Mrs. Robles, maayong adlaw sa imo. Oy, ikaw galiin, Chang? Ano mong bata nga ina? Apo mo? Hindi Bata ina sa sang amiga ko. Ang iya ngalan, si Cherry. Maayong hapon, Mrs. Robles. Uy, kasmart nga bata ini Kag wala labo at sina, katahom pa. Siling ni Mrs. Rose, nagapanghatag ka kuno kwarta sa bata nga mga matahom? Aba oo, matuod ina. Nagapanghatag ako sang kwarta. Pareho kay Santa Claus. Nagapanghatag ako sang kwarta kag regalo. Pareho sa mga bata nga mabuot pareho sa imo. Mabuot man ko Aba oo. Nakita ko nga mabuot ka. Pero wala pa dire nga akon banay. Amo ina ang nagapanghatag sang kwarta. Maghulat ka lang ha? Kay samtang nga nagahulat ka, hatagan ko ikaw sang makaon mo. Hatagan ko ikaw sang dulce kag tinapay. Okay? Abaw Salamat gid Mrs. Robles ha? Sige. Magpungko ka lang dira ha? Kay makuha ako. Sige. Buligan ko ikaw, Mrs. Robles. Sige. Dali. Cherry, diri ka lang ha. Magulat ka lang sa makadali. Kay pagbalik ko, may dala na ako para sa imo. Oo, Mrs. Rose. Patrick na sa ginasiling ko sa imo, partner. Kagwapa nga pagabata, no? Matuod, ina. O ti ano? Ibilin ko na sa imo? Aba, oo. Okay, Te, dason, ang akon niya nga komisyon. Ay, gali, no? Ari, Ari ang para sa imo. 5,000, ha? Ha? 5,000?
kalibo. Bo! Salamat kid Mrs. Robles, ha? Ate, mahalin ako, pero ikaw nang may balo sa iya, ha? Ati, oo Ako nang mahibalo sa iya. Ikaw na nila ang magbalibad. Nga magpati sa imo. Kay mahalin na ako. Oo Ako nang mahibalo sa iya. Oh, arang para sa imo, Bira. Kagang 2,000. Ako naman ini. Ay, hala! Nagkatigayon ka nga makakuha sang bata, Nay? Oo, Sus! Kadali lang mo. Gindala ko siya dayon kay Mrs. Robles. Kag ato na siya. Siya nang may balo sa bata nga ato. Pero, Nay, basi kung madakpan ka? Ano? Madakpan ako? Ay, wala man sa may nakakita sa amon nga duha. Kag isa pa, hindi na sa makalin dito. Sus! Ari man ang gali ini nga hindi kagin mabudlayan. Magkakwarta ka dayon. Hamak mo. 3,000 ang inhatag ko sa imo. Oy. Magbakal ka sa pagkaon naton sa sunod sa isa ka semana, ha? Kag ako naman malibot-libot ako, Mangita ako sa mga matahom nga mga bata nga mga lalaki kag babayi. Nay, amo na siya siguro ang iloy sang bata nga kuha mo ay. Kaginahatag mo kay Mrs. Robles. Amo siguro Pila ka adlaw na siya nga nakita ko nga nagalakat sa dalan. Kag sige ang panawag niya sa iya bata nga si Cherry. Kag hindi lang na siya diri nagapangita. Ginalibot pa na kuno niyang iban pa nga barangay. Kaluluoy siya Hindi na niya makita ang iya bata. Man, hindi niya magpasugot si Mrs. Robles nga makahalin dito sa iya. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22
katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre.
kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, ako si Jimalyn. Kag may best friend ako sadto, nga tawgon ko lang kay Carlaan. 18 anyos pa lang kami sadto, sang may nag-transfer sa amon klase. Gwapo siya, kag maalam pa. Gani na crush gid ako sa iya. Kag hindi gid malikawan, nga magtulok ako sa iya permi, sa pagsugod ko gid. Do sa gaga ka bala, Jema mo? Makapila ka na tuksoon, abang daw wala ka lang yan makabati. Ay, may dapat gid nga basulon, Carla mo. Kabalon ako na. Si Philip. Obvious bala? Oo Makapila ta ka nga daan madakpan nga nagatulok sa iya. Ambot matiyag ko bala, pati ang akon kuan, nagakurog kung magtulok sa akon. Ay, kagwapo niya pala sa iya, day. Sanggin sa buwag sang Diyos ang kagapuhan, nasa lugid ni iya tanan niya. Ang iya lips, ang iya mga mata, kagang iya pisngi. Ay, ambot Dosa ginakiligid ko ya Ay ano ay hanang mayo nga buhaton man? Para nga maglapitay kami. Amo ni ay, bungguan mo siya sang hungod, kag magsiling ka dayon nga. Ay, sorry. Ay dodaan naman nga diskarte, day. Depende lang na isa nagadala, girl. Ati, sige tilawan ko abi kung pwede pa ina. Ara si Philip masugata ko siya. Ay, ambot Dosa hindi ko yung makahimos ang plano namo ni Carla nga to, Gemma, wait. Hala, gintawag niya ako. Mahinay ako Ara na siya. Nagadali-dali si palapit sa ako, no? Nahulog mo ini ang ballpen mo. Ha? Ay, oo, gali. Akon matuod ina ballpen. Thank you, gida. You're welcome. Ako ganit si Philip. Classmate ko ikaw, hindi ba la? Oo. Natandaan ko matuod ina. Well, isa pa ako sa mga bago mo subong friend. Okay lang? Aba, oo, no? Para amo lang gid sina. Thank you. Kanami gid si imo, no? Mapahuli ka na? Oo. Upo na lang kita. Tubtob sa may paradahan sa sarakyan. Aba, oo, para amo lang gid ina. Okay.
abot, ah. Ay, abot, Diyos ko. Mulagid ko yung maghuna-huna, ah. Nga siya pa yung una nga magpangita sang paagi. Para nga magkilalahay kami nga duha. Ay, Diyos ko, ah. Pagwapaman ang akong profile, ay. Carlaan, ayabaw ah. Makibot ka gid sa isugid ko sa imo mo. Oh, ha? O nga, aman. Tay, nagkilalay na kami ni Philip. Kag-upod pa kami hasta sa pradaan sang salakyan. Kagindulong niya ako, Tay. Oh, hala! Matuod! Saan no natabo, ina? Amo ni Ay, nahulog ang ballpen ko. Kaginlagas niya sa akon. Hala, amo gali? Oo, Carla. Kag nagsiling siya. Nga friend ako na kami sugod-subong. At last, natuman gid man ang wish ko. Natuman gid man. Ano? Hindi kita anay mag-research sa library karon? Ikaw lang nga na research ah. Kay ginagad ako ni Philip nga mag-date. Ano? Sige na bala, Carlaan. Pamahawan ko lang ikaw karon ah. Basi bala kun subog na siya mapahayag sa iya pahigugma sa akon, haw. Sige na lang gani. Sakpon mo na lang ko dahin sa assignment, ha? Oo, ah. Salamat kid kaya nagpasugot ka nga mag-upo din sa akon, Jem. Okay lang ah. Kung gali, may isiling gali ako sa imo. Isiling nga ano? Nawaya ako sa imo, Jim. Basib na kung balibaran mo ako, haw. Hindi ko ikaw pagbalibaran ah. Basta, masarangan ko lang Philip ah. Jem. Ay, sige na pala. Isiling na nga I love you. Kito sa mga ano nakita ko, Philip. Nahuya ko, ah. Oh? Ay, nga mahuya ka man. Mag-abyan kita nga duha, hindi bala? Sige na ah. Ihambal na sa akon, ina. Kay hindi ka gid mapaslawan kung masarangan ko man lang. Jem, Kwan, may babae ako nga naluyagan eh. Na-crush ako sa iya sa una ko pala nga pagkakita. Ay, at last, kin-propose na niya. Jim, I love her very much. Oh, heaven. Jim, Yes? Ano, Phil? mabuligan mo pala ako kay Kashmir? Ha? Anong siling mo? Abyan mo si Kashmir, hindi ba na? Kung tani, buhaton ko ikaw nga bridge para ba nga makapalapit ako sa iya? Si Kashmir? Oo. Abyan mo siya, hindi ba na? Siya ako yung kanahigugma, Jim. Kaga, nagkapangayo ka sa bulig mo nga kung tani, magkaparapit ako sa iya. Pwede ba na, Jim? Ikaw lang ang pag-asa ko nga makaparapit sa iya eh. Sige na, buligim na ako sa iya, oh. Ate, kakakwan. Ate, oo,
Pabay ilang, kay hibuligan ko ikaw sa iya, Phil. Salamat, kid. Kaayo gid sa imo, Gemma, ah. True friends ka gid matuod. Daw gintakluban gid ako sang langit, nga himuon man lang gali ako ni Philip, nga bridge para makapalapit siya kay Kashmir. Tungod nga nahuya man ako magbalibad, nagpasugot na lang ako sa pagpadayon ko. Hala! Si Kashmir galing naluyagan niya? Hindi ikaw? Oo, Carla. Ay, Carla, punggi ko ay. Kay possible ako ni Bunggo kung ulo ko sa dingding, aw. Husto ka na ganit dira, ha? Over ka bala mo? Tuod daw. Ay, nauyagin ko ya. Ang dumdum ko. Ako ng babae nga ginatumod niya. Gali kay si Kashmir pa. Ay, ano man yung nakita niya sa babae nga inaman? Nga ahaw, manami pa siya sa akon. Hoy, lain-lain na yung taste sa mga tao, Gemma, no? Ay, Han, may kinaiyaya si Kashmir nga naka-attract sa iya. Paano na lang ini karon man? Nagpangako man ako sa iya mo, nga buligan ko siya kay Kashmir. Sano ko siya buligan? Kung amo sini nga daw patsyon ko siya. Day, ano man? Buligan ko siya o kung hindi. Anong buhaton ko, Carla, man? Ay, ang potsi mo, ah. Nagpangako-ngako ka to yung nga buligan siya. Kundi buligan mo, ipakita mo nga sport ka. Kashmir, si Philip gali Philip, si Kashmir. Hello, Kashmir. Hello, Philip. Sa katapusan, nakilala ko gid man ang Muse sa English class. Thank you. Sige Maghambalanay lang ka mo dira kay may kaduan pa ako. Sige Sige, Jem. Thank you, gid, Welcome. Kasakit to Kung nakahibalo lang ako nga masakitan ako ni Philip. Wala ko na lang siya ginbuligan mo. Nasakitan gid ako. Carla, masaylo na lang ako sa lain nga school, Hindi gid ko yung makabatas ka makita si Kashmir kag si Philip. Kasweet sa ila kayo. Ay, ambot, Nga mahalin ka gid yahaw. Sa paka na lang nabala si Butsoy. Ano nga si Butsoy man? Bisan siya na lang niyang katapusan nga lalaki. Hindi ko yan sa iya, no? Hoy, gaga. Amo man ang ara sa pinsa ni Philip, no? Kung ikaw naman lang ang katapusan nga babae sa kalibutan, hindi man siya sa imo. Kay si Kashmir ganing gusto niya, hindi kay ikaw. Ay, balunon ko na lang niyang kasakit. Balunon ko na lang niyang kasakit nga ini. Tub-tub sa akong lublubngan, Carla. Balunon ko gini. Oh, It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way.
Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign, fragile without warranty, caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core, brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions have some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is gone. Subong, nagatrabaho na ako sa isa ka company. Wala na ako makabati kay Philip ko kay Kashmir. Kag sa katapusan, nalipatan ko man gid si Philip. Kag sino ang makapakot, basi kung may iban pa nga Philip nga akon masalapuan. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay, tubtob sa liwat Dear Diary, Jimalin. Amoy adto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka
tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bangod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto ka kapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 8 minutos sa nakaligan sa takna alas 5 sa hapon. Mayang hapon, mga kabombo Negros Occidental, siyudad sa Bacolod, Kabilog, ngawa sa Visayas. Nagapalag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga adlaw sang Biyernes, Oktubre 21, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, sa atong siring nga Christmas countdown sa 65 dias na lang ang nabilin na Pasko na. Gagkaroon dito na kita sa atong siring nga mga headlines. Presidential Security Group nagparegaw na sa ocular inspection sa Paglaong Sports Complex sa presidential arrival sa Domingo. Bacolod City Mobile Force Company handa na sa security isang convoy sang presidente. Pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office sa minado nga bilog nga porsyon sa Dalan Lacson halin sa Bisa Kineo Drive ang ginsarado bangod sa stage nga gibutang sa bilog nga dalan. Governor Bong Lacson nag-ako nga common ang reklamo sa mga mangunguma ang manubo nga presyo sang humay. Miyembro sa New People's Army sa Himamalan City nagsungka sa 94th Infantry Battalion kasunod sa engkwentro sa Carabalan. Malapit 89% sa mga barangay sa bilog nga Western Visayas cleared na sa illegal nga druga. Mga kabombo, inyo na bata nato sa ring headlines kakaroon lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagpakigangot na ang Presidential Security Group kay Mascara Festival Director, Attorney Pinky Mirano Ocampo para sa seguridad sa pag-abot ni President Bongbong Marcos sa Paglaom Sports Complex sa Domingo ang among uling adlaw sang Mascara Festival. Una na gagin konfirmar sa mga organizers nga mag-abot ang Presidente, si First Lady Lisa Araneta Marcos kag ang iya mga bata. Kaya na sang aga, nag-post sa iya social media account si Presidential Son Ilocos Norte Representative Sandro Marcos nga rin na ini diri sa Bacolod kag ginsugata ni Victoria City Mayor Javi Benitez. Sa Roque Campo, magapregon sa ocular inspection ang PSG sa Paglaom Sports Complex nga venue sang Arena Dance Competition sang 17 ka mga barangay sa sunod. Mag-abot man sa Domingo si Vice President kag Education Secretary Sara Duterte Carpio kag magabisita ini sa Bacolod City National High School. Nakabato naman sa impormasyon ang Bombo Radio Bacolod nga nag-abot na diri sa sunod sa Bacolod ang advance party ni Duterte Carpio. Maga-convoy ang mga miyembro sa Bacolod City Mobile Force Company sa very important person nga mag-abot diri sa syudad sa kadungan sang highlight sang Mascara Festival kaangay ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa interview sang Bombo Radio kay
Colonel Edel Jose Manzano, officer in charge ng Bacolod City Mobile Force Company, nasuguran na ang pag-deploy sa Mobile Force Company. Kagyara naman na-deploy ang augmented security sa 6 ka border. Lakip diri ang boundaries ng Bacolod kag Talisay, Mandalagan, Mansilingan, Granada, Sumag kag Barangay Talok, Bago City. Mayara sa mga pila ka hilikoton ang mga kapulisan pareha sa mga checkpoint kag inspection sa mga pila ka motorista kag bangod wala pa na aprobahan ng gun ban. Ila pagasundo ng plain view doctrine sa pagkumpiskar sa mga gamit nga kontrabando. Sando sa ilang obserbasyon, madamo sa mga bisita ang nagasulod sa Bacolod kada Biyernes sang gabi tubtob sa kada adlaw sang Domingo. Ini dabangod sa nga duhaman katuig nga wala sang selebrasyon sa maskara. Sa pagabot naman sang presidente kag sang First Family, mayara sang convoy security nga ginalakipan sang SWAT kag quick response team nga magabantay sa likod nga bahin. We are in charge of the outer border control naton. Patigayon sa aton ng mga border control is the checkpoint activity, just plain view doctrine. Yes, our role during the arrival of mga VIPs naton, especially our president, of course, ang convoy security. Well, ang gusto lang naton nga ipalabot sa aton nga mga kauturan, especially nga magatambong, is that mangin cooperative lang gid sa aton nga mga kapulisan. So kabay pang mangin mataway lang. Si Police Lieutenant Colonel Edel Jose Manzano, ang officer in charge ng Bacolod City Mobile Force Company. Aminadong pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga practical kung tani pagsira sa bilog nga porsyon sa dalan Lacson alin sa Bisaker Drive padulong sa Social Security System. Bago nakaanda na nga sarang pa nga balabayan ang Lacson Street sa aga tubtob sa hapon. Kapon ginsirado na ang porsyon sa dalan Lacson gani nagutok ng dalagan sa trapiko sa dalan San Juan kag sa dalan Aguinaldo. Sunod diri naggutok na ang nasabit nga dalan Bangod. May mga nagapark sa igad sang dalan samtang may dalagko naman nga matruck na nagalabay sa dalan San Juan. Suno kay Liba na address na problema apang hindi gid malikawan ang mga reklamo. Aminado si Liba nga sang una half lane lang sang dalan Lacson ang may stage kag bukas sa piyak nga lane gani bukas ini tubtob alas 3 ang hapon. Samtang sa karon bilogid nga 4 lanes ang ginokupar sang stage para sa street party gani hindi na ini mabuksan. Bagon sini gin-divert ang trapiko sa 19th Street padulong sa dalan sa San Agustin, padulong sa Bisaker Drive, padulong sa Lacson Street. Ang nakaanda naman sadto amo pabutang sang stage sa tunga kag may tag-isa ka lain nga nabilin sa magtimbang nga dalan. Gina-rekomenda naman sa regional office nga isa na lang kabahin sa dalan ang ibilin apang ginokupar sa isa ka telecommunication company bagod bilog nga dalan para sa stage. Kani gire-route na lang ang masalakyan. Ginatag naman ni Liba nga sarang makalabay sa dalan Lacson. Ang residente nga nag-istar ako nagatrabaho sa porsyon sa Lacson Street nga ginsirado. Nagpanugyan si Liba sa magalagaw nga may salakyan nga likawan ang downtown area kag magadalan nga ginsirado agud makalikaw sa magutok nga dalagan sang trapiko. According to the organizer na in charge, no, si Globe daw, naka-set up na sila sang ilang nga stage nga full gid siya. Full close gid siya. So lapat-lapat gid siya daw. Kumbaga grabe no, I mean ang standard ja is pang ano na no. So lapat gid siya nga stage. So amo na. So anong wala na ta mahimo. So amo na lang nga gin-address ko na lang. So nagayon na lang kita nga even though hindi naman magyan gid ang sa Ramos, amo lang na ginhimo ta nga changes. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Samtang nagpangabay ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office sa mga driver sa public utility jeepney nga sundo ng ruta nga ginamando sa ordinansa kag ilang nga prangkisa. So kay Police Major Junji Liba, pila ka jeep nga nagabiyahe Banago Libertad ang indakop bangod nagakat ang mga inisang trip nga tubtob lamang sa downtown area ka pabalik na sa Banago. So kay Liba may mga Banago Libertad nga jeep nga nagapasaylo sang pasahero pagabot sa downtown bangod magakuha naman ini sang pasahero pabalik sa barangay Banago. So sa Bitaw Head, ginadumilian ng ini nga practice bangod out of route na ini bangod lain na ang dalan sa labayan si isang sa nagdiretso ini sa Libertad kag pabalik sa Banago. Nagpanindugan si Liba nga hindi mabudlay ang temporaryo nga ruta nga ginapalabayan sa mga jeep padulong sa reclamation area bangod matalunsay sila nga makalusot padulong sa Libertad. Ang magwaan na sinadayon pagka drop mo sa imong pasahero and then makat ka makadto ka sa imong ruta pabalik, may ara ka na nga ginatawag nga out of route. Ang ruta mo going to Libertad is not the same as the ruta going back to Banago. Balik ka lang ginasa sa imong ruta,
di ka na magwa ka na sa downtown like sa diri ka na sa San Juan Baslao da ka na guro inayan makabalik ka daya normal balik sa imong ruta pero the part sa downtown ang iyong ruta mo sa Pakadto sa Libertad sa o kagang Pakadto sa Banago are not the same. Si Bitaw Head Police Major Junji Liba. Ginako ni Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson nga kumuna nga reklamo sa mga mangunguma sa probinsya ang 15 tubtob 17 pesos nga buying price ang humay. Ang NFA naman ang nagbakal sa humaya sa presyo nga 19 pesos kada kilo kag dapat 14% lang ang moisture sininga. Wala man nagakadto ang NFA sa makaumahan agud magbakal sa humaya kundi kitadulong ini sa ukon mapadalawat sa bahin sang NFA office. Pero kay Lacson, hindi matuman ang gusto sang presidente nga mayin 20 pesos na lang ang kilo sa bugas kung magsaka pagid ang presyo sang humaya. Aminado si Lacson nga may papel ang middleman bagod wala man nag-retail ang mga millers apang nagapagabay ini sa ilang hindi lang pagpasobrahan sa mga middlemen ang pagbaligya sa bugas bagod pierde naman diri ang mga konsumidor. Suno sa gobernador baga patunga naman ang gobyerno kung magtaas agad ang presyo sang bugas. I think ang buying price sa ila subong sa mga millers is I think from 15 to 17 pesos per kilo. Sa amon banta, break even lang siguro sila, no? So, siyempre ang pangabudlay nila, gusto man nila tani kung mag-ginansya. Pero right now, ang ano naman, ang NFA I think is buying at 19, pero dapat 14% moisture lang. Kabay sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang makaligad ang masobra na pulo kaadlaw nga engkwentro sa Barangay Carabalan, Maylan City, isa ka miyembro sang New People's Army ang nagsungka sa mga miyembro sang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army. So kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade, si alias Janjan ang residente sang amuman nga syudad. Si Janjan ang katapos ang Central Negros 2 kaginabanta nga nagaedad sang masobra 30 anyos. Madugay na kuntani kay plano ni Janjan nga magbiya sa grupo kag nakaangkon ini sang kay gayunan kadungan sang engkwentro sa Barangay Carabalan. So kay Janjan nagbalik ini sa sabak sang gobyerno bagod sa kakapoy kag wala man natuman ang ginpromisa sa iya sa mga recruiters. Luyag naman niya nga makaupod ang iya nga pamilya. So kay anay kung sunod sa anay rebelde, napilitan ng ini nga magsudod sa hublag sadto. May kaupod yun tayo si Janjan nga nagaplano nga magabiya sa hublag apang sila ang ginpahog nga patyon kung magbalik sa sabak sang gobyerno. Sang nagluntad ang enkwentro sa Mamaylan, gintinguhaan ni Janjan nga makapangita sang paagi nga makapalagyo agad nga makasungka. Sa karon nagapaidalom sa stress debriefing si Janjan bangod traumatic ang iya kabuhi sa hublag kag sang sini nga paagi makapangabuhi na inisang normal. Nagpanawagan si Pasaporte sa iban pa nga miyembro sang rebelde nga grupo nga mangita sang oportunidad nga makabiya sa hublag agud nga makaupod ng ilang nga pamilya. Tugay na kami na bili ng iya pamilya, may pasyang anak. So, and then nag-dergo siya ka sila kayong encounter sa balaman natin medyo amo nang ginaagyan. So, pagdugay, it will take its toll doon sa psychological ka individual. So, medyo nakita mo natin na eventually ko mag-undergo sa diri para maging normal, no? Maging normal ang iya mga pagpaan-tanaw, no? Tungod nga ang kung ara ka sa grupo. So, kung tanaw natin, kung business statement niya, so hatred lang ang ano na, no? Daw ingering hatred lang pero may ginagawa sa ila. Si 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ginapakita sa records ang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 nga 88.64% na ang mga barangay sa bilog West Visayas ang na-cleared na sa illegal nga droga. Suno kay PDEA Region 6 spokesperson Attorney Bonrad Abunado, nagapangunang aklan nga may 100% Antique 99.66%, probinsya sa Iloilo may 98.25%, ang probinsya sa Gibaras may 96.93%, Capiz nga may 90.27%, ang Negros Occidental nga may 59.40%. Samtang kulihot naman ang Bacolod nga may 13 ka barangay nga drug cleared o kon 21.37% ang kapugusan nga sa 61 ka barangay sa syudad. Suno kay Abonado nga madamo ang mga barangay sa Bacolod kung ikumparar sa iban nga LGU. Aminado sa Abonado nga madamo sa dalagko nga volume sang illegal nga droga nga nakonpiskal sa Bacolod kaangay sang 3 ka kilo sang shabu nga nadakpan sa 2 ka pasahero nga nagtabok nagikan sa Dumangas, Iloilo. Sunod diri madamo sang tikang nga ginahimo sa mga barangay agud madeklarar nga drug cleared o kon cleared sa illegal nga droga kaupod ang nagkanilain nga mga law enforcement agencies. Sunod kay Bernardo tuyo o kon tuyo sa matikang nga matap na illegal nga droga bisan matamat lang kung hindi man gilayon. Nagpanawagan ini sa mga barangay nga hindi pa drug cleared
nga magtilaw man nga mag-apply agud nga mapailalam sa proseso kag deliberasyon sa Regional Oversight Committee bangod bukas ang PDEA nga magbulig sa ila. Nagakandak man ang PDEA sang seminar angot sa malain nga epekto sa legal nga droga. Sunod rin mapos ang kwarta sa legal nga droga apang ini ang ginadumilian gani likawana ang pagsulod diri. Makita man naton nga damo sing kadakpan dinhi sa Bridco bala dako nga recovery gikan sa isa ka passenger no. So ang law enforcement agencies naton ang PDEA kaupod man sa PNP kag siyempre sa dira sa Bridco ang aton nga mga seaport police, customs. So padayon man niya ang mga operations kag ang mga deterrents no. Ang kabahin sa pagpahayag ni PDEA Region 6 spokesperson Attorney Bonrad Abonado. Dakop ang 22 anyos nga lalaki nga residente sa Victoria City sa ginpatigayon drug bypass operation sa Puroksigay, Barangay Tuba, Bacolod City kahapon alas 5:45 sang hapon. Sunod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, Station Commander sa Bacolod Police Station 2, ang suspetsado ang ginkilala nga si Adrian Sandoria alias Toto, residente sa Gargarnera Street, Estrella Subdivision, Barangay 6, Victoria City, kagini ang wala sang trabaho. Ginpatigayon ng operasyon pinaagi sa ilang confidential informant tubtob sa nabaklan ang suspetsado sa ginabanta 4 gramos ang suspected shabu nga nagdangat sa balor nga 27,200 pesos. Si Sandoria ang natala nga pasakaan sang kaso sa paglapas sa Section 5 ug Section 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 subong adlaw. Santo sa ilang nga nabatong nga impormasyon ang suspetsado ang yara sa Puroksigay para sa illegal nga transaksyon. Apang pahayag ni Sandoria nga siya ang madugay na nga nagatinel sa balay sang iya nga abyan sa nasambit nga purok. Patag ni Pendon nga santo sa ilang nabaton nga impormasyon ang suspetsado ang nagapuyo sa syudad sang Victorias kag nagadagdag lang sang galagmay nga balor sang illegal nga droga sa syudad, partikular na sa karon nga nagasaulog sang Mascara Festival kung sa diin nalapnagon ng pagbaligya anay. Santo sa Station Commander, doble ang effort sa karon sa Bacolod Police Station 2 sa pagpanakop sa mga nagabaligya sang illegal nga droga bangod ini ang mahimo magtugas sa mga krimen kay iban pa nga hindi maayo nga buluhaton, partikular na nga mayara sang mga selebrasyon. Sa karon nga tumod pa sang kapulisan kung nakahibalo ukon may kaangtanan ng abiyan si Dinga tag-iya sang balay sa illegal nga buluhaton. Padayon man ang gina-follow up sa Bacolod Police Station 2 ang source nga ginakuhaan sa suspetsado sang supply sang suspected shabu. Dira siya naga-convene or dira siya nagadagdag sa illegal na droga. Kay ti ibaluan naton nga Mascara Festival na subong rampant na ang baligyan ay naman subong. So yari kita mga tapos ang police station 2, double effort kami sa pagpanakop sa pag-apprehend sa mga tao nga nagabaligya sa illegal na droga. Si Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Samtang arestado ang 36 anyos nga tricycle driver matapos nga nagpangawat sang idik sa Bago City agud-gutan ihanda sa palabuton sini nga kasal. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Staff Sergeant Armando Arawa, investigador sa Bago City Police Station, ang suspetsadong ginkalala kay Ja Namara, 36 anyos, isa ka tricycle driver, kag residente sa Purok Pandan 3, Barangay Mao, Bago City, samtang ang tag-iya sang idik amo si Jonel Balindes, 36 anyos, residente sa Purok Riverside sa nasambit nga barangay. Suno kay araw, nagreklamo si Balindes nga nadula sa sulod sang tangkal nga idik. Kami nakita o kon kag may nakakita kay Namar, kaging kuha ini kaging sulod sa sako. Gidala sini ang idik sa balay sang iya nobya sa Barangay Tangub, Bacolod City, kag ginantaw sang kapulisan nga tuyo sini nga saguron ang idik agud may inog handa sila sa ila kasal. Ginapanin o kon ginpadulungan sa mga kapulisan ang balay sa nobya sa Barangay Tangub, apang nakapalagi ang suspetsado antes sila nag-abot. Dismayado naman ang nobya sini matapos may bulaan nga ginhimo kag nagadwa-dwa na kun dayonon pa ang kasal. Ang nasambit nga idik ang nag-edad sang 28 pa lamang ka-adlaw. Bali ang suspect, ma'am, ano ni siya gabi ay tricycle, mo man yang ubra. Si Jan Namar, ma'am. Ang suspect, ma'am, taga maaw gini sa ma'am. Kasi wali mamula ni sa madakta, no? Kapag gandak sang investigasyon, tinto na mo na balaan nga ang baboy gali. Pagkatapos niya sa pagkawat, gindalayan niya sa balay sang iyang nobya. Ang kabahin sa pahayag ni Police Staff Sergeant Armando Araw, investigador sang Bago City Police Station.
Kag sa katapusan nga balita, pilason ang 19 anyos nga lesbian matapos ginluthang sa lalaki nga nagapangaluyag sa iya ginaaligar ka relasyon sa Barangay Bato sa Gay City. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Roberto Injapi Jr., hepe sang Sagay City Police Station, ginkilala ang biktima kay Renelyn Bato-Bato, 19 anyos, residente sa nasambit nga lugar samtang asosasado amo si James Dorimon, residente sang Barangay Mechaka, Calatrava. So kay Indiape, kaupod sang biktima ang iya barkada nga hinali lamang nagabot ang suspetsado kag iniyang ginlutang sa idalom nga bahin sa iya lawas. Nakaguminis ang duha ka igo sa tiil. Na-recover sa crime scene ang 3 ka basiyo sang 45 caliber pistol. Ginalantaw nga pagpangimon ang motibo sa krimen, bangod ginaaligar may karelasyon ang biktima kag ang babae o kon may relasyon ang biktima kag ang babae nga napangaluyan sa suspetsado. Sa karon at large si Doraemon. Well, ang victim po siya mga suspect na gabot. Nagabot siya nga pusil kagintero ni ang biktima. Wala yung mga tiro bila nga kaya di silawas kundi sa dalom lang nga porson. Si Police Lieutenant Colonel Roberto Injapi Jr. ang hepe sa Sagay City Police Station. Mga kabombo, 26 minutos sa kaligad sa takna alas 5 sa hapon antes pamaan, panubalikan tanay ang mga headlines. Presidential Security Group nagpaligana sa ocular inspection sa Paglam Sports Complex sa presidential arrival sa Domingo. Bacolod City Mobile Force Company handa na sa security sang convoy sang presidente. Pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office sa Binado Gabilog Porsong Sandalan Lacson halin sa Bisakino Drive ang gisarado bagod sa stage ginbutang sa bilog nga dalan. Governor Bong Lacson nag-ako nga common nga reklamo sa mga mangunguma ang manubo nga presyo sang humay. Miyembro sang New People's Army sa Himamalan City nagsungka sa 94th Infantry Battalion kasunod sa engkwentro sa Carabalan. Malapit 89% sa mga barangay sa bilog nga Western Visayas cleared na sa illegal nga droga. Kag mga kabombo sa aton siring Christmas countdown, pila na lang kadlawang nabilin antes magabot ang Pasko. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May 65 na lang kadlawang nabilin na Pasko na. Kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upapo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition. Opo sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Sa aton sa nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo Agrikultura. Simana na lang ang paghahulaton, liwat naton matilawan ang mga kalanoon. Nagakalingaw kita kung nini ang lutoon, tagsa, kaysa katuig lang naton nini, hikuton. Ginatumod ko ang tigkalalag nga palabuton. Adlaw nga ginpain, agud nga minatay ang aton dumdumon. Haladan sang pagkaon nga ilan na uyunan, sang sila ang buhi pa sa kalibutan. Sa karon medyo limitado ang kakanin nga lutoon. Padayon abi nga nagasaka ang presyo sa mga balaklon. Pilit nga aton pagasumanon, basi magkulang ang katamis, kalamay, kulangon. Bisan pa ang kananam sang ibos kag butong ang mabuhinan. Gata ang presyo daw hindi masarangan. Sa sining tigkalalag nga aton ginakakunyagan, magkinot kay ang budget paiguan. Ang ini nga panguna-una pananawa naging padala ni Claudio Solano sa Barangay Tangob, Bacolod City. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
cells. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporm. Oras sa Bombo Radyo, Bacolod, Philippines Standard Time. 40 minutos nang nakaligat sa takna sa alas 5 sang hapon. Mayong hapon, Western Visayas, Bugos ng probinsya sa Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod, petsa 21 na kita sa bulan sang Oktubre. "65 days na lang, kaga Pasko na naman. Advance Merry Christmas mga kabombo, kag samtang nga wala pa kita sa adlaw sang Pasko, dili kita danay sa madugay naman ginahulat sa atong mga katulad ng pagbalik sang pagselebra sang Mascara Festival. 2 days na lang, kag magatakop na ang aton sining celebration. So kadamo sa mga activities ang na-prepare sa aton sining syudad sa Bacolod para man sa ginatawag nga Balik You Home 2022. So kadamo sa aton sining bisita ang aton nga first family, of course ang aton mga vice presidente, ginalauman tama no nga makita man naton sila sa sining pag-celebrate naton sa Mascara Festival. Of course gina-secure gini ang ila sining nga safety kag amo man ang mga bisita ta nga iban. So kadto kita sa aton sining mga balita dugay-dugay. Welcome sa aton sining programa ang Bombo Reports Afternoon Edition. Kaugpon niyo si Bombo Gracelyn Parcon Luwaton. Ano mga balita naton sa sining hapon kag checkaron taman ang syudad sa Bacolod sa sining tinion dugay-dugay makaupod taton nga Bombo Field Reporter si Bombo Cherry Grace Santillan samtang makadto kita danay sa aton sining balita international. Ang UK o United Kingdom ang naghatag na naman sang sanksyon sa Iran matapos mag-supply sang drone sa Russia para atakihon liwat ang Ukraine. Grabe no? Grabe nga mga ideya kag mga tactics ang ilan nga madumduman. So, kung mag-side ka sa isa diri sa country bing Russia o kung sa Ukraine man, do ara ka naman sa tawag nga biga-intra no sa gera. Ari ang UK nagapatunga man sini sa ila. So kadto kita sa update no sa tropical depression Obet. Kay mi ara kita sang bagyo subong diri sa pungsod Pilipinas. So padayon siya nga naga kusog no kag signal number 1 didto sa may area sang ukon sa Batanes, Babuyan Islands, northeastern portion sang mainland Cagayan. So Luzon naman yung area. Halong-halong lagi kita diri sa syudad sang Bacolod, mabatsyagan man naton ang mga pagwalan-ulan ang man sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Kagati sa pag-celebrate nato sang Mascara Festival, gina-expect man nga may ara sang pagwalan-ulan. Mapisan pa bagulan-ulan ang mga katawahan naton niya wala gid siya paymunong no malagaw sa gahapon. So pangaman lang gid kay kadelikado man no sa mga drivers ta nga nagabiyahe bala madalog ang dalan halong lang gid. Sa isa pa kabalita national, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB ang iga-review no ang petisyon sa mga transport groups sa sining tawag nga surge fee during rush hours. Kung silingon, may ara sang dugang plete kung sa tion bala nga rush hours na, no? Kay siyempre ang sakripisyo man sa mga drivers pala kay gadugang pagid ang kabugat sang pagmahal sang gatong amo na ang bag-o nila nga petisyon, so iga-review pa na no hasta nga makitaan sa mga valido or valid nga reasons nga amo na makapasaka agad plete during niya sang rush hours no ang tawag nga surge fee. Samtang mayo ni nga balita, may ara sang rollback next week. Pinahayahan ang iganubo sang aton presyo sang gatong no bantayan na ang sakto nga mga presyo
kagati kung pila ang rollback ano naman da i-calculate yun naman da sa inyo sa nga mga calculators wa cellphone yung iba wala ga-calculate kaya man sa gihapon no. Sa balita lokal, isa ka lalaki na sa puwan patay sa banwa sang Moises Padilla. Anong rason sini? Sa pagid ka by bus operation tagayon sa Victorias City atong nahibaloon kag ang sitwasyon man sa syudad sa Bacolod kay Bombo Cherry Grace Santillan. Kuwaon na ang report ni Bombo Cherry Grace sa piyak nga linya. Sa piyak nga linya, Bombo Cherry Grace, please come in. Yes, Bombo Grace. Sa direksyon sa South Capitol Road ko sa diin. Insirado diri ang dalan kay syempre isa ini sa Mascara Festival site diri sa Lacson Street. So makita diri naton Bombo Grace nga kasigabong na ang dalan diri kadamo na sa mga bumulong mga bisita nga nagatambong kung nagalagaw diri Bombo Grace sayo makita diri naton so sa pagkadto diri naton medyo mabulog at nagitya ang trafiko Bombo Grace especially pakadto sa bayan sa sur so expectar kita no nga traffic kay syempre last 3 days na lang pag-celebrar natin sa Mascara Festival kasi napet na lang yung highlights Bombo Grace so makita diri naton nga mapabata mapatigulang present diri para magtampo kung maglagaw man kauban sa pag-celebrar sa Mascara Festival so makita diri naton ang mga baligya mapapagkaon mapahalapangan sa mga bata so ari diri Bombo Grace no so may ari diri sa mga food cart at may ara man sa mga kiosco diri Bombo Grace na pwede ka din katao yung paasal-asal so makita kainan nato kagina Bombo Grace na gumbuhang ulan pero subong kaluyan man Bombo Grace no wala na sa pagdunggo sa ulan so sabay pa nga sa ini sa gabi Bombo Grace pero sabay pa no kay syempre diri subong daan ka gulukal o man Bombo Grace ang kalangitan so sa mga malayo diri madala na lang sa payong kagkalo man o para magprotektar man sa ila o kung protection man sa ila sa pag-ulan ko kung posibilidad niya magkukuha sa ulan Bombo Grace. Sa mga kiosk da Bombo Cherry, mga sa estimate mo pila kabilog ang ara dira nga nag-operate na subong. So Bombo Grace no, wala labot sa mga food cart, mga sobra siguro, more or less 100 siguro sa mga kiosk so Bombo Grace. Kaya dala pagkidaan sa mga food cart, mga gasmay malangis sila. Kaya dabo kaya Bombo Grace, matalalang lang kaya ang mga mabisita kung hindi sila mabakal na pagkaunan Bombo Grace. So sa mga tambong dire mabalon hindi sila sa kwarta. Kung wala sila kwarta Bombo Grace na balon, may-ari man di sa food testing o kung na pre-take. Bombo Cherry, so ano to nanay ang aton nga audio kay medyo nagaka-problema kita no. O samtang na kayo to ang audio ni Bombo Cherry Grace Santillan nayon sa may dalan Lacson te ang aton sining oras subong rush ged kag so far ang tempo tado mayo-mayo man yan no. So check aron ta pagidabi kung ano da ang nagakatabo sa dalan Lacson sa ding oras mga kabombo. Balik ta kay Bombo Cherry Grace, Bombo Cherry. Yes, Bombo Grace, okay na diri no na ang sa dalan naman sa North Capitol Road may ara man diri sa stage. So ready naman diri ang mga makanta ko lang banda Bombo Grace. So naka-set up naman di sila te dugay-dugay goro masugod na ni sila patukar Bombo Grace kag magpa-sound man sa mga tubang man sa kiosko te while gakao ng mga bisita direct makabatigid sila sa mga kanta o music man Bombo Grace amo man sa dito sa plaza Bombo Grace na may ara man sa banda dito nga magatukar sa Rizal ako sa San Juan Street ayon Bombo Grace. Subong Bombo Cherry kay Bernes nga adlaw for sure madamo sa mga estudyante nga nagasabay-sabay dira or nagatender na gani sa mga kalanan. So ano ang ila sa nadira nga ginakan-an mostly gid? So Bombo Grace no laban nga ginakan-an diri sa mga estudyante sa mga food stall. Kaya syempre area mas abot kaya o kung mas hindi bala pricey Bombo Grace bilang isa ka estudyante syempre safe mas nag-save sila Bombo Grace ari diri sila sa mga food stall o mga food cart Bombo Grace so ang iba diri nga mga estudyante tapos pa lang guro sa buhay nila Bombo Grace amo Manila nga pagkadto diri kay naka-uniform pagani yung iba
man Bombo Grace. Pagkatapos ko nila buhi. Nag-rekta lang diri sila sa Lacson Street, Bombo Grace. Kung i-compare ta, Bombo Cherry, ang measurements ng kiosk sa public plaza, abi nga mga kiosko, no? Sa kagdra ng kiosko, ano ang mas dako-dako? So, Bombo Grace, compare natin sa plaza, daw mas lapad diri guro Bombo Grace kay syempre naka-canopy lang sila bala Bombo Grace tapos pwede na nila dahil makakupara sa dalan. Basta hindi lang sa alagyan sa mga truck o kung mga motorsiklo Bombo Grace na nagapark diri. So, diri guro Bombo Grace maka-plus target sila sa maayo man Bombo Grace. So, Bombo Grace, amo na so far wala pa man mayo may gakaon sa kiosko pero kasi dugay-dugay Bombo Grace no mga kayo siyempre gapasulod pa man lang ang mga tao laban diri for sure maka benta na ining mga kiosk diri Bombo Grace. So wala ka may mapamangkot subong binga galagaw dira kung kamusta man ang plastada kung okay man sa iya. Sige Bombo Grace, dire Bombo Grace. Sir, mayong gabi, Sir Galagaw. Ano pa to, sir? Ano, sir? Make. So, sir, kamusta ang paglagaw mo diri sa Lacson Street? Ari na lang ulit, sir. Sir, ano pa to, sir? So, sir, kamusta sa ang paglagaw natin diri sa Lacson Tourism Street? So, sir, nag-eskwela ka pa, sir? Eskwela, pagid ka, sir, tapos baligya ka pagid. Kamusta ang baklanay, sir? So, Bombo Grace, estudyante na siya, tapos gabaligya pagid sa dire sa Mali. So, okay, mako na Bombo Grace, ang bentahanay dire. Amo nang mayo. Yes, Bombo Grace, siyempre, Mali, dahil niya, Bombo Grace, pwede na sir, thank you, sir, na pwede na sa mga susuman, Bombo Grace, pwede mo pa sa makaon nga samtang galakat-lakat diri sa dalan sa Lacson Street, kay malaba-laba, diri ang imong lagawon, Bombo Grace. I'm sure Bombo Cherry, ay nang na-istorya mo bago lang, hindi man guro, siya, budlay nga, estudyante na siya, baligya pa na siya. So, Bombo Grace, kay Friday man to na-timingan, dito na Bombo Grace siya, pagbuhay niya, diretso diri sa magbaligya, Bombo Grace. So, kaya hindi man siya nag-iista, Bombo Grace, kaya baligya, may kaupod man siya. Mayo, good, time management man lang na mo, no, basta mapisan ka. Bombo Cherry, makadata sa mga balita mo, Iban? Yeah, si Bombo Grace, sa probinsya, sa Negros Occidental, sa Banwa, sa Moises Padilla, lalaki na sapwa na patay. Ang biktima din kilala nga si Eliseo Amparado, 58 anyos, isa ka mangunguma ka residente sa City Ubay, Barangay Gil Panaan, na resident sa Banwa, sa nasambit na Banwa. So, Bombo Grace, ang pag-abot sa mga kapulisan nato, nasa kunin siya hayangon sa isa ka pulungkuan nagapaligo na sa sang iya nga mismo nga dugo Bombo Grace. So nakita ini sa iya nga mayara sa madamo nga sila sa nagasari-sari niya nga parte sa iya nga lawas. So wala ini nakilalaan ang suspetsado Bombo Grace kay suno kaya Police Major Joveto Boste ang last niya nga kaupod is ang iya mga kabataan nga nagainom-inom. So, wala pa na ibuluhan, Bombo Grace, kung sino ang naghimo ini sa iya kay wala man away ini Bombo Grace. So, wala pa sila kabalo kung anong motibo sa pagpatay sa ini nga biktima. Bombo Grace. So, Bombo Grace, yari bala pamatiyan nato si Police Major Joveto Bose. Sa pagkakita ng investigation, aming biktima, isda lang sa pulungkuan na wala na kabuhi, tapos may mga wounds, may mga wounds balaho. So pagkabot na ginkuha nato na idalhin sa hospital anay, i-check anay tapos para makapakanda ka ng postmortem examination, tapos maano nato kung ano ang cause of death, no? So as of now wala pa naman sang ginpagawa si doc ng result medical exam, so postmortem. So as of now amo nang nato ma'am, tapos during sa conduct na investigation nato naghambal naman ang asawa ka ng mga anak na kagabi nag-inom lang sila, then pag inom nila
natulugan lang ata ko nung biktima, wala naman dahil ko isang kwan na any commotion during sa ano nila na drinking spree, wala naman ko sila sa may kaaway. So isa man na sa check nato kaya ang kainuman naman lang at yung mga anak niya man lang. So isa pa na sa check nato kung ano bigyan matabo. Oo. Anong background sa biktima, sir? Farmer man lang siya, ma'am. Tapos wala man niya sang tao sini complaint. Ibig sa barangay wala man siya sang reklamo nga may mga problema ni siya, no? So yun lang naman ang ano natin subong. So, sir, anong ginalantaw ninyo, sir, nga motibo, sir, sa pagpatay sa biktima, sir? Yes, actually, with regards sa motive, wala pa kita ma-establish subong nga motive na, no, sa pagpatay sa iya. So, isa pa na sa ginako natin kaya mo ganan ng ano natin nga wala kita sang suspect pa. It's because kanya naman kinuman niya kagabi, sa niya gabi is ang iya mga anak mo lang. No? So, kung ano natin is most probably mga anak. But ginako man nato ng asawa, wala man siyang away or ng commotion na natabo. So, sir, nang kay Upuday, di ba, yung mga bata, sir, sa inuman, sir, na ginbilin lang niyo siya, sir, nga gaisahanon? Yes, isa man na siyang gin-open up sa atin. During that time nanghalin naman sila, tapos wala naman dahil gano'n sila na kung may mga commotion or whatsoever. So, umunang gina-check man natin. But, sir, ano ang na-recover, sir, sa crime scene, sir? May napakita nga bolo. So, isa pa lang ilang taon natin kung may mga bloodstain na dito na siguro sa kunamon is medyo na limpyohan naman to ang area. Tapos muna. Bombo Cherry? So, Bombo Grace, no, sundang ang gingamit sa biktima kag nagkalaba nga may yara sa kalabaon nga 19 inches. So, wala pa dyan po na ibaluan kung sino ang naghimo ini sa biktima, Bombo Grace, no. Kaya suno man sa mga kapulisan natin, wala ini sa sang kaaway sa ilang lugar. Basta daan, Bombo Cherry, mga inom-inom bala, no? Basta muna ang imo sini nga ginaintrahan perme. May ara ginaya manalisanay. So wala ta kabalo base dito sa ilang drinking session may pagbinaisay, no? Kag nagkadto sa inaway. Pero syempre ginatugyan ta naman ang investigasyon sa atong mga kapulisan kay wala pa ginaybalaan kung sino ang naghimo sini sa iya. So mag-inom kita, hindi kita magpatama kag ang aton sini nga ginainom dapat sa tiyan lang gid makadto, no? Kag hindi kita maghimo sa mga malayo nga bagay kay Bombo Cherry. Basta nagainom kaya malipayon ka kuno mo. Yes, Bombo Grace, no? Amo pag ginaginalantaw nila nga ang gulo man kay siyempre Bombo Grace ang biktima kaupod niya man kainom iya mga kabataan, Bombo Grace. So amo nang katingalahan kay wala man kuno ini pag-inaway sa iya kag sa tunga sa biktima kag sa iya mga kabataan. So wala pagid Bombo Grace blanco pagid Bombo Grace kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima. Bombo Cherry, maraming salamat. Bombo Grace, no? Report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Antigan para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Atillan sa iyang mga balita ang anulong sa aton sininga oras. Sa kaga 2 minutos na lang nabilin kag dagan kita sa alas 6 sa gabi. Magabuya kita danay sa mga pila ka pahanumdum para pagbalik ta, no? Bombo Network News naman aton nga pamarian. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sili nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayong araw ay Sabado, Oktubre o Biyernes, Oktubre 21. Sa ating Christmas countdown is 65 days to go bago ang Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating ulat panahon, abay yung bagyong si Obet lumakas pa kahit tumatama na ngayon sa extreme northern Luzon na bahagi ng bansa. Makalipas ang dalawang magkasunod na linggo na rollback ng presyo ng mga produktong petrolyo, asahan naman daw ang konting pahinga na rollback sa susunod na linggo. Samantala pa rin, 4 na pisong dagdag sa presyo sa Pinoy Pandesal at Pinoy Tasty, abay pinag-aralan na rin ang pamahalaan. At si Pangulong Bongbong Marcos naman itinalaga ang dating National Telecommunications Commissioner si Gamaliel Cordoba bilang bagong Commission and Audit Chairman. Samantala pa rin, isa pang inmate mula sa Bilibid Prisons na person of interest ngayon sa kaso ng pinatay na journalist inilipat sa mas ligtas na lugar para sa tiyak na seguridad. Ang Department of Health naman kinumpirma na may local transmission na ng bagong Omicron XBB subvariant at XBC variant sa ilang lugar dito sa Pilipinas. May update din tayo sa unang araw ng oral argument ng Supreme Court sa isyu pa rin ang pagpapaliban ng barangay elections. At sa ating sports balita, libo-libo mga Pilipino ang tumatayong volunteer sa gaganaping FIFA World Cup 2022 doon sa Qatar. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Unahin muna natin itong lagay ng panahon. Lalo na po nagbabadya na bagyong si Obet na sinasabing lumakas pa habang tumatama na ang bahagi nito sa extreme northern Luzon. Nasa Bombo Radio Weather Center si Bombo Dennis Samito. Sa hindi pangkaraniwang pagkakataon ang bagyong Obet habang tumatama dyan sa mga maliliit na isla sa dulong hilagang Luzon, lalo pa itong lumakas sa nakalipas na mga oras. Yan ang naging obserbasyon ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration dito sa naturang sama ng panahon. Bagamat hindi siya may tuturing na malakas na klase ng bagyo, ito ay nagdudulot pa rin ng mga pag-ulan at pagbaha sa ilang bahagi ng hilagang Luzon, lalo na dyan sa itinuturing na extreme northern Luzon, yung mga isla sa dulong hilaga ng ating bansa. At sa data nga ng mga eksperto, lumalabas mga kabombo, mga ka-Star Nation, na itong naturang sama ng panahon nananatili doon sa kanyang original tracking na dadaan sa mga isla sa nasabing bahagi ng ating bansa. At yung kanyang lokasyon sa ngayon ay matatagpuan dito sa bahagi ng 140 kilometers east of Basco, Batanes. At dito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay kumikilos pa rin ang naturang sama ng panahon ng 20 kilometers per hour na westward ang kanyang direksyon. Pakanluran ang takbo nito.
at hindi yan nagbago sa nakalipas na 36 na oras. At yung taglay na lakas nito mula doon sa kanina ay 45 kilometers per hour. Ito ngayon ay pumapalo na sa 55 kilometers per hour ang kanyang maximum sustained wind. Ibig sabihin, yung tuloy-tuloy na hangin ng naturang sama ng panahon ay ganun kalakas, habang yung kanyang gustiness ay nasa 70 kilometers per hour. Nakataas pa rin yung babala ng bagyo bilang isa sa Batanes, maging sa area ng Babuyan Islands at yung northeastern portion ng mainland Cagayan. Ang tinutukoy dito yung Santa Ana at Gonzaga. So sa tracking ng Pag-asa ay makikita mga kabombo yung takbo ng bagyong ito ay inaasahan na mag-e-exit sa Philippine Territory o sa Philippine Area of Responsibility. Yan ay bukas. At inaasahan na pagka naka-exit na ito, muli siyang mag-iibayo ng lakas, magiging isang tropical storm. Pero blessing in disguise, ika nga, sapagkat hindi siya gaanong malakas ng tumama doon sa ilang isla dyan sa Hilagang Luzon. Ganun pa man, ay uobserbahan pa rin natin ang magiging takbo nito. At sa ating pakikipag-ugnayan sa Local Disaster Risk Reduction and Management Council, dyan sa bahagi ng Batanes, na ngayon ay pangunahing apektado nitong bagyo, narito ang ilan lamang sa mga naging pahayag ng ating nakapanayam dyan, ang pinuno ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council na si Ginoong Cesar S. Dicul. Sa ngayon po ay kasalukuyan namin nararanasan yung moderate rains at medyo maalo na rin po, at ang hangin ay paminsan-minsan bugso-bugso lang po ang hangin, pero so far kahit pa paano medyo okay naman ang nararamdaman natin sa ngayon po. Kung kumpara natin sa bagyong Neneng ay mas banayad po ang hangin ng Tropical Depression Obet. So kumbaga mas mahina ang hangin, at saka ang ulan ay moderate lang po siya. So kasalukuyan kahit pa paano nakakatawid naman po ang tao, wala naman pong untoward incident. So kahit pa paano, mas okay po kaysa sa bagyong Neneng. Actually, yung base po sa report ng ating mga MDRMOs, sila po ay nagbibigay ng impormasyon kung sino po magkaroon na gustong mag-preemptive evacuation, lalo na po dun sa mga areas na alam nila. Pero so far naman po, okay naman po, wala po silang naitala. At the same time, wala rin po may gusto dahil sa nararanasan nilang hangin ngayon ay mas banayad naman po kaysa dun sa Neneng. Mas pinanatili na po nilang maiwan sila sa kanilang mga bahay. Ang tinig ni Ginoong Cesar Roldan S. Dicul, ang ating nakapanayam dyan sa lalawigan ng Batanes. So kahit tumatama sa kanila yung mismong sirkulasyon nitong bagyong Obet, hindi nila gaanong ramdam. Kumbaga mas nayanig sila nung tamaan ng bagyong Neneng na isang napakalakas na bagyo kung ihahambing na kumbaga napakalayo na ikumpara dito sa bagyong Obet. Ganun pa man, ito yung kanilang sitwasyon, mas mainam, naghanda sila sa worst case scenario pero hindi ganun kalakas. Yun yung magandang balita, Bombo Elmar. Tanong ko, baka naman sa susunod mga araw, Bombo Nis, maramdaman nila mas malakas na pagtama ng ulan at hangin na, Bombo Dennis? Well, ibang usapan yan sapagkat may nakikita tayong isa pang bagyo na paparating sa atin. Well, sa ngayon, hindi pa siya bagyo. Pero nakikita natin yung kanyang formation. Ito actually ay nasa labas pa ng Philippine Territory at hindi pa gaanong organized yung kanyang sirkulasyon. Pero nakikita natin ang posibilidad, medyo iba yung magiging takbo nito. Kumpara dun sa bagyong Neneng, bagyong Maymay at bagyong Obet. Hindi kapareho ng mga takbo nila na medyo nasa taas na bahagi. Yung nakikita natin posibilidad na maging takbo nito at sana magbago pa, pero yung typhoon path na sinasabi ay namamasdan natin yung posible na kanyang daanan ay naalerto na natin ngayon pa lamang. Advance tayo ng siguro 1 linggo para makapaghanda yung ating mga kababayan dyan sa may Bicol at ganun din sa Eastern Visayas ay maghanda tayo dito sa paparating na isa pang sama ng panahon bago matapos ang buwan ng Oktubre, Bombo Elmar. Nasa mas mababa na bahagi pala ito. Ibig sabihin, hindi tulad ng dinaanan itong mga nakalipas na Karding, itong Neneng, itong Obet.
audit. Ano nga, Bombo Dennis? Tama yan. At ganun din ang posibleng mangyari sa mga susunod pang bagyo pagsapit ng buwan ng Nobyembre at Disyembre dahil may posible 6 o 7 pang mga bagyo ang maranasan natin bago magtapos ang taong ito at yung iba maglalandfall, yung iba naman ay hindi. At hari nawa, hindi gaano makapinsala sa ating mga kababayan. Maraming salamat sa mahalagang impormasyon na yan, Bombo Dennis. Okay. At yan ay patuloy nating tutugay-gayan. May mga instruction na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito sa mga local disaster management officers sa iba't ibang dako. Lalo't kahit abala doon sa pagtatalaga ng mga bagong opisyal ay may mga instruction na ibinigay sa National Bombo Disaster. Dennis. Yes, Bomboy. Bago kita pakaula, samantalayan ko na lamang kasi nakatuto ka rin dyan sa Malacanang. I understand, nababanggit mo itong mga bagong talaga. Anong pinaka-latest dyan na mga appointment na itinalaga ng Pangulong Marcos habang nakatutok din siya sa kaganapan dyan sa sama ng panahon na Bombo Dennis? Yes, mainam at na itanong mo, Bombo Elmar, nitong araw lamang ay nanumpa na itong si dating National Telecommunications Commission Chief Gamaliel Cordoba, ano? At siya ay itatalaga o itinalaga na maging pinuno ng Commission on Audit o COA sa hinaharap na panahon pagka nakumpleto na yung documentation at maaaring next week ay simula na nung kanyang crucial na trabaho dahil medyo masailan yung tungkulin bilang pinuno ng Commission on Audit and papalitan niya, medyo controversial kasi yung pangyayari, papalitan niya itong si dating Solicitor General at naging COA Chief na si Attorney Jose Calida. Yan yung magiging development dyan kung papaano ang mga mangyayari, Bombo Elmar. At si Pangulo ay naging abala naman sa kanyang mga gawain sa loob mismo ng Malacanang Complex. Kanina may ipinagkaloob na painting na tinanggap naman ng Pangulo, bahagi ng regalo para sa Marcos administration. Antabayanan natin ang iba pang aktibidad ng Pangulo, lalo't siya man ay nakatuon ng atensyon dito sa nararanasang sama ng panahon dyan sa Hilagan, Luzon. Sige, maraming salamat muli, Bombo Dennis. At yan ang ating mga update mula sa Bombo Radio Weather Center. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, mahigit kalahating bilyong piso na naitala ng Department of Agriculture's agricultural damage dulot pa rin ng 2 sunod-sunod na bagyo na tumama sa bahagi ng Northern Luzon. Batay sa assessment ng kagawaran, nasa 583.4 million pesos na o mahigit na ito, halos mahigit na kalahating bilyon yung production losses sa agriculture sector mula naman sa 427 million pesos dilan sa bagyong Maymay at Neneng. Nasa mahigit 21,000 hektarya na ng agricultural lands ang apektado ng bagyo mula sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region at Cagayan Valley. Aabot naman sa mahigit 36,000 metriko tonelada ng mga crops o mga pananim ang sinira ng bagyo, habang mahigit din 21,000 na ating mga farmers o mga fishers, yung mga magsasaka natin, ang apektado naman sa kalamidad. Kabilang sa mga apektadong produkto, ang palay, mais, mataas na halaga ng mga pananim, mga alagang hayop, ginarin yung manok at ginarin yung mga pangisdaan. Samantala naman, nagbigay ang European Union ng mahigit 8.6 million pesos bilang humanitarian aid para sa mga komunidad na tinamaan ng Super Typhoon Karding sa Pilipinas. Ang assistance ay naglalayong tulungan ang pinakapiktadong komunidad na sinalanta ng bagyo. Idinagdag nito na ang tulong ay makikinabang sa mahigit 35,000 individual sa Central Luzon at Calabarzon kung saan sobrang apektado ng sama ng panahon. Sinabi ng European Union na susuportahan ng pondo ang Philippine Red Cross sa pamamahagi ng mga emergency relief items tulad ng shelter materials, pagkain, lalagyan ng tubig, hygiene kit at ang pagpupondo ay bahagi ng pangkalahatang kontribusyon ng European Union sa Disaster Relief Emergency Fund ng International Federations of Red Cross and Red Crescent Society. Samantala pa rin, makalipas ang 2 magkasunod na linggo na rollback ng presyo ng mga produktong petrolyo, asahan naman ang konting pahinga rin na rollback sa susunod na linggo. Nakalipas kasi ng mga linggo rin ay merong big time oil price hike. Ang papasok na linggo ay rollback naman. Lumutang sa mga oil industry sources na bababa ang presyo ng gasolina sa bagitan ng 20 centimos hanggang 50 centimos kada litro yan, habang sa crudo naman o diesel ay merong rollback na 40 centimos o naman hanggang 70 centimos sa kada litro yan.
Ayon sa Oil Industry Management Bureau, kabilang daw sa kadahilanan ay ang pagdududa pa rin ng global market ng Organization of Petroleum Exporting Countries o OPEC Plus ay kayang magbawas ng oil production ng 2 million barrels sa susunod na buwan. Sa susunod na Lunes ay magkakaroon ng anunsyo yung mga oil companies sa kanilang magiging pinal na presyuhan na ipapatupad naman sa araw ng Martes. Sa iba pang balita, pagiging epektibo ng Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children Law, ikinatuwa sa Senado. May pag-ulat si Bombo Raymond Tinaza. Ikinagalak sa Senado na gumagana ang tinatawag na Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children o kaya tinatawag na OSAIC Law. Sinabi ni Senator Risa Ontiveros sa ngayon na nakablock na ang nasa 20 na mga website at mga larawang nagpapakalat ng mga child sexual abuse and exploitation materials sa internet. Ayon kay Ontiveros, binigyan din ng NBI o National Bureau of Investigation ng kopya ang kanyang tanggapan ng mga links na kanilang iaksyonan. Batay sa report ng NBI Cybercrime bilang pagtugon o compliance sa Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children, na-aksyonan agad ng telephone company ang kanilang request na tanggalin ang mga mapang-abusong website. Dagdag pa nila, mas marami pang mga links at pictures ang maaring ma-takedown. Kaya nagpapasalamat daw ang senadora sa National Bureau of Investigation at sa private sector dahil sa kanilang pagtulungan at pagkakaisa para masugpo ang naturang problema sa ating lipunan. Sa ngayon, nakablock na ang 20 mga website at mga larawang nagpapakalat ng mga child sexual abuse and exploitation materials sa internet. Binigyan din ng NBI ng kopya ang opisina ko ng mga links na inaksyonan nila. Bilang principal author ng batas, this is a very positive development in our fight against OSAIC. Samantala, sa ibang dako ng mga balita sa Senado, hindi na naman napigilan ni Senator Cynthia Villar ang kanyang galit kaugnay sa pagdinig ng proposed budget ng Climate Resilience Office. Ito ay sa usapin ng mga typhoon-prone areas o yung mga lugar sa bansa na karaniwang tinatamaan ng bagyo. Ito, bakit mo babaguhin? Ikaw tinanong ko kung ano yung typhoon-prone area. Ito sinabi mo. Tapos ngayon, sasabihin mo maraming typhoon-prone area. Alam mo, lahat tayo tinatamaan ng typhoon. Pero kami dito, hindi kami bumabaha. Lahat naman tayo tinatamaan ng typhoon. At tinatanong ko sa iyo, climate resilient ka kung sino tinatamaan. Nakalagay dito, ang typhoon ang pinakamalaki, 83.5%. Kaya yun ang tutulungan mo because yun ang biggest. Tinitingnan ko itong una mong inaano sa akin. Hindi naman ito yung mga typhoon-prone area. Live mula pa rin sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala, muna humingi pa ng mga dagdag na datos ng Department of Trade and Industry sa Phil Baking Industry kaugnay pa rin sa hirit nilang taasan ng 4 pesos ang presyo ng isang balot ng pandesal. Sinabi ni Trade Undersecretary Ruth Castello na ito ay para mas kumpletong impormasyon at masiguro ang maging desisyon nila kung sakali. Ayon pa sa opisyal, malaki kasi ang impact na naturang halaga bilang dagdag presyo para sa mga konsumidores. Kaya naman sa ngayon na niya ay kanila pang mabuting iniisip o kaya naman ay pinag-aralan kung talagang makatweran ba yung hirit na dagdag sa presyo sa Pinoy pandesal. Hindi pa masabi ng opisyal kung kailan may lalabas talaga yung kanilang pasya. Sa dagdag pang balita, pinag-aaralan pa ng Department of Trade and Industry ang request ng Philippine Baking Industry Group na 4 pesos na dagdag presyo sa Pinoy Pandesal at Pinoy Tasty. Ito ay sa gitnang tumataas nga ng presyo ng raw materials dito. Inayag pa ni Department of Trade and Industry Undersecretary Ruth Castello na humihingi na sa ng karagdagang impormasyon mula sa Philippine Baking kaugnay sa request na ito. Idinagdag pa nito na batid ng lahat na malaking impact sa mga mamimili ang 4 na pisong dagdag presyo sa Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal. Tiniyak naman ni Castello na araw-araw na nakamonitor ang kailang ahensya upang matiyak na nasusunod ang suggested retail price ng mga pangunahing bilihin.
Samantala pa rin, kumilos na rin ang Department of Trade and Industry DTI matapos kalampagin sa Senado dahil sa sobrang alat daw ng ilang mga instant noodles. Sinabi ni Trade Undersecretary Ruth Castelo, sumulat sila sa Department of Health at Food and Drug Administration FDA kaugnay sa issue ng mataas daw na level itong sodium sa instant noodles. Sinabi pa ni Trade Secretary Alfredo Pascual, hindi sakop ng ahensya ang pag-certify ng komposisyon ng mga produktong pagkain dahil sa wala silang health experts para gumawa nito. Ayon naman sa DTI, nasa kapangyarihan din ng Food and Drug Administration ang mag-utos ng pag-recall sakaling mapatunayang sobra-sobra sa nararapat na content ng sodium sa instant noodles. Pero kung mag-issue mano ng recall order ang ahensya, magiging katuloy ang DTI sa pagpapatupad nito kapag nangyari ito. Sinabi ni Undersecretary Castelo, tatanggalin sa price bulletin ng basic commodity ang instant noodles at sisiguraduhin hindi na maibebenta ito ng retail o kinaman ay paunti-unti. Samantala, makikumusta muna tayo dyan po naman sa Campo Crame dahil sa isa pang bilanggo daw mula dyan sa Bilibid Prisons na tinataguriang ngayong person of interest. Kaugnay pa rin sa controversial sa kaso sa pagpatay sa isang journalist sa Metro Manila. At may follow pa dito si Bombo Marlene Padiernos. Inilipat na ngayon sa mas ligtas na lugar ang isang inmate mula sa New Bilibid Prison na kayo ngayon tinuturing ng pulisya na person of interest sa kaso ni Percy Lapid. Kinumpirma ito ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan batay sa kanyang pakikipag-ugnayan kay Special Investigation Task Group Lapid Commander at Southern Police District Director Brigadier General Kirby John Craft. At kasunod ito nga nang naging pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nakakuha pa sila ng isa pang person of interest na may kaugnayan sa namatay na pinaniniwala ang middleman sa naturang kaso na si June Villamor na kilala rin sa ngalan na Crisanto Villamor. Paliwanag ng Bureau of Corrections, nakakuha raw din kasi sila ng dalawa pang preso sa Bilibid na may apelido na Villamor. At isa nga rito ay si Jose Villamor na pinsan ng nasawing middleman. Ayon kay Remulla, kasalukuyan na itong nasa PNP Custodial Center para sa mas tiyak nitong kaligtasan. Samantala, una rito ay sinigurado naman ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. na magdodoble kayod ngayon ng pulisya upang mahuli ang mismong utak sa pagpatay kay Lapid at upang mapanagot ang mga dapat aniyang managot sa nasabing krimen. Narito pa ang dagdag ng pahayag ni Interior Secretary Benhur Abalos. Sa nangyari ito, hinayang kami. Ngayon merong autopsy na ginagawa ngayon at malaman muna namin ang autopsy. Dahil once talagang merong foul play dito, talagang galit kami. Galit na galit kami. And we are demanding kung mangyari man yun, ay talagang ang mananagot ay dapat managot. Nag-uusap-usap kami rito kung anong magiging epekto nito sa kaso. No? May mga testigo pa naman tayo ngayon rito na nandirito. No? At huwag kayong mag-alala. Still, mas kung dating double time o triple time, nahuli namin ang gunman. Ngayon talagang halos magdo-double time ito to make sure that whatever other pieces of evidence meron tayo matuntun natin ang talagang mastermind. Yan ang bahagi na naging pahayag ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, pinag-aaralan ngayon ng Interagency Task Force sa pag-amyenda sa Joint Memorandum Circular na magpapalakas pa sa pagsawata sa mga illegal na Philippine Offshore Gaming Operations o POGO dito sa Pilipinas. Ito'y matapos naman inihayag ng Employment Service Policy and Regulation Division Chief na si Rosalinda Pineda. Walang prosecutorial powers at Department of Labor and Employment o DOLE para aristuhin daw at sampan ng kaso yung mga illegal na POGO o mga workers doon. Ito ang dahilan niya na hindi nahuhuli ng ahensya ang mga illegal POGO workers. Dahil dito plano ngayon ng IATF na may sama na rin sa member agency ang Philippine National Police at National Bureau of Investigation NBI. Mga gunita sa kasalukuyan, naging bahagi ng naturang task force ang Department of Finance sa pamamagitan ng Bureau of Internal Revenue, ang Bureau of Immigration, ang Department of Labor, kasama ang Department of Foreign Affairs, kasama rin ang PAGCOR at Department of Trade and Industry.
Ang Department of Health naman kinumpirma na may local transmission na ng bagong Omicron XBB subvariant at XBC variant sa ilang lugar sa Pilipinas. Alamin na ang detalye sa report ni Bombo Everly Rico. Kinumpirma ngayong araw ng Department of Health na mayroon ng localized community transmission ng mas nakakahawang Omicron XBB subvariant at XBC variant sa ilang mga lugar sa bansa. Ayon kay Department of Health Epidemiology Bureau Director Dr. Alethea de Guzman, lahat ng naitalang kaso ng nasabing sublineages ay hindi iniuugnay na may travel history sa labas ng bansa o may exposure sa isang individual na bumiyahe kamakailan sa labas ng bansa, kung kaya't dito lamang sa bansa nila nakuha ang infection. Subalit ipinunto naman ni De Guzman na ang hawaan ng nasabing mga virus ay localized lamang dahil na-detect lamang ito sa ilang mga rehiyon at hindi sa buong bansa. Pero sa tanong na may community transmission na, to clarify, may nakikita tayong datos na nagsusuporta na localized yung community transmission. Halimbawa, sa XBB, karamihan nga ng mga kaso ay nahahanap sa Region 6 at ang mga kasong to ay hindi na natin talaga nalilink sa isa't isa. So sabihin, either wala silang connection as to time or place to each other. Kaya nasasabi natin na localized, may community transmission na tayo. So hindi pa natin siya masabi na it's a nationwide or it's a wide-scale community transmission. Pero katulad ng mga ginagawa natin, at ito'y kadalasang tanong sa Department of Health when we detected other variants of concern, whether there is evidence or not of a large-scale community transmission, our actions have always been with the assumption na meron ng community transmission na nangyayari. Kaya ini-enhance na natin ang ating mga response activities from the national down to the local levels. Iniulat din ni Dr. De Guzman na naobserbahan ang local transmission ng XBB subvariant sa bahagi ng Western Visayas, habang sa XBC variant naman ay nadetect ito sa Region 11 o Davao Region at gayon din sa Region 12 o Sorsogon na mayroon ng 79 na kaso. Samantala, sinabi naman ng infectious disease expert na si Dr. Ted Herbosa na hindi na kailangan pa na magpatupad ng border control sa mga apektadong lugar dahil present na anya ang infeksyon sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Kaya't muli na lamang nitong iginiit ang kahalagahan ng pagpapaturok ng booster bilang karagdagang proteksyon laban sa mga virus. Border controls medyo laos na actually kasi in the first place it's already there. In the second place, yung transmissibility ng Omicron is much worse than all the other variants. And yung kanyang generation time, ibig sabihin, kasi dati meron kang 7 days para mag-contact trace. Ngayon kasi parang 2 or 3 days na lang may second generation na nag-overlap na sila. So there's really no point. And the most important thing is that because we have a highly vaccinated population, yung risk of severe is already low. So at this time, there is no, it's not necessary to impose border control. With what we have, we can manage. Pero siguro, mas maganda if we remind people na panatilihin natin yung paggamit ng mask and of course, updating boosters. Sa ngayon, ayon sa Department of Health, nananatili sa 81 ang nadetect ng kaso ng Omicron subvariant na XBB mula sa 2 rehiyon sa bansa. 80 dito ay naitala sa Region 6 at isa naman sa Region 11. Nasa 75 dito ang nakarecover na, 3 pang sumasailalim sa isolation, habang ang resulta naman ng 3 iba pang mga pasyente ay kasalukuyan pang biniberipika. Gayon din, nananatili pa rin na nasa 173 ang kaso ng XBC Omicron subvariant sa bansa, na mula naman sa 11 rehiyon mula sa Cagayan, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Central Visayas, Davao, Sorsogon, Cordillera, Caraga, Bangsamoro at sa Metro Manila. Nasa 176 dito ang idineklarang nakarecover na at 3 ang naka-isolation pa, habang biniberipika pa naman ang status ng 9 na iba pang pasyente. Sa kasamaang palad ay nasawi ang nasa 5 pasyente kung saan 2 dito ang hindi pa bakunado. Isa ang fully vaccinated
4 ang mayroong comorbidities na kadalasan ay cardiovascular comorbidities. At ang 2 pasyente naman ay kinukumpirma pa ang kanilang vaccination status. Una nga rito, na-detect ang Omicron XBB subvariant sa bansang India noong nakalipas na Agosto ng kasalukuyang taon. At sa ngayon, laganap na ang naturang virus sa 24 pa na mga bansa at 4 na kontinente. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, unang araw ngayon ng balitaktakan oral argument dyan po naman sa may bahagi ng Supreme Court at naging mainitan ang debate doon kung na pa rin susapin kung ipinagpaliban nga itong December Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Tinutukan yan doon ni Bombo Alayza Eclarinal. Iginiit ni Attorney Romulo Macalintal sa oral argument sa Supreme Court na wala daw nakalagay sa batas sa kahit anong probisyon na ipagpapaliban ang December 5, 2022 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections na kung saan hindi na daw kaya ng panahon kung ipagpapatuloy pa ito. Sa pagtayo ni Attorney Macalintal sa harap ng mga justice dito sa Supreme Court, nagpaliwanag siya na tinatanggalan daw ng karapatan ang mga taong gustong pumili ng nais nilang mamuno. Ayon sa kanya, hindi na matatawag na barangay officials ang mga namumuno kundi sila na ay Congress representatives dahil in-extend umano ng Kongreso ang kanilang termino kaugnay sa pagpapaliban ng December 5, 2022 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Pakinggan natin ang pahayag ni Attorney Macalintal sa kanyang argumento. In other words, RA 11935 took away the voters' right to choose their leaders in each of the more than 42,000 barangays in our country, and at the same time forced upon our voters leaders who were not elected or chosen by them, but were merely imposed upon them by law or by Congress. This act, Your Honor, will constitute a disenfranchisement of voters, as they are denied of their fundamental right of electing their leaders and representatives, which strikes at the heart of the Constitution's declared principle of ensuring autonomy of local governments. In the case of the VID versus COMELEC, if these barangay officials want to continue serving, said the Supreme Court, they must get a new mandate. And in this case, if they want to continue serving, they should get a new mandate in the December 5, 2022 scheduled barangay elections. At yan ang pahayag ni Romulo Macalintal sa pagdinig sa Supreme Court. Nais nga ng kilalang election lawyer na matuloy ang nasabing election para hindi na ma-extend ang mga termino ng mga nakaupong namumuno sa mga barangay. Sa kabilang banda, sa panig naman ng abogado ng gobyerno na si Solicitor General Menardo Guevara, binigyang diin nito na ang Kongreso naman daw talaga ang may kapangyarihan at kakayahan para ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections. Maging si Commission on Elections o COMELEC Chairman Erwin Garcia, inamin sa Supreme Court na hindi na rin kakayanin na ituloy ang halalan dahil mayroon na lamang nalalabing 44 days para sa darating na barangay and sangguniang kabataan elections sa December. Narito pa ang dagdag na pahayag ni Solicitor General Guevara. The matter of postponing elections is essentially a political question that goes into the wisdom. It's a question of policy on the part of the Congress. And unless there is a showing that there was grave abuse of discretion on the part of Congress, then we believe that judicial scrutiny is very much limited. And for that purpose, I think the reason why Congress does not include the reason for the postponement is that precisely it is a political question. At yan si Solicitor General Menardo Guevara. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alayza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, bago tayo magpatuloy abay, tutungo tayo, dadalhin namin kayo sa napakalayong lugar. You can just imagine, marami tayong kababayan, Moscow, Russia. Kasama natin live, nationwide, worldwide, ang ating kasamahan, Bombo International News Correspondent Paulo Prado. Si Bombo Elmarto, kasama aking partner si Bombo Jane.
Anong oras pala dyan sa Moscow at this point in time dyan sa Russia, Paolo? Ayon, it's around 1 in the afternoon. 1 in the afternoon, opo. Bombo Paolo, si Bombo Elmarto, kumusta ang weather dyan? Parang may sweater ka at parang napakalamig dyan. Kumusta ang weather dyan? Actually, papasok na yung winter. Tapos yung weather dito napakalamig na, around 2 to 4 degrees pag umaga. Tapos in some parts of Russia, nagsimula na mag-snow. Yung mga malalamig na lugar tulad ng Murmansk. So yun. Anong particular ka ngayon dyan? Are you in Moscow? Yung area na yan ngayon sa lugar mo, Paolo? Ano ulit? Anong particular na lugar ka ngayon? Nakikita namin naglalakad ka. Nandito ako ngayon sa may Moscow City. Ito yung statue sa likod ko ni Peter the First, or tinatawag nilang Peter Pierwszy. Ngayon, it's around 2 to 2.5 kilometers away from the Kremlin Square. So nandito tayo ngayon naka-standby for Bombo Radio nga. Wow. Talaga naman. Okay. Nais naming malaman kasi there were reports about itong declaration ni Russian President Vladimir Putin sa 4 regions na occupied diyan sa Ukraine. Ang sinasabi martial law, nagdeklara siya diyan ng batas militar. Anong mga impormasyon nakakarating sa inyo diyan? Kasi baka may nababahala sa ating mga kababayan. Narinig yung pangalan ng martial law. Bombo Paolo? Siguro lagi tayong pag martial law alerto pag martial law. Pero just to give you an information, itong 4 na regions na to, itong Kherson, Zaporozhye, Lugansk at Donetsk in the Donbas region, dati nang nakapaloob sa martial law ito. So after pagkatapos ng referendum, nung pumasok sila dito sa Russia, naging part na sila ng Russia, kailangan i-formalize ng president. Ito yung news dito sa Russia. Kailangan i-formalize ng president yung martial law kasi since bagong pasok sila sa Russia, so kailangan i-sign niya ito into law. Pero ever since 2014, nag-shelling na rin doon at kailangan ipasok sila in legal terms. Kumbaga, kailangan i-formalize yung kanilang yung declaration ng martial law. So itong 4 regions na to is before nasa martial law na talaga siya and finormalize lang ni President Vladimir Putin. Okay. Ang aking co-anchor, Bombo Jane, ang tanong mo, direkta doon sa Moscow kay Bombo Paolo. Go ahead, Bombo Jane. Bombo Paolo, curious lang po ako, dyan sa 4 na rehiyon na nagdeklara ng martial law si Russian President Vladimir Putin, marami bang mga Pinoy dyan? Actually, walang masyadong Pinoy doon. If meron, napakakaunti. Kasi ito ay part dati ito ng Ukraine, although part din naman siya ng USSR. Pero karamihan sa mga Pinoy na nandito ay nandito sa Moscow or nasa St. Petersburg. So, in terms of kung may mga Pinoy doon, napakakonti. And if ever man may mga Filipinos doon, they can always exit to Russia or to other countries naman. Okay, balik sa akin, Bombo Paolo, may mga impormasyon pa rin ba na tuloy pa rin ang evacuation ng mga residente sa nababanggit na 4 na mga region na occupied papunta na ng Russia? What about that, Bombo Paolo? Yes, alam natin na karamihan na nandito sa 4 na regions na to ay mga Russian. So, upon declaration ng martial law, karamihan sa mga Russians na nakatira doon ay na-evacuate na. So karamihan na nandoon is mga military personnel na lang. Yun yung mga involved doon sa operations na nangyayari doon sa region na yon. So in terms of civilian safety, in-ensure din naman ng Russian President na nasa safe na lugar na sila or wala na sila doon sa mismong combat zone para maipasok sila dito sa Russia at eventually mabigyan ng proper documentation and Russian citizenship. Okay. Sa ibang usapin, Bombo Paolo, may lumabas na report more than 40 countries na nagpataw ng economic sanctions laban sa Russia.
ikaw nandyan ka pa sa Russia, kumusta ang buhay dyan? Kumusta ang epekto ng pang-araw na buhay dyan, lalo na itong mga pinapataw na kabi-kabilang mga sanctions ng mga lalo Western countries, Sir Paulo? Actually, yung mga sanctions na pinataw nila with Russians, hindi namin masyadong ramdam dito yung sanctions because nasa napakatagal na panahon, ang Russia talaga sinasanction na. Even before the special military operations na ginawa natin sa Ukraine, may mga tawag dito, marami ng sanctions ang talagang naipataw dito sa Russia. Pero ang nakakabahala dito, ang dumarating sa aming news is itong Europe and then Asia. So since ngayon ata nabalitaan namin dito na yung China or yung other parts ng Asia ay hindi na mag-ship ng additional fuel, oil and gas sa Europe. And if hindi, actually bumalik ang purchase ng Europe or ang dating imports ng Europe lang gas at oil, talagang wala silang kukunan ng gas para gamitin pang painit ngayong winter. Especially ngayon, tinitignan nila na medyo mahaba yung mangyayaring winter. May mga news kami na dumarating na baka maging mahaba yung winter kasi medyo delayed yung onset ng fall. So, yan yung medyo mahirap na for other countries. And all affected rin naman ang income ng Russian government, especially ng mga malalaking gas companies dito tulad ng Gazprom, which is a state-controlled gas company. So apektado rin naman sila. So napepersahan talaga silang ibaba yung kanilang presyo sa ibang market tulad ng China at ng India na continuous pa rin ang pag-import nila ng actually ang iba sa kanila medyo talaga umabot doon sa record-breaking imports nila compared to year-on-year na comparison sa pag-import nila ng tawag nito ng oil at ng gas products galing sa Russia. So in terms of so in terms of sa amin na ordinary citizens, ramdam namin ito through inflation rates, no? Through price hikes and other cost of goods and services. Bago kita pakawalan, I'm just curious, dyan sa Russia, understand, parang tubig yata ang fuel dyan, gasolina, crudo. Dito sa amin talagang tuloy-tuloy, ha? Gaano kamura dyan ang fuel? Kasi dito, litruhan, baka 70 pesos mahigit. Paano ang presyohan dyan ng isang, ng gasolina dyan? Bombo Paulo? Sa per liter, lumalabas dito na around 60 cents to the US dollar. So sa atin mga nasa 60 pesos to 70 pesos yung gasolina dito, and then yung diesel nasa around 40 pesos to 50 pesos yung presyohan natin ng gasolina dito. Although nung a few months ago, nung nandito ako, umabot yan ang gasolina ay nasa equivalent ng 25 pesos, which is half a dollar, and then yung diesel is nasa around 23 pesos. Pero ngayon talaga tumaas siya. Since March, April, and May, mababa siya, pero nung talagang tumaas na rin yung presyo. Nasa around ganyan, mga 60, 58, 60 yung gasolina. Yes. Alright, maraming salamat sa impormasyon na yan, ha. Nagpapasalamat kami ng lubos sa iyo. God bless. Ingat kayo dyan. Bombo Paulo Prado, maraming salamat po at magandang hapon dyan sa inyo sa Moscow. Magandang gabi dito sa Pilipinas. Magandang hapon din. Magandang gabi. Alright. Dobre noche. Okay, maraming salamat. Nako mga kabombo kay Star Nation, direkta po yan, ha. Moscow, Russia. Mga kwento po ni Bombo Paulo Prado, ang ating Bombo International correspondent. Patuloy, hinimok ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na italaga ang kanyang alter ego sa Department of Health at ibuhos nito ang buong suporta na mabuhay ang bansa sa virus. Ginawa ng senador ang pahayag ng tanungin kaugnay sa pahayag ng Pangulo na magtatalaga lamang siya ng isang health secretary kung bumalik na sa normal ang sitwasyon ng bansa sa gitna ng COVID-19 crisis. Si Health Undersecretary Maria Rosana Vergere kasalukuyang nakaupo bilang officer in charge ng ahensya. Sinabi rin ni Pangulong Marcos na kailangang ipagpatuloy ang state of calamity habang ang gobyerno ay naghahanap ng mga paraan upang i-normalize ang sitwasyon sa bansa.
Samantala, naturang balita ay health news. Itid po sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. DG, SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2020. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Philippine Army ay patuloy na palalawakin pa ang ugnayan daw sa mga counterparts sa ibang mga bansa. Ganoon itong mga war games na isinasagawa. May dagdag pa mga detalye si Bombo Annalise Soberano. Patuloy na palalawakin ng Philippine Army ang kanilang diplomatikong ugnayan sa kanilang mga counterparts sa ibang bansa. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad, kamakailan lamang nagkaroon ng bilateral talk si Philippine Army Commanding General Lieutenant General Romeo Bronner kasama si U.S. Army Pacific Deputy Commanding General Lieutenant General James Gerard. Layo ng pulong para palakasin pa ang ugnayan ng dalawang ground forces. Ginawa ang pulong sa isinagawang International Land Defense Exposition 2022 sa Brisbane, Queensland, Australia. Sinalakay ni Bronner at Gerard ang bilateral effort na magsustene at magpalawak pa sa partnership ng dalawang armies, partikular ang pagsasanay at ang karunungan na ibabahagi ng U.S. Army sa Philippine Army. Nagkaroon din ng bilateral talk sa pagitan ni Lieutenant General Bronner at U.S. Army Pacific Chief General Charles Flynn sa itinagawang 2022 Mutual Defense Board and Security Engagement Board meeting na ginanap sa Camp Smith, Hawaii. Sinabi ni Trinidad, may taunang bilateral exercise ang Army sa kanilang mga counterparts gaya ng US at Australia. Pakinggan natin ang pahayag ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad. Actually, sunod-sunod mo na natapos yung ating mga bilateral exercises with the different partner countries. Itong ating mga, of course, with our allied countries sa US. Sunod-sunod po yan siya at patuloy po yung training na to. It's an annual bilateral exercises that we conduct with our partner countries and other allied forces. So as of now po, after po ng mga activities natin na ganito, magpapatupad na naman po tayo ng another planning for the next year's activity. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Inamin ng Department of Health na hirap sila sa pagkuha ng swab samples na isasalang sa genome sequencing. Ginagawang genome sequencing para matukoy kung anong variant ng COVID-19 ang nakakapasok sa bansa. Ngunit inihayag ng kagawaran na naging problema nila ay ang transportasyon ng mga sample. May mga lugar sa bansa na hindi regular ang biyahe ng eroplano gaya ng nangyari sa Mindanao. Dahil dito nakikipag-ugnayan na umano ang ahensya sa ilang counterparts sa Mindanao para regular na silang magpadala ng samples sa Philippine Genome Center.
Samantala muna mga kabombo, abangan pang mga detalye ng ating mga balita kaugnay pa rin sa ating pag-antabay naman at kaugnay ito ng sinasabi rin ang DILG raw ay kasama ang PNP ay dapat palakasin pa ang kaligtasan ng self-confessed gunman. Lalo itong pumatay kay Percy Lapid, ang journalist naman sa Metro Manila. Pero bagong balitang yan, paalala muna. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mas maigpit na seguridad ngayon ang pinagutos ng Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. sa Philippine National Police para sa kaligtasan ng self-confessed gunman ng Percy Lapid na si Joel Escorial. Ito ay kasunod ng kontrobersyal na pagkamatay ng umano'y tinagurang middleman sa loob ng New Bilibid Prison na kumontak umano sa grupo ni Escorial na kinilala ng mga kinaukulan na si Crisanto Villamor Jr. Sa isang statement ay sinabi ni Abalos na inatasan na niya ang siguraduhin ng pulisya ang seguridad at kaligtasan ni Escorial dahil siya niya ang susi upang maresolba ang kasong ito. O narito nagpayag na rin ng pagkadismaya ang kalihim dahil sa pagkasawi na nasabing inmate na isa sa mga tinuturo ng self-confessed gunman na pinaniwala ang middleman sa pamamaril naman kay Percy Lapid. Kung malala, batay sa naging report ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, dead on arrival sa New Bilibid Prison Hospital si Villamor itong nakalipas na Martes ilang oras matapos iharap naman sa media ang hitman na nasabi ng mga broadcaster na si Escorial. Samantalang mga bagong leader sa corporate powers ng Maguindanao del Norte at del Sur, isinapubliko na may nakuhang impormasyon ng Star FM Cotabato. Opisyal nang inanunsyo ni Maguindanao Governor Bay Mariam Sangkimang Odadato ang mga bagong opisyal ng Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur. Sa naging Grand Canduli, idineklara bilang gobernador ng Maguindanao del Norte si dating Vice Governor at ngayon ay Governor Bay Aini Sinsuata, habang Vice Governor nito si Senior Board Member Sharifuddin Mastura. Mananatiling gobernador ng Maguindanao del Sur si Governor Bay Mariam Sangkimang Odadato at upong Vice Governor si Senior Board Member Dato Nathaniel Mitimbanga. Ayon kay Mang Odadato, nanumpa na noong October 13 sa Department of Interior and Local Government ang naturang mga opisyal sang-ayon sa Republic Act 11550. Nasa transition period pa ang corporate power ng dalawang probinsya at inaasahan na sa susunod na mga araw ay i-aanunsyo na din ang mapipiling mga bagong board members. Samantala, tiniyak ni Governor Mang Odadato na wala silang nilabag na batas sa pagdedeklara sa mga uupong opisyal ng bagong tatag na mga probinsya na kung sino man ang nais na kumwestiyon sa legalidad ng kanilang aksyon ay maaari silang sumangguni sa korte at bukas din ang kanilang legal team upang sagutin ang query ng mga nais magtanong. So wag na po tayong magpadalas ng haka-haka dahil natapat po ninyo ang pinili ng taong bayan na mamuno. Hindi po ilang tao lamang ang nagluklok sa kanila, bagkos the result of the previous election. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo International News. Nag-anunsyo ng dalawang magkaibang sanksyon ang European Union at United Kingdom laban sa Iran. Ito ay may kaugnayan sa pagbibigay ng mga drone na ginagamit ng Russia sa Ukraine. Sinabi ng US State Department na mayroon itong maraming ebidensya na gumagamit ang Russia ng mga drone na gawa sa Iran sa kabila ng paulit-ulit na pagtanggi ng Tehran. Inihayag naman ni Iranian Foreign Minister Sind
Amer Abdullain sa kabila ng kailang kooperasyon sa Russia kaugnay sa defense capabilities, ginagalang ng Iran ang Ukraine's territorial integrity. Ngunit itinanggi nito na ang Tehran ay nagbigay sa Moscow ng mga drone na ginagamit sa deadly attack sa Kiev nitong linggo. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bumbo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Abay, libo raw ang mga Pilipinong tumatayong volunteer sa gaganaping FIFA World Cup 2022 sa Qatar. May nakuhang impormasyon ng Star FM Iloilo. Libo-libong mga Pilipino ang tumatayong mga volunteers para sa 8 iba't ibang mga stadium na pagdarausan ng FIFA World Cup 2022 sa Qatar. Itong pinahayag ni Star International Correspondent Joseph Rivera. Ayon kay Rivera, kritikal ang trabaho ng mga volunteers dahil sila ang nakatoka sa pagiging marshal, coordinator, marketing staff, crowd control at may turing na lifeblood ng FIFA World Cup. Ang mga volunteers ay mula sa iba't ibang mga sektor kagaya ng mga doktor, manager, laborer, household worker at iba pa na mayroong oras na maibibigay sa FIFA. Dagdag pa nito na handang-handa na ang mahigit sa 1.5 million na mga residente ng Qatar sa pag-welcome sa mahigit sa 1.2 million na mga inaasang mga bisita. Bilang paghahanda, nagpatayo rin ang Qatar ng mga desert tent cities para sa mga fans. May naka-standby na 3 cruise ship pandagdag sa kinakailangang hotel accommodation para sa mga bisita. Habang ang mga Haya card holder ay pwedeng bumisita sa United Arab Emirates, Saudi Arabia, Kuwait at Oman na walang visa. Ang 2022 FIFA World Cup ay sinasalihan ng 22 mga bansa kagaya ng Argentina, Brazil, England, France, Spain, Belgium, Portugal, Germany, the Netherlands, Uruguay, Croatia, Denmark, Mexico, the United States, Senegal, Wales, Poland, Argentina, Japan, Morocco, Switzerland, Ghana, Korea Republic, Cameroon, Serbia, Canada, Costa Rica, Tunisia, Saudi Arabia, Iran, Ecuador at Qatar. Well, number one, saludo po tayo sa mga Filipino volunteers na tumutulong po sa FIFA World Cup. Natutuwa naman po kami kasi yan na isang paraan upang maibalik namin ang gratitude sa ating host country na Qatar, and it's a privilege to actually be involved in such a an international world event. At ganoon din po, maaga pa naman doon po sa mga Pilipino dyan sa Pilipinas na gustong ma-experience dito ang World Cup with or without tickets, just contact any friend or relative of yours dito sa Qatar na meron ng Haya card. No? As I said, every Filipino resident of Qatar who has a Haya card already can actually invite, inuulit ko lang, up to 10 people. Okay? 10 people na pwede niyang invite, 7 of which need to be ticketed, 3 kahit na walang ticket. No? Automatic. Meron ng entry permit yan dito sa Qatar at saka pwede nang mamasyal dito sa GCC. Ang pahayag ni Star International Correspondent Joseph Rivera. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo, ito po sa Star DJ Tia nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Filipino group na First One thankful sa Awit Award nomination at may kwento rin tungkol sa kolaborasyon kasama ng isang South Korean icon. May chika ang Star FM Baguio.
Nagpapasalamat ang Pinoy pop group na First One dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay nakatanggap sila ng nominasyon sa 35th Awit Awards para sa Favorite Group Artist category. Maliban dyan ay nakasama rin nila sa isang kolaborasyon ang P-pop group na Dion at ang music icon na si Shin Min Chol ng South Korean group na Team Max para sa new version ng Paradise na original OST ng 2009 hit series na Boys Over Flowers. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa First One, inamin ng 6-member group na marami pa silang nais ihandog sa fans at dapat abangan ang kanilang comeback. Very thankful po para po ma-nominate for that award. It's really an interesting experience. At the same time, very humbling and honorable experience po na nandun kami. So sana po whoever wins OPM po yan, wanting to raise yung Filipino flag. More to come from First One po. We're really just trying to level up para po makatulong sa pag-angat ng Philippine flag sa world stage. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa First One. Ang First One ang first Filipino artist na nagtanghal sa Soul Music Awards noong 2020 matapos manalo sa Dance to Your Soul Dance Battle. Hello, Star Nation! We are First One! And you're listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio Bombo! Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Balik sa paglakas ang halaga ng piso kontra dolyar. Ngayong gabi nagsara ang piso, medyo malakas kontra sa isang dolyar. Ayon sa Banker Association of the Philippines, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 58 pesos and 75 centavos. Sa iba pang mga currency sa report naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 51 centavos, Singaporean dollar 41 pesos and 44 centavos, ang Saudi Riyal ay 15 pesos and 70 centavos, ang euro ay 57 pesos and 72 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang orating Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us.
Mga kabombo at ka-Star Nation, alam nyo ba na doon sa Switzerland, ginagamit ang real candles sa pag-decorate ng kailang Christmas tree? Dahil naniniwala sila na ito ay nagdadala sa kanila ng good luck. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 65 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. Ato sa mga kabombo, kag mga ka-Star Nation. May nabiling kita sa 65 dias na lang ang kadlaw ang nabilin. Pasko na. Marami kayong salamat sa ato sa ring Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 4 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi. May gabi sunod sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan. Nagapalag na para tuntunan, zona libre. Sa karon nga daw sang Biyernes, sa petsa 21 kita sa bahin sa bulan sang Oktubre tuig 2022. Sa ato sa ring pagparagat sa atong pagluptanay sa karon nga gabi may kaupod na ang iyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob kita alas 9 takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragkuan nga mga balita, balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod, pila ka madragkuan nga mga balita. Sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sa bugos nga parsa sa DIWB Bombo Radio Pato Reporter sa ato sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa mga tagman sa pila ka madragkuan nga mga balita. Pinakuling ma-report nga nagkanarabo assign sa resitag sa ka mga areas of responsibility. Pero antes ang tanan na pagtami sa ato sa ring mga kauturan matag Pramati Tab Road, mga pinalangga nga manigrense. Kag mabakulod noon nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, at the same time sa bahin sa 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sa pang-Biyernes sining edisyon sang Zona Libre. Sa aton sining iya makabaran nga kuana no, sa aton iya nga countdown sa bahin sa sining nasabit iya nga patilugno ko palabuton aton sining nga Mascara Festival. Diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod, no? So ti may ara na kita sa highlight bala. No, naton may ari kita iya makabanan sang nabilin, no? Nga pila na lang, no? Duha na lang katulog. Ang nabilin highlight na, no? Sa Mascara Festival celebration. No, so ti sa aton sa ring Bacolod at the same time sa aton sa ring mga kabombo. No, so ti mangin kuan kita, no, mangin mahinalungon, no, kag siyempre ti magaligmat man kita, no, so sa nga highlight. Kay ti ko kaysa do kadamo sa mga nagakalanabo, no, sa highlight sang Mascara Festival celebration. Kay ti dalagko mga bisita sa Benitez administration, no, ti siyempre may ara man sang papugi points, no, isa dira iya makabanan, no, ang ining pagtambong, no, kapag patulong diri sang presidente, no, sang kuana, no, presidente sang Republika sang Pungsod Pilipinas, no, other than President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kalakip man diri iya makabanan ang iya sining ti ayon, no, si First Lady Liza Marcos. No, si First Lady Liza Marcos iya makabanan ka at the same time, no, ang iya man nga mga kabataan, no, kabataan sa ato sa ring presidente ti isadra, no, si Ilocos First District Representative, no, Sandro Marcos, no, sa mga kabataan nga ti nag-abot na
kay nasa bahin sa area iya sang sang Bacolod Silay Airport. Ginasugat ini makabanan sang sa bata sa alkalde sa syudad sa Bacolod, no, nga si Mayor Javi Benitez. Alkalde man iya sang syudad iya sang Victorias. No, sa Instagram post o sa Facebook page post, no, ni First District Representative sa Ilocos Norte o sa Ilocos na makabang si Sando Marcos, no, ginpahayag ang nagpasalamat, no, sa diri sa pag touchdown niya, no, sa bahin sang Bacolod Airport, no, kag siyempre pag sugat man diri, no, sang mayor kon sa bata, sang mayor sang syudad sa Bacolod, no, Mayor Javi Benitez. So ibulaon naton karon kay batita daw ara kuno sila subong sabay sa SM City sa Bacolod, no, tanan nga mga bisita, no, sang syudad sa Bacolod, especially mga prominente nga tawo, national dignitaries, mga artista, no, daw ara tanan nagatinerdra sa hotel sang isa ka mall sa may reclamation area. No, dira sila tanan ginpang ipadiretso sa gin-accommodate down sila sang isa ka mall, hotel, no, sa makabanan sa isa ka mall sa may bahin sa reclamation area. So ti bangod sang sining dalagko ya makabanan, no, nga mga bisita naton sa palabuton sining highlight, no, sa Domingo, petsa 23 sa bulan sang Oktubre tuig 2022. Medyo madilatar anay, no, ang pag-enjoy, no, pero na ang naton, ano, expectar naton nga ti managadugok ang mga tawo, no, ang mga kauturan naton dira sa may arena sa Paglaom Sports Complex, no. So galing kay ti may limitasyon ini because, no, sa diri makabanan nga ti maabot ang presidente, no, sa pungsod Pilipinas, no. So hindi anay maka kadto kag makapadamo sang tawo, no, ang organizer sa aton sini nga Maskara, sa Maskara Festival. Ti daw medyo na kuanin, no, magamon bilang nga mga hugada dapat yatani ginapahigad naton ini, no. Ang ining mga mapag-imbitar sa dalagko bilang mga bisita, konprimente tao, especially man ang presidente. Although okay man na tuod, pero ti galing ho, daw gwa sini daw ginautod naton ang kalipayan sang aton nga mga kauturan, no, nga ti maka-enjoy sa Maskara. Ti pero na ti ano oras na matapos, ano oras biya ang presidente, ano oras babalik sa Manila, no, damo na nabanla, no. So ti kon makabalik ng presidente, ti mo na pag-open ta sa arena sa publiko. Man na sa nagligad administrasyon to, no, nga ti obra tabla daw pinadayaw lang tang pinadayaw, no, sa nga ti kon sino ang sino yung makabanan, no, sino ang presidente ginaimbitar. No, kag bagpadin pinadayaw kita nga pinadayaw. Nati pwede man nakabisita diri sa isang Maskara ang presidente, pero galing kay iba naghambal siya ti tlagsa lang na, no, kun way isang event hindi man ta pakadto sa presidente. Ti ko sa bagay no, kun presidente kasi no gidabi nang kundo ti given naman ang may matuyo sang kabuhi niya da o may threat sa kabuhi niya, no. Pero ti ang gina-expectar naton niya nga ti kunara presidente ti lipay man tae, no, nga nag-abot diri kag masiplatan niya man ang syudad sa Bacolod of all the cities sa bilog nga pungsod Pilipinas. So mula na galing ti hindi na naton niya ma-enjoy tudo-tudo ang selebrasyon. Kay ti dugangan pa ka isa sang mga taga PSG ni nga sos, no, sobra pa sobra pa sa artista acting. Di gwa na nila mga overacting ya gani. Pati ko isa mga media da kung turulon pa nila mga media pang kuno pa na nagali nila, no, pang wahigon pa na nila da. Sa bahin niya makabanan sa festival site, no, naton dira sa may bahin sa area sa Paglaom Sports Complex.
Diri sa may syudad sa Bacolod, Barangay 38 na no? Bacolod City. O, di sige, no? Sa bulon naton karon no? May impormasyon ta baton nga daw ari naman kuno ding Vice Presidente. Si Vice President Sara Duterte Carpio ti duga sa langisag, no? Ang may impormasyon naton ti sinugid lang ari diri. So panghibaloon naton karon diri sa ato sa ring para tuntunan no? Ang ining pila ka impormasyon kay subong ti do ara sila sabay sang isa ka mall sa reclamation area no dira sa convention center. May isa ka panyapon dira no, dinner bowl sa maskara no, mga invited nga guest no, different LGUs no, kag siyempre mga national dignitaries ang ari diri subong sa aton sa may bahin sang syudad sang Bacolod. Pati mo opisyal naton subong sako na hindi mo na matawgan no, ang pila ka mo opisyal ta. Ati ara na no, nagasinako na sila makabanan no sa ginapatigayon iya nga selebrasyon. Kamusta naman ang aton nga manugbaligya sa bahin sa Bacolod City Public Plaza? No, sa isa gihapon nagalagas ang balayran. Nga 25,000 pesos na ano tanan nasuktan tanay na. No, basing iban buwas blay pa-check nato no. Basing iban way pagidya nakabawi. Sang ilang nga gasto sa pagpatindog sang tulda, no? Dira sa bahin sa Bacolod City Public Plaza, no? So ti ang tawo subong tulunga na kay ti nag-open naman diri ang sabay sa area sang Lacson. Ang sa area sang Lacson, no, nakibot ring aton nga bitaw head, no, kasi Police Major John Giliba kati sa pila ka mga denikada na gani na di, no, nga pagpadigaw naton sobra na pila na kadekada pagpadigaw to sa Mascara Festival nga pagbukas sa sang Lacson kon adlaw ya open ina no nga pwede na magyan ya sang aton sining mga mga salakyan ang half lane black o 4 lanes ini. So ang duha ka lane amo lang ang ginabuksan kun aga no hasta mag alas 3 ang hapon. At least bisan pa paano ma-minimize naton ang dalagan sang akor pagutok sa trapiko. Ang nagwae galing subong baw may isada kuno ka telco nga ginbutang yang station kada ko dako ginoccupy nila ang 4 ka lane sang dalan. Di paano pa na mabuksan no? So do nakibot man ang aton bitaw kay sa kasugtanan no nga duha lang ka lane occupy nila. Ti bagay para manas kasadyahan sa Bacolod pero ti doon ko antos kita halin pa sang Miyerkules no? Kasarado ina Miyerkules, Huwebes, Biyernes subong ti gagabi no naga-operate na ng stage da. Halida sa Bisa Kino Drive no pakadto na dito sa bahin sa area sang tubang sang Social Security System o kon sa SSS ang pagsarado sang aton sining dalan no sa dili makabaran pagsarado sang dalan no dito sa may bahin sang sa bahin sang Social Security System. So makitaan ta na karon bisan maglinagaw kamuda sa Bacolod City Public Plaza kag sa bahin sa area particularmente no sa area sang Lacson. No, bauti sang una blato na doon duman ko sa ko ma-experience gid ko lagaw sa Lacson no para nga makitaan ko gid bala ang kun ano ang ang itsura kag anong maagyan mo nga pag-antos gid tuod. No, gantos ka sang no nagaantos ka sang kakapoy no sa Lacson kay mo nga sang una way patoy pandemic no sa una way patoy pandemic sang halin diri sa Madalagan, no? Kay direktang puli, lakat lang taas na ito sa susus, kapoy mo. Grabe, galing nga pag-antos mo, no? Pero, makadto ka to, makaon ka, malagaw, mainom, no? Malantaw sa mga pulagwaon, no? So, pagpuli mo, kapoy ka man. Daw, ginutom ka man, no? Puli ka na yun, muna yung premium mo, kapoy. Pero at least naka-experience no sa buhay gid balbasang away gid jablasang experience no sa mga event dira sa Dalan Lacson. Ti bati ta kuno ang Dalan Lacson nagabayad sila sa renta sulod sa 3 adlaw sa 15,000 pesos no. So ti galing kay mas damo na yung makadto da.
Sa plaza to 25,000 pesos, no, halin sa pizza 1, pero do until now do ay pagid sa may nakabawi, no, do hindi pagid ya fully 100% gid nga tanan nakabawi na bisan sa arkila na lang, no, nga 25,000 pesos. Isang ano mo lang kung may income nila sa isa ka gabi, no, may na maka-income sila kuno 2,000. Di kulang gani na panildo mo sa tawo mo, kulang gani na ikuan mo sa pangumpras ang ginuto mo. Oh, so amo ni sa subong kapigado, no? Although ngati first ini kag nakabalik, no? Makabanan ang ato nga Mascara Festival after 2 years nga pandemya. Sige, ano pa gid ang mabalita naton karon pa-diskusyonan diri sa ato sa nga pagpalagad. May report karon na patrol si Bombo Cherry Santillan, no? Sa di makabanan sa ato sa nga pagpalagad, ang ining sa dugang sa nga mga salakyan sa Bacolod City Police Office o kon BCPO, no? I think to amo pa ni ang santo anay nga programa sa previous administration, no, Leonardia administration, no, so tigin continue lang ini, pero do nag-separate gid sila iya bidding, no, nag-separate gid sila iya makabalan bidding, no, kag kaina dogin award, no, makabanan sa bahin sang BCPO, no, o kung ginhatag sa BCPO kag ang nagabaton sila makabalan no other than Police Colonel Joseph Thomas Martir, ang aton sila makabalan nga BCP Director diri sa may bahin sa syudad ya sa Bacolod. O kag syempre ti ang signal jamming kag gun ban probado na sang Campo Crame. Ay nano man yang krami ko din to managtapos daw. Okay na nang jamming inaprobahan na nag-approve pa kamo sang gun ban nga. Kadugay na nga hangyo, no, sa di makabanan, no, sa bahin sa ato sa nga mga kabombo, no, so ti bago ulay approve sang Campo Crame, ti bisan late okay man ang Japon, no, better late than never. Pero din inapplicable ti kung sa bagay ti way magidya sang kwada nga magdala gid bisag armas, no, ka-insindi naman sila tanan-tanan. May gun ban kag sa wala pagdala sang armas sagwa, no, kaway lisensya illegal gid na. Kag ti bisan may lisensya pa, ang iba ni gani may lisensya, ginaginhawa gani na tago. Ginaginhawa gani tago, no, sa di makabanan, no, sa bahin sa ato sa nga makauturan, no, ang mga armas bisan pa nga may ara sa lisensya. O ti sige diskusyonan tani karon, no, diri sa ato sa nga palatuntunan ti angwa sina, no, ato nagapangapanya kita sabay sa ato sa mga kabombo ti diri lapit sa Bacolod hindi gid kamo iya guro makakwan, ano, maka lapit gid sa sa arena gid may signal jam ti pwede kamo kapalayo no, para makalantaw kamo sa Facebook live sang Bombo Radio Bacolod. So subong palagdaga pangimbitado kami sa inyo, no, sa highlight sa Domingo sa Petsa 23, no, arada, no, ang aton nga kwan, ano, nga Facebook Live ay gadulong namon sa inyo ang mga nagkalanain nga mga performance, no, pakita ang abilidad diri, no, sa kapin sa 17 ka barangay nga mag-entra sa Mascara Dance Competition, no, kag ti abinyo talagko ang mga premyo diri, no, ang grand prize makabaton sang 1 milyon ka pesos. Grabe, no, 1 million pesos, no, ang mabaton sa dito makabanan sang kuan, no, sang mangin kampiyon sinuayhan, no, ti ari nagatayada man iya makabanan, no, ang aton sining kuan, no, nga pila ka mga barangays ti iba na mga Grand Slam dani, no, mo na mabalantayan ang Punta Taytay, ang Tangob, ang Estefania kag ang Granada. Singkang pagid, no. So far ng mga balantayan naton, no, nga mga performance, no, sa dito makabaran sang aton sining kuan, no, nga mga performers sa highlight gid sang Mascara. Ti sige, no, kag siyempre iban pa karon nga mga balita, no, nga aton nga pagdiskusyonan nga makabaran sa aton sining nga pagalagad ti base karon kumay tiyempo kita, no, tandugot ning kaso ni Percival Lapid.
Dini matapos makabanan no nga ang middleman no dira nabahin sa na preso sa bahin sang area sa Bureau of Corrections no ang ginpatay. No, so tigin patay ini makaban dako pa ning palamangkutanon kun nga no nga ginpatay no ang ining middleman no pagpatay diri makabanan kay ti una din nga ginutang patay si Percival Percy Lapid mabasa no so ang journalist isa ka journalist ini makabanan kag numero 1 no nga critic sadto sang Duterte administration no sa kaday anay pinpisip kay sa Bato de la Rosa kay Senator Bongo so numero 1 gini sa nga critic no sang nagligat nga administrasyon nga dikit tanan no sa presidente no so ti kasunod sa sining kapatay sa alleged middleman sa pagpatay sa journalist no nga si Percy Lapid so Bureau of Corrections no ang nag-secured sang inmate nga si Jose Palana no Villamor ang cousin sang napatay nga inmate nga si John Globa Villamor. Si John Globa Villamor amo kuno ini ang middleman no meaning ang nagnegosyar no sang nagpatay no sa dir makabanan sa kay Lapid no so ti gindiretso ini sa preso sa Bureau of Corrections nakibot kita sang balita nga ini siya ang ginpatay man no so ti karon iya makabaran sa aton sa nga makauturan si madumduman naton nga maisaman sa nag surrender nga si Joel Escorial nga nag-surrender sa authorities nga nag-admit nga ti siya ang naglutang no sa kay Lapid kag ti nag-claim that he and 3 others took a part sang ambush in order from an unnamed person, wala giningalan nga person sa Bilibid, no? And later split the 550,000 reward no among themselves, no? So si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga naging kontrobersiya man ni siya. Na kontrobersyal man sa bagod sa bata ito nga nadakpan sa ginpadala nga courier to nga may marijuana o kag illegal nga droga, no? So nagmando si Justice Secretary Remulla sa Philippine National Police at i-secure si certain Christopher Bacuto no another alleged nga middleman sa pagpatay sa kay Lapid. Ti ang pamangkot no sino ang nagkuot ti grabe no nga mga pamangkot sino ang nagkuot iya makabanan sa sining isa sa mga makabig nga middleman man kag nagpatay sa sulod ya sa Bureau of Corrections no Bureau of Corrections diri gay giningalan diri sa kay John Globa Villamor no ginutang patay no so muna ang dako nga palamangkutanon sa dira no sa mga pumuloyo no kay hindi normal no hindi normal iya makabaran nga ang mga midyaman no ginapamatay no especially kung may mga dragko nga mga issue nga ginadala no ang mga kasubong naton sa sa media ang mga kulig naton sa media no so dibla no so ti mo na ang problema karon no kay ti daw kumbaga nagwa no nga ining administrasyon ti syempre daw hindi secure di no ang makatapo sa media no so sa siring administrasyon daw mo na ang pamangkot dira no ti kabay pa nga hindi lang. So after sa Senado Tabo pagkapatay sa ni Villamor sa sulod sa Bureau of Corrections gilayon nga ginmando no ang relieve no sa makabanan or gin-suspend ini to give way sa investigation kasunod sa kapatay sa alleged nga gunman sa pagpatay o alleged nga middleman sa pagpatay kay Percival Mabasa o kilala as Percy Lapid. Ambal diri ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla nga suspension was issued upon the orders of the President Bongbong Marcos no against sa makabanan sa bahin sa direktor no sa Bureau of Corrections no Director General nga si Gerald Banta. Di ang duda pa gani sang iban nga ti daw may nagakuan pa sa gyapon no may nagalabugay sa administrasyon ni President Bongbong Marcos.
ti sinuahan maglabugay pamangkot ti sinuahan may kapasidad no nga maghimo sini no magkuot to sa kay Villamor kag Patsyun. So because sining pag kuan sang alleged nga gunman no alleged nga middleman pagpatay makambal ba kita nga may progress ang ining investigation mahatagan bala sa hustisya ang kamatayon ni Percy Lapid no kay ti daw trending naman ini sa karon. After, no, ngati mo na gwardyado na, grabing gwardyada, no, sa Bureau of Corrections, kani sulod lahog ka lang, ini kada makasulod, no? Pero ti ko isa daw galibog man ang ulo takon nga no, nga ti makuan pa no, matabo pa ini. So hindi naton mapasugtan nga ang ining nasabit ya makabaran nga mga hitabo, no, magapabilin hasta san-o. Sa aton sri yang susunod ng ining sistema no diri makaban sa aton sa may bahin sa pungsod Pilipinas. Sige, dugangan naton ina pila ka may impormasyon karon no amuning madalagkuan nga mga balita nasyonal diri sa bahin sa aton sri nga pagpalaga. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 28 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Diri man sa aton sri nga para tuntunan. Sige, pagbalik naton tutok kita sa pila ka mga impormasyon ka mga topiko ang aton sa nga pagdiskusyonan. Hatag kita na pila ka mga panamdom, balik kay kita. Pagkatapos, Mga Kabombo at Ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22
katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila'y kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila'y noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2020 Sige, balik na rin sa atong saring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 40 minutos na nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Parang pamati diri sa atong saring nga palatuntunan sa Zona Libre. Diri sa Bombo Radio Bacolod. Sige, no? So, pagkinabatehan natin ini mga dalaguan man nga mga balita national ba hindi ta maintindihan dito ning aton sitwasyon di nga kung magpindot kaniya daw lain man ning nagaginuwa dito no ay jason ta di ba karon no no lain nang ginapindot mi daw lain man ning gagwa sige no anyway makabanan no dagtada bala to sang case ni sa Tor de Lima kay check naton pwede sa number mo lang kuno si Attorney Ortiz pero i-try mo abi ang iyang Zoom. No, para nga malabota no sa dili makabanan ang ining nasabit ang mga komento man. Kay ginasundan ta niya no. Anyway, ano ayan ang kuano? Ano ayan ang mangin madangatan no kag kapalaran ni Anay Senador Laila de Lima no sa sining administrasyon o kon sa St. Marcos administration no kay kun magsiling kita may unity diri no si President Bongbong Marcos kamo ring panawagan niya kag iyang campaign promise no sa ang tilikdan sa iya makabaran nga eleksyon no ngati dapat ang tatana ining siyempre no ang pagka-crab mentality nga batasan sa mga Pilipino. So mag-unite kita no para kuno ini sa ikaunlad no ng ating bansa no ang bansang Pilipinas.
No, so ti daw nagsanag, no, sa Didi Makabanan ang ining kaso, no, ni Senator Laila de Lima after nga ti pila to ka mga witnesses na nag recant, meaning to say nagbaliskad, no, pila to ka mga witnesses na nagbaliskad sa Didi Makabanan, no, pati to si Kerwin Espinosa, no, nga nagdusdos man to sa iya, no, si Ronnie Dayan. Si Ronnie Dayan, di ba daw mo ning iya driver, no? Oh. So, kag dumay ikatatlo pagid, no? So, lantaw naton kung ano mangin proseso sini, kung anong paglantaw, no, sa isa ka lawyer, no, sa Didi Makabanan, diri sa may syudad diya sa Bacolod, sa kay attorney Joe Max Ortiz. Kag siyempre, gusto taman niyang talakayon man ni ang kaso, no, sa Didi Makabanan ni Percival Lapid, no, ang aton sini nga isa sa mga siyempre, katapo man sang media, no? Sa Didi Makabanan. So, sa mga politiko bla, no? Although nga ang aton, wait no, subong nga politiko sa likod, pero ako daw duda man ko, no? Nga politiko ang sa likod, sinisang kamatayon ni Lapid, no? Ang mga politiko, galing subong, no? Mga komentaryuhan mo lang, nag-react, no? Nagkuan dayon, kumbaga halimbawa nila do mga onion skin bla, no, nga mga politiko do mga onion skin nga atong politiko subong nablang didi kay sindi sa trabaho sa media ti ano gid akong komentaryuhan kamo da, no, kay may mabasihan man kita ra meta sa insakto, no, di ba? So duay man sang rason ti nagwa na karon nga guilty ka. Ti kung gusto mo nga maglinong ang kabuhi mo, no, kay mostly sa mga kaso sa mga media bala nga gin pamatay, no? Politiko ang saling issue sa isa ka politiko ang mga rason. That's why nga nagka-guilty sila. Nabla nga, daw ay naging sila blalutsan, maalang-alang sila, no? Matrap na sila, hindi sakwa, no? Ang resulta sina, siyempre initan niya eh. May ara pa gani, isa ka TV network, isa makarako nga TV network sang Liga di Administrasyon, nga na kuan magani na biktima man kagin personal man. Di ba? Gin pasaraduhan. Why na gin-renew ang franchise? Titinakan na ang negosante niya ti bayda. Kaperdihan ta na lang na, no? Kay ti isa-isa may mga rason man, no? Kay way kuno gabayad tuboy sa rason sang previous administration. Ti pag-renew ang kuan, ang kontrata pero ti ang pagkapatuod gali sa to sa likod, no? Amani ang kuan no? Nang ang hindi pag-air sa iyang commercial nabla, no? So natapos na bala ti ni mga kuisa ti mga sinungguran na eleksyon ti ara gina iya, no? Mga mag-utod gani ga binunggaan na sa eleksyon, no? Ti may issue sa eleksyon kalimtan tanaya kay natapos na, no? Kung napirdi ka padlagan kalaliwat, kung nagdaog ka mubuo na, no? Hindi na hindi na tawag sa gani, hindi na balik-balikid sang kontra mo da kung ano sa eleksyon. Importante ang nagdaog ka, nibla? No? Sa mga PRD, ti okay lang na ti siyempre, sila may chance pang pili liwat, ano? So, ti galing, kaya sa previous administration, da medyo, makasiling magkikita to nga ti daw na personal manggit, no? Ining isa kay Gante, nga TV network. No, na personal sang presidente naton. That's why nga ti gisaraduhan sila, no, wala gid rin yung ang franchise, no. So until now, ti air sila sa iba na lang nga TV ban, pero tapos ti may ara pag sila sa Facebook. Ti may lang kami ara si Facebook. Di ba? So ano matabo sa may tendency, no? Ayhan, nga makagwa ya makabaran si ko call lang sa ito, no. Kasi alang-alang sa may tendency ayhan na makagwa diri makabanan si si Senator Laila de Lima, no? So amo na nga aton nga bantayan dira. Iti may mga hearings na nga patigyonon, no? Sa bahin iya sang sining iya nga kaso. Pati kamano naman niyo sa mga pictures, no? Kay ti isang ligan to tayo na lang ni saga na duwaan man, no? Maylo kay ti naluwas sa dayon kay gino-stage man ni siya. Sa mga kusado man to nga mga Busep group to, members, no? Sa Busep group, no? Ti daw nagtaas to ang presyon ni Senator de Lima, no? Kag gindala sa bahin sa hospital, no? Napabilin sa Philippine PNP General Hospital. Pero
Pero sa buong nakagwa naman kagati ang istorya siya nga ti ko gusto ko nung sa Ilohon, no? Kung gusto niya sa Ilohon ang iyang detention, no? Ang detention facility niya hindi lang diri lang kwa. Kaya basi sa ilo pag ko sa iban, basi ko dito pagid mautas ang kabuhi ko. No? So tingo ko makabugwa magid si Dilima dito kanong kapalaran niya sini kung mapapili man siya sa gyapon by 2025 ang eleksyon, no? Kaya perde man siya sa sini nga 2022. Or mangin choice na lang ati magpangabuhi sa matawhay, no? So kung sa bagay politika sabad, no? Kuay nito o nagsulod si Dilima sa politika way paninagamong kabuhi niya, no? Pero galing kay ti at the high kamen sang Aquino administration sikat man ni siya eh. Si HR head, no? Sa Aquino administration padagan sa number 12 gid siya, no? Nagkabit-kabit pa siya, no? Sa number 12. Ti timing ito dungan gito ara man si President Duterte. At that time, sa CCHR siya nagkuti sa ni samtang nagapadulong ang eleksyon, no? Sa nagkuti to sang sining issue sa Davao. Ang issue nga pinatsanay man ito, no? Ang pagporma sa sining Davao Death Squad, no? So isa man ni siya, no? Sa mga isa man ni siya sa mga biktima o na sentruhan sang bomba sang previous administration. Ang administrasyon ni former President Rodrigo Duterte. Sige. No, sa mga kabanan sa aton sa mga same time sa aton sa iyaga mga kabombo. Sige lang Karon dugay-dugay, no? Balikan aton yung mga kabanan, no? Si Attorney Jobax Ortiz kay gusto to man i-check karon malabot man kita yung mga kabanan sa bahin sang aton sa iyang no? Bisita man sa Central Negros Electric Cooperative o kung sa Saneco. Kaya daw nakita naton sa Facebook page, no, ni Mayor Alfredo Benitez daw nga ti naghamba saya tani manami lang ang panahon, no, tani kwan lang, no, nang wala lang sang ulan kag wala sang burnout nga matabo. Ti segya, no. So ara si Attorney Jobax Ortiz, no, para at least dugang ispikal sa sining pila ka mga ginasundan tang kaso national, especially kaso ni former Senator Laila De Lima. Attorney, mayong gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Ponce, sa aton dira maukod nga tagpalamati sang Bombo. Mayong gabi man. Yes, Attorney, salamat gid sa sining tinion, ano? So gina-discuss ko diri, no, ang kaso ni former Senator Laila De Lima, no, kay ti ginasundan taman ini. Ang pamangkot, Attorney, ano ang mangin kapalaran niya after nga ti, I think, do may hearing patigunon sa iya sining case, no? After sang duha to ka mga witnesses na nag-recant na sang ilang mga testimonies in the previous months, Attorney. Dako gid ang chance ang bubupons ni Senator Laila De Lima nga ma-acquit, okay? Una gid, 3 ni kakaso ang ginfile sa iya. Ang una to na dismiss na to, so 2 na lang nabilin. Now, sa sining 2 ka kaso, nag-file na si Laila De Lima kaya nag-rest na ang prosecution. Both silingon, nakapresentar na sila sang ilang mga testigos tanan. Kag nag-file ang abogado ni Laila De Lima sang ginatawag motion to dismiss. Ginatawag ina technical nga legal nga term nga demurrer to evidence. Gindinay sang Regional Trial Court kay suno sa judge nga nakapresentar ang prosecution sang testimonya nga credible kag ang ginabuot sa silingon nga credible amo ini ang testimonya ni Ragas, Bucor Chief Ragas, because sang una Bombo Ponce ini si Ragas suno sa iyang testimony naghatag siya 2 ka bisis 5 million sa kay Laila De Lima drug money abe halin sa bilibid. Ti ayad to nga testimony pertigid ka credible because wala labot sa kay Ronnie Dayan ara pagid ang Bucor Chief ang masadya sini Bombo Ponce tungod sa mga vital witnesses 3 gid kabilog, hindi lang si Ronnie Dayan kay ini si Ronnie Dayan niya ti kabalo naman ang tanan 3 gali, no? Yes, 3 kabilog, hindi lang niya kay isa si Bucor Chief nga si Ragas, pati si Ronnie Dayan. O galing ini si Ronnie Dayan ginakabig ini siya kuno nga nobyo ni or lover ni Laila De Lima. Okay? Now, driver, so nga yes, kay nag-recant man siya sang iya nga testimonya ining driver ni Laila De Lima.
way labot sina may isa pagid nga testigo nga nag-recant. So tatlo na. Kag ang pinaka-importante gid ginbasihan sang judge nga gin-deny ang motion to dismiss ni Laila de Lima tungod sang testimonya ni Ragas. Okay? Now, karon kay si Ragas naghimo sang affidavit of recantation. Magamal ka recant, ginaliwat mo ang imo nga previous mga testimonya. So sa sulod sa korte, normally kung mag-recant ka, daw wala na ginapatihan kay niyate. Inayang imo ya afterthought na lang ina. Buot silingon, tapos ka na testimonya, pag una mo nga testify, nagsumpa ka man to under oath, na imo gasumpa ka ba sa matuod lamang sa sining nga korte, sabat. Yes. Titik sintas after mga isa ka tuig, liwaton mo imo yang testimonya. So normally sa korte wala ginatagan sang bugat abi ang recantation kay ti damo ina natabo. Ginbayran mo to ang testigo o kun ikadua na convince mo nga liwaton yadto for one reason or another. Kang one reason will be money. The question amo ni. Ini ayan si Ragas, why ni ayan sang may nag-cutter abe sa iya nga naghatag kwarta o if not ginpromisahan sang posisyon kag iban pagid nga mga benepisyo. That is why nga ang prosecution nag-file sila sang oposisyon sa pagpresentar sa kay Ragas nga matestify liwat sa korte agod nga ang iya nga bag-o nga affidavit of recantation amo na iya ang iya nga ginakabig nga matudtuod nga testimonya kayadto ya ang una ya nga na-execute nga affidavit kag ginsumpaan niya pa kag nag-testify gid siya sa korte. Kung bala bali wala mo to. Okay. So karon Bombo Pons, ini ang bag-o nga affidavit ni Colonel Ragas nagapakita ini subong nga siling ni Colonel Ragas nga hindi ang una ko tuyang affidavit ginpilit lang ko tuya ni Vitaliano Aguirre sa una Secretary of Justice. Kago ay labot sina ginpilit pagid ako sa Department of Justice dira sang iban pagid nga man nag-cutter. Pero ang nag-cutter gid number 1 amo yadto mismo ang Secretary of Justice nga si Secretary Vitaliano Aguirre. Ti karon way labot nga ginkonbinsi ko o kung gincutter to ni Vitaliano Aguirre way labot sina ginpromisahan pag sa ibanda. Kay ikadua o ikatatlo ang kabuhi iya at stake dira kundi siya mag-testify in favor of the government. That is why, according to him, sa iyang affidavit of recantation, napilitan lang siya. Kaginpersa siya, papirmahon niya ito ni Vitaliano Aguirre sang iya affidavit. Di amo na karon nga ang judge sang Artise dira sa Parañaque nagsilinggid. Pwede bala makatestify liwat si Ragas kag magpungko sa witness stand? Sabat sang korte, yes, ginpaboran si Laila de Lima. So kung mag-testify na anytime, si Ragas, anytime from now, then in all likelihood, nga ining kaso ni Laila de Lima will be dismissed kay i-acquit siya on the basis of the recantation ni Ragas. Bombo Pons? Te amo na sa gali no ang matabo sa attorney no. So but silingon di makagwa ni nga hilway si de Lima not later than the end of this year. Ina Bombo Pons laban-laban na ina tungod sang recantation. Kag hindi lang isa pati si Ronnie Dayan. Kay ini si Ronnie Dayan, if you will recall, nalagyo ini siya mo. Sang nagwa na iyang ngalan during sang congressional hearing dira sa aton nga Congress. Si Ronnie Dayan nagagwa nga gingamit man kag nagwa pa nawian man si Laila de Lima ang iyang pagkababae kay way labot nga driver siya nangin lover. Baloka driver good lover mo no? Sweet lover or sweet lover. Basta sweet driver lover. Sweet lover. Amo na ang natabo dito. Nawian pati si Laila de Lima tapos ginpagwa pa nila ang videotape nga dra mo makita nga may romantic nga relasyon ang duha. All this puros ni tanan nga ginhimo ini nila ni Secretary Vitaliano Aguirre kuno para mapin down lang gid si Laila de Lima because at that time
number one critic niya si Laila de Lima ni President Digong. That is why ginlagas gid, no? Kaga bisan si Senator nato na Trillanes, ginlagas man. Mayo lang kay ite. May nag-aapin pa siya, nagpa-priso na lang to siya sa Senado. Kongreso dito. Kag wala siya kuan gid, why siya malagas until such time nga ang huwes sang RTC dira sa Makati nagpabor kay Trillanes, niya pwede siya kapiyansa. Amo na nga wala gid mapriso si Senator Trillanes Bombo Pons. Okay. Ti mo na sa gali, no? Paghangop naton nga ang recantation, no, isa sa mabakod nga basihan, attorney, para ma-dismiss ang kaso sa imo. Yes, damo ni hindi lang na dito yan natabo ni subong sa kay Laila de Lima. Lokal tadi, halos amo na nagakatabo da. For example, ang isa ka babae sa kaso nga rape, no? Mapal sa rape, pero after a while, marikant ang babae, niya why ko gin-rape. On the basis ang isa ka babae nga mag-recant siya, ang kaso mo sa rape will be dismissed. So, ina siya, palos, sinimana, bulan-bulan, bumupons, diri lokal ta nga korte, nagakatabo ina ang ginatawag na recantation. Bisan sa mga mag-asawa, mapile ang asawa sang kaso sa bana, after a while, withdraw niya man na, kaya may relasyon sila, bana yato, ipapriso mo to. Tungod sa kapilar sa mga kabataan, nga nay, hindi na pagpaili, nay si tatay, nay. Kaya kung mapriso na, tatay man nagyapon namon. So, ang nagakatabo, nga ining asawa will file an affidavit of recantation or motion to dismiss, agod withdraw niyang iyang kaso, kaya hindi na siya interesado nga magpasigi pa sa nga kaso, kay tungod ang kaso against sa mismo kaugalingon niya nga bana. So practically every day, every week, every month nagakatabo ini ang ginatawag nga affidavit of recantation, just like what happened to the case of Laila de Lima, Bombo Pons. Okay. Sige. Anyway, after, no, let's sabi, no, granting quit sa ka makagwa sa, no, maklear na sa iya sa kaso, mo man ginalantaw naton nga basi mas may kadelikaduhan pagid, no, ang iyang seguridad, attorney ni Senator de Lima. Ate, amon agani hindi ta na maintindihan subong aton gobyerno, no? Kay bisan na nagakatabo subong kay Lapid, hindi mo na maintindihan. That is why nga ayhan dapat matutukan ni siguro ni Bongbong Marcos agud ining kaso ni Lapid, mawarat sayod bala, hindi magwarat sayod, just like what happened to the Visconde Massacre. If you will recall, 1991, ang Visconde Massacre, pwerte kabasko nga kaso. Abi mo da makonvict na gito ang mga akusado only to end up nga na-dismiss on the basis nga ang testimonya ni Alfaro ginkaabig sa korte nga hindi mabasihan. Look what happened to the case of Chong sisters in 1997. Nagwarat sayod man. Look what happened to the case of Dasira. Sang 2001, January 1, 2001, 2021. Anong natabo? Dismiss man. So, amo ning iban, Bombo Pons, nga kung kaisa, gaway ka na salig sa judicial system naton, it's because all these things are happening. Especially so, kung ang mga involvado, not mentioning names, kabudlay i-prosecute, especially ang mga dalagko ang matawo among involvado. So all this, mga experience tani sa aton nga judicial system diri sa pungsod Pilipinas. So anyway, basi kung makagwa sa amin, mo man saya tikang, no, kung anong himuon niya, kung pwede sa ano tawag sa yun, maka-refile case or ang matawo tong sa likod niya, basi kung lagson niya naman At pwede siya maka-file malicious prosecution. Especially, pagpilit ni sa ilan ni Ragos nga patistifyon nga hindi mga matuod. Buot silingon, patuan ka lang sa mga kaso and kung nakita mo nga mga trumped up charges ini o kung pato ang mga kaso, by all means you have the right to file a malicious prosecution case against these people nga mahilig sini nga magpasaka sa kaso nga wala gid basihan. Bombo Pons. Ti amo man gani, no? Sige lang. Anyway, lataw naton ini kung sa bagay, mo maniguro ang commitment sang Marcos administration nga unity bala, no, attorney? Gani kanami tani sang slogan nga unity. But you know what is happening now?
kung wala nag-unite, tao wala, is one big question. I think this is a challenge to our President. Na kung anong iya itong ipanghabal, kung anong slogan niya, especially sa mga utod nato ng mga farmers, nga naging secretary sa gani, no? Sang secretary sa agriculture, kay nagapaabot ng ato ng mga farmers, nga ang presyo sang gulay, ang presyo sa mga sugar, ang presyo sa aton nga mga bugas, manubo. O, sa subong wala pa na naton makita. So I think this is a challenge now to our President na dapat kung ano iya itong gintindugan, especially on unity, once and for all, dapat ang Filipinos ma-unite, no? So, subong, it remains to be seen, no? Tapos na ang 100 days ni President Marcos, but it appears nga daw wala pa ni isang katumanan ang ginasinggitan sa mga farmers naton. Pero ang isa kanami sa kay President Bongbong Marcos, Bongbong Pons, ang pagdeklarya nga i-condone, no, ang mga intereses kag ang balayran sang aton mga CARP beneficiaries. Atuya taho mayad tuya nga agi yan ni President Bongbong, ginasaludar tanaya nga ining aton nga mga utod nga sa subong gapanghakroy pa nga babayran nila ang ila duta sa CARP kay wala man support ang government financially nga kung farmer beneficiaries ka, wala man support ang gobyerno, so siyempre, nagaka-default sila sang ila nga balayran sa aton nga gobyerno. And with that move by the President now, condoning sang mga balayran sang aton CARP beneficiaries is a plus factor for our President, Bongbong Marcos. Bongbong Pons. Okay, sige. Anyway, at least, nakakuha ng mga tadugang mapananaw Attorney, with regard sa mga issue national. Salamat, Gid, Attorney, kagmayang gabi sa imo. Salamat kag sa tanan mayong gabi. Okay, sige. Salamat. No? Sa Attorney Jomax Ortiz, no? Sa diba sama kilalang abogado diri sa bahin niya sa sudad sa Bacolod. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Di mo na siya, no? Iyapagpati, tinakog inang tsansa, no? Nga makagwa sa presuhan. Anyway, si former Senator Laila de Lima, dira na siya na preso sa bahin sang PNP Custodial Center sa Campo Crame. So, muna ginpili after to sang hostage taking incident, no? Again sa iya, gin-hostage siya, ginpili naman Japon, no? Nga magapabilin dira sa Custodial Center sa PNP. No? Sa bahin sa Campo Crame. Kati may choice to siya mo, no? Kung ginayo to siya, kung gusto niya, ngati sa iluhon siya. Siguro ginalantaw man no? Ginalantaw man iya makabanan. Ang iyang sitwasyon ti kung halinon ko ato yang sailuhan ko di pa to ko sigurado kung safe ako dito kung hindi di ba yung mapabilin lang ko diyan no. So dira sa until now no sa PNP Custodial Center, so bantayan naton ini kay ti once nga makagwa no si Senator de Lima kay ti korte na ni ang kwansa nimo no mag-away or mag-away sang sitwasyon no with regards sa isa nga kaso no. So after nga nag-recant tatlo gi mga witnesses ni no, so ang tendency nga ti dako-dako ang tsansa nga ini siya ang ma-acquit sa kaso no kag makagwa no sa presuhan. Pero tiyan mo naman no ang lantawon naton no nga it could be nga ti base no sa dili makabanan no, nga mas labi pagit ang kadelikaduhan niya kung sagwa siya. No, do you think kanti hindi man sa paglagson abi, no, sa kung sino man da. Kay susubong nga tsimpo to, sugiran ta ka, no? Kung gusto ka gid nga ipapatay, no? Kay may tawo nga magtuyo gid abi nga patsyon ka, perte kapos. Subong mabato la ganing gunman, mabato la ganing 10,000, baton 10,000, no? Tiruhon niya lang kakapatsyon. Muna ka barato sang kabuhi ta, no? So kay ti matukos na lang sila iyan mo, no? Pigado man na da, no? Kung ano, o sino man ang pangkwaon nila da. No? Di pwede magkwa sa lalain lulo da nga kwan basta kabalo lang magpitik armas, no? Di kibot ka lang ya, no? Nga untay nagliyang tiil mo. No? Kaya do you think kati kung makagwa sa to dilima, ini sa maggihong ati to file a case, no? Again, sa sining nagkonsayati, siyempre, isa da guro sa mga lagson niya, si former President Rodrigo Duterte. Nya, ti ikaw, isa ka na ka private citizen man, pero may gwardya ka lang ng PSG, no? Ti ako, amuman. No?
ako naman ni guro tsansa. No, so muna nga mabagay ti ambot ko mapinsaran pa ni Lima. Siguro ang frustrations, no, ni Senator Lima subong perti. No, ko sa bagay galing kay ko when we say frustrations sa kuya ako amo ni kaisong klase ka babaye. Amo ni kaisong klase tao Senator Lima hindi niya batsyag frustration guro Kay nakita tani siya palaban ni isang klase ka tao no? Palaban ni isang klase babaye may alaman, no? So sa debate sa Senado sa una sang 2016 nagkwansa, no? Hindi man masalutan man gani, no? Iti the way she speaks, no? The way nga ti plastar sa sang sitwasyon, no? Sa iyang argumento as a lawmaker, no? Member sa Senate of the Philippines, no? So ginabiliban ta man isa kay daw kumbaga daw isa man isa nga mag-ala Miriam mga kwan gari kiti lain mga niya style ni Miriam bla, no? But De Lima is considered as a brilliant lawyer man, no? Kay daw lawyer man siya, no? So nakapasar man isa sa iya nga bar exam, no? So in terms sa bahin sang mga kinsuay ko makagwa sa iya naman ni adretso no? Kung ano man yang iya sa nga himuon. Pero sa sitwasyon daw may kasanagan no sa iya sa nga bahin. So kita diri sa bahin sa posisyon like elected public officials naton come and go lang na, no? Hindi man sila nga tigin pangasawa na sa imuda sa konstitusyon naton, no? Nang hasta mintras ikaw na lang presidente, hasta mintras ikaw na lang senador, hasta mintras ikaw na lang mayor, tanan nga mga posisyon, no, is elected public officials. So come and go, no? Every elections may tendency pabilin kada. No, may tendency nga magpanaog ka na, no? May tendency pagid ati makabalik ka naman. Amo na siya, no? So samtang ka sa poder, no? Sa posisyon pwede kaya ka waslek sang poder mo kung gustuhon mo. Nablas argumento, ako ning presidente, ako di ang kwan, no? Pag gusto ko ako nang himuon ko, no? So pero sa simpagrikan sa witnesses again sa kaso kay drug kwan isang iya kaso, no? Drug cartel, no? Sabay sa Muntinlupa, no? Una sa New Bilibid prisons. Amo ning kaso ang ginfile sa iya. Kung ba siya talo to mga testimony pero gumrahon tinin nagiluwa nga mga testimonya or mga witnesses, kasi sila nga tigin pilit lang to sila, no? Kay papirma lang to sila, no? So bayo man to balasa, no, ang previous administration. Sa makaso ay swerte pati mga DOJ justice to DOJ secretary nato to nagbilinotig man to, no? Sa Bato de la Rosa, pinpit chief naton anay, no? Binutig man tanan to konsabo man to sila. Muna bala kalaway lang ya galing bala lang taon, no? Gati because sang imo pagka bilidaran napapati mo ang tawo, napapati mo ang bugos mo lang Pilipino nga masiling katituod magid, no? Sa magid to ang koter ang takabinipisyo sa iligang droga to, no? Pasugtan pasudlon droga sa New Bilibid prison, no? Kag tapos sulod-sulod sa kuno to, no? Party sa milyon ang ginabaton. Nga kwan, no? Milyon ang ginabaton yang payola, no? Halin sa illegal nga droga. Ni kay ko isa do kalibog mo ulot ta prisuhan na gani pero ang droga ra pa, no? New Bilibid na gani. No? Pero ang transaction sa illegal droga da until now siguro ara man Japon. Teka way ta ding gitutuko ay tanin gina balikid ka ginahatagan sa kay attention da, no? Kay nangin kostumbre na nato ni, no? Hindi na naya madula, no? Para sa aton sa makabanan nga mga katurang ko amo na nang gawi mo. Di ba? Nay paroda. Do you think 100% why nasang baligyan na isang kwan sang droga, no? Sa dito makabanan sa bahin sang New Bilibid prison. Even diri sa ato gani gamay lang nga BGMP. No, may transaction pa sa illegal droga. Isang liga din naglain na itong pulis kang BGMP nato now. No, kay bagod man sa issue. No, ginraid sang mga kapulisan na BGMP pagpagwa sang statement sa pulis daw nag-react man ang BGMP. Kada naglinainay man sila. Daw na bala kakatabo gani di sa magamay nga district jail naton.
no? Ayhan pa sa pinakadako-dako nga tanan high profile inmates ana da. In terms sa bahin sa illegal nga droga ang kaso, no? Sa nga mga personalidad. Ang nami nga balikan naman naton subong. So sa ning administrasyon dako man napapahangkat sa administrasyon ni Presidente Marcos, no? Nga ti tutukan gining illegal nga droga. No? Kay ti subong galing sa President Marcos, so hindi gidya pati ka mo, no? Hindi gid sanso no? So pa naman naka 100 days na sa pero do kahuyang Japon no. Basi tuod magid ning hambal ni former President Rodrigo Duterte nga weak leader siya. Di ko mga issue subong do ka panago siya. No? Di may na, makabisita ni sa aton sa Domingo, di tanay nakabay pa nga maka-ambush interview kita. President Bongbong Marcos, pagbigyan mo naman ang mamidyas bakulod. Nga ma-interview ikaw, no? Kag makapabati man kami sang imo nga nga tingog diri sa Bacolod City ka Negros Occidental. Kay ang Bacolod City ti considered daog din siya mo. Nagligka ko ng eleksyon. Di ka pati nga halos ka na ba na 80-90% no? Makilini, Robredo di sa Bacolod po daog pas Marcos mo. Patrick mo. No? Kaya bilog Negros Occidental, Jotay Labansi. Sinisa-isa yung kontra. No? So, ti latawon ta na sa Sunday. No? Kay hindi ta gusto nga ti asamintras mag-amula ni ang panindugan ni President Bongbong Marcos kay basi kon amo nang kalaglagan niya. Kay nasiling ko gani ang halos tanan nagabantay naman nila isang hugada. Basi bala matabo nga ti may pagkambyo sa administrasyon kay hindi sa katapos no sa iya sa nga termino sadya gid. 14 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi sa ato sa nga pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Sige, no? So pagbalik naton, no? Basi makaupod naton si Engineer Jose Tanyungon kay sa kuan bala no sa pabati-bati ni Mayor Benitez. Mayor Alfredo Benitez niya ti kabay pa kuno nami ang panahon, no? Ay ablang well wishes no? Sa palabuton nga highlight sa maskara kabay pa nami panahon, no? Kag especially wala brown out. So ipasiguro tagid niliwat sa Central Negros Electric Cooperative, no? Gati wala sang brown out nga matabo, no? So kay ti last October 20 last October 15 na nagsirinala kita to sa kagahon sa nagluntad ang burnout. No? Ti especially sa aton highlights. Ti kung may mga ara, no? Anong the best nga program sa Seneco man? Ti preparada mga sound system may generators naman no? May establishment nato may generators naman no? Pero galing kay ti limitado la na. So ti may ginbuhi ni siya nga ginbuhian nga statement ang Seneco sang first week sa October, no? At ila siguruhon nga wala sang may magluntad nga burnout sa highlight mismo sa Mascar Festival. Especially ngati ari diri ang aton sa nga presidente. President Bongbong Marcos, First Lady Lisa Marcos, kag siyempre ato Vice President maabot man, no? Si Vice President Sara Duterte Carpio kag ang secretary ni siya, no, sa Department of Education, sa different dignitaries magbisita naton sa kaiping naton sa mga kaprobinsanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Kag especially aton nga mga domestic kag foreign tourists nga magasaksi sa highlights ang Mascara Festival. Sige, isura nato na, no? Sa ato sa nga makauturan pagkatapos idamang sani. Stand by! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation.
Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, Kolekta din sa aton sa ring pagpalagad, oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines, sa right time, 28 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Parang kaparagap mati sa zona libre, dire sa Bombo Radio, Bacolod. O, di sige Di may ara kay nato kuno sang meet and greet, no? Si Presidential Son, Sandro Marcos, sa Guabla, sang Kuana, no? Sang SMX Convention Center. Para man sa aton sa ringa makauturan, no? Diri sa bahin sa aton sa ringa pagpalagad. Di sige, no? So, sa mga kabombo naton, no? Check ta niya. Karon dugay-dugay kay si Bombo Cherry. Nag-standby man to. Kay mulat kita karon sa kuan, no? Sa Gua, no? Sa SMX. Sa Facebook page man, no? Ni Mayor Alfredo Benitez, makitaan tamanda ang video. No, sa dili nga tigin kuha man, no? Sa dili sang PIO sa bisita subong gabi ang Presidential Son. No, nga si Ilocos 1st District Representative Sandro Marcos. Naman to nakita taman, no? Si Congressman Greg Gasataya kag ang iyang misis, no? Si Ma'am Maita Gasataya, no? Mga councilors to itakita aw. Si Mayor Maymay do ara man to, no? Sa Mascarabol. Ang upod ni Sandro Marcos sa bisita ang kuan ano ang councilor sang Pasig, classmate yan ni Guro. Pero do councilor ni sa Pasig City, no, sa babayan sang Metro Manila, no. So ti nag-meet and greet sa Tugaina sa ara na tabuan. Sa dimakabanan sa bahin sang kuan ano, sa bahin sang SM City, Bacolod. Pero sekta na this time na ma-report ni Bombo Cherry Santillan. Diba sa aton sa rin kapagpalagad ang ining kuano no? Sa bahin sang pagsarado sang dalan, dugang announcement sang aton nga bitaw, no? Bacolod Traffic Authority Office, kag the same time yung makabanan, no? Sa bahin man sang interview, no? Sa Vice Director, sa Bacolod, Police Colonel Thomas Joseph Martir, no? Parte sa salakyan, no? Nga ginatag
City Government of Bacolod. Ba naman damo naging salakyan ang BCPO, no? Damo salakyan, pero base ang question naman no? Why gasolina naman? Ay, hindi naman kadalagan ang patrol, no? Kaya daw pulo ni kamay stasyon mo, no? Sang patrol, sang BCPO, ang pangatagan sang bag-o nga mga patrol cars, no? Una, ang hipi, anay magamit, no? So, dapat yata ni, no? Hindi lang siling hipi ang serbihan sini, no? Kundi nga, tanan ni gamiton sa operation sang pulis, no? Diri sa bahin sa sudad sa Bacolod. Kag may iban pagit nga report man si Mobile Cherry, di ba sa aton sa ring pangalagad, no? Diri sa aton nga palatuntunan. Sige, tanan tayo 1 minuto sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi itong tahom, no? O 4x4 ni sa Guruay, no? Nga Mitsubishi Estrada pick-up, no? Nga kung sa dinti, yung design naman blue naman kag puti. Pero doon naman ito ligad pag turnover ni Mayor Bing Nardia sang patrol sa BCPO, siling niya to may kulang pa. So isunod na after election. Pero galing kay way gitagaan sansa nga magdaog, no? Si Mayor Bing, no? Nubo ang bidding. Sang tagtaganay o sang kwarta sa mabutante, no? So that's why nga ini administrasyon siyempre medyo propasikat man no? Pero sa pagkamatuod sa kwan pa ni Mayor Bing, hindi lang sila nga tagaan tanan ng mga kapulisan taya, no? Hindi sila matutok, no? Bisan no pa ka bastante sang mga salakyan ta sa mapatrol ta, pero kung kaisa lutsan man Japon, no? Kung lutsan mata Japon sa mga krimen des Bacolod, useless, no? Muna, motivasyon sa aton sa mga kapulisan nga magtrabaho. Aton diri is prevention, no? In terms sa bahin sang crime kampanya naton kriminalidad, no? So, ang aton diri, ang imuon naton diri is prevention. Hindi nga control. Nabla nga mapunggan tabla, no? Kung ano nga mga eventualities, no, mga krimen nga posible matabo diri sa aton. Ano ang himuon naton sa dra? Siyempre, kanda kita police visibility, may patrol na kita, no? O problema gasolina, ipakuan sa sudad, no? Ang gasolina basta sa insakto lang, hindi nga tugungan mo tapos i-travel mo kung kaklabot, no? So, makuan maniguro, marisgo mo ning sudad, basta nga makuan ta lang, ma-maintain ta lang ang peace and order situation, hindi ta malutsan. Kaya nagligad, no, ang mga insidente, especially mga pinatsanay ni, kung droga ang kaso, kuisa gakabtan ta na lang ang biktima nga naguray adnas dalan, way nakabuhi, no? So, that's why nga hindi ta gustos ni. So, dapat prevention ato ni mo. Kami, isa ini kasahi, isang proactive measures naton, hindi nga mag-inunya kita kung may krimen amo na pagdalagan tato, no? Dalon ta pag-utang sa sakyan to, no? Ibalanda tato, may krimen investigar kita, ang investigasyon way magatapusan. Kay way puno, way punta. Ang investigasyon, no? So subong kay pula kag blue naman, puti kag blue naman, amo naman ang design, no? Sang patrol iya sang aton nga BCPO nga ipila ni 1 2 3 4 5. Ang ginton over iya makabagay na sa Bacolod City Police Office. Okay, ban pa yung mabalita, check na to, no, mga kabaran. Si Bombo Cherry, okay na sa mic, no? Bombo Cherry Santillan. Di ba sa ato sa ring pagpalagat kay dugangan taman no? Kay may dugang report, no? Dari mga kabaran, no? Si si Bombo Cherry Santillan. Dari man sa bahin sa aton sa riya nga palatuntunan, no? So check nato na, no? Kay ato to sa subong naka-standby sa kwan mo, no? Sa bahin sang convention center. Basi makatsansam ito si Bobo Cherry makaambos sa interview to karon, no? Sa kay First District Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Notice no, aragid kita dalagid niya ni Mayor Benitez ang iya bata, no? Ano ni introduction ng isang bata niya masunod mayor sa Bacolod. Base sa 2025 ka matagaan sansa nga magsaka di ka makakuha posisyon si Mayor Benitez, no? Bata igi mabuloy sa Bacolod. Di ano yang iban diya nga may handom pa mag-mayor, paama na lang ka mo. Sadya gina ni mag-amos ni. Sige check na ton si Bombo Cherry Santillan sa Pia Kalinya. Bombo Cherry, may gabi press kamin.
Yes, Bomboboss, na-plaskar na gid mayo ang venue dito sa Upper East kag sa New Government Center para sa electric mascara para sa okon kaupod sa pagselebrar sa Mascara Festival diri sa siyudad sa Bacolod. Suno kay Police Major Junji Liba, Bomboboss, na critic meeting sila kaina. So mayara sila sa contingency planning sa mga posible nga matabo sa dila nga venue o kuna Mascara Festival site sa Upper East. So, buwas nga adlaw, so may road closure sa Circumferential Road. So, from Las Palmas going to Burgos Circumferential Road, so bali sarado dira nga dalan sugod sa 5:30 PM. So, kay alas 6 dan masugod bumupons ang electric mascara buwas nga adlaw, Oktubre 22, 2022. So, around 25 ka mga bitaw officer ang iga-deploy dito nga area bumupos kag sa mga may rerouting. So bali mga 3.5 hours gina siya bumupos kalawigon ang rerouting nga mga tabo dito sa Circumferential Road. So bali kung gikan ka sa Banga Palmas nga maliko ka pa kadto sa Dunya Juliana, then kadto sa Gonzaga Street, then guwa ka na sa Lupisaina bumupos. So, kung gikan ka naman sa Look West, ma-turn right o kung turn left ka padulong sa Burgos. So, either way na sila duwa bumupos, no? Basta makagwa ka sa Burgos na nayon nga area. So, sa tanan yung mga heavy vehicle, ban temporarily, subong o kung buwas ang mga truck bumupos. So, bali, imbes nga 8 PM ini sila gina-release. So, baliwa sa mga 10 to 11 PM na ini sila i-release bumupos kay para man makontrol ang traffic kag kontrolado man ang subong ang posibilidad bala nga ma-delay sila nga i-release na bumupos kay syempre gina-expectar man sa aton mga bitaw officer nga mga damo gid tawo nga magtulotambong dito kay hindi pa na mabalaan kung 10 to 11 gid man sila ma-release na nga daan bumupos kay nakadepende ni sa kada pila sa sila ka tawo. oras nga mas standby? So, bumupos malawig-lawig ang matambay sa mga truck na ito no, kung sa heavy vehicle van. Kaya siyempre, mga 10 to 11 na sila daan i-release imbes nga 8 PM tani bumupos. Pero ang mga light vehicle siya, diin maagi. So, bumupos na mo na nga kung alin sila sa Banga Palmas, may agi sila sa Dunya Juliana na bumupos. Then, agi man sila sa Gonzaga Street. Then, guwa na sila sa Lupisaina. Then, adira na sila pwede dahil kaagi man bumupos. Kay Circumferential Road, gidaan ang saradaan bumupos. Mga 3.5 hours man lang kuno hamban ni Police Major Junji Liba. Okay. So, anyway, medyo malawig-lawig, no? Kaya alas 7 ito masugod, no? Siya? Alas 6 bumupos, magasugod Dulong na electric no? Sanan mascara. ko man na? Pero closure ko na alas 6, sugod na. 5:30 pa lang bumupos sa road closure na ina. So, para preparasyon man ng 30 minutes. Oo. So, ang electric mascara naton, din yung starting point nila? So, bali ang starting point na nila bumupon sa Upper East, then malibot ina sila sa Bacolod City Government Center, then balik naman sila sa Upper East, liwat bumupon. Okay, ito sa Lupisaina, no? Dito nung kurong starting area nila? Yes, bumupon, dira bumupon. So, bumupon, Kaya siya rin malabay daw sa Upper East, kay amo ng 8 lanes na da mo naton. Pakadto sa NGC. Yes, oo, bumupon. Then balik naman liwat sa Upper East. So, okay. So, balilibutan nila bumupon sa Bacolod City Government Center. So, bumupon, siya rin bala pamatian natin si Police Major Junji Liba. Subong mayara kami nga ginatawag nga critic meeting na gina scale or gina gauge ang mga pwedeng mga diferensya, no, mga tawag sini mga contingency planning. Yes, sa posible nga mga senaryo nga matabo. But with regard sa aton nga mga ruta, mga deployment, actually ara na kumbaga na plastar na mayo, ginahulat na lang nato na muna na planuhan ang posible mga like contingency. So, sir, ang posible nga mga dalan, sir, ang pagkasiradaan, sir? Ang sa electric mascara, ang aton nga mga closure,
will be ang ano lang gid ang circumferential road from Banga Palmas, Las Palmas going to Burgos circumferential. Ang sa, ano yan, sir, ang halin kaya, sir, sa Bangga Cory, sir. Ano na? Kung halin kaya, sir, sa Bangga Cory, sir, ano nadangadalan ang siladaan, sir? Bali sa Palmas, Las Palmas. Oo. Ay. Hello. Hello, sir. Sir. So, sir, pila ka bita officer, sir, ang iga-deploy dito, sir? Around 25 kabilog. Ano ang palugyan mo, sir, sa mga pumuluyo, sir, nga magatambong, sir, sa electric mascaras? Ay, oo. Amo na ito, no, nga. Pahayo ko lang na for those nga mga gusto maglagaw sa Mascara or sa any event area sa aton Mascara, expect kita sa medyo may pagutok sang salakyan. So ang atin nila advice is to palihog, no, ano lang nila ng mas maayo siguro ay suggest na mangita sila sa kuan sang mga saking area na mas safe nilang ilang masalakyan. Kag they would rather nga malakat na lang pagdato sa mga event area, no, para at least minimize, ma-decongest, kag hindi na lang mahasol pa ang ilaman nga pagbiyahe. So for those naman niya sa mga hindi man lang maglagaw, kag daw mga unnecessary travel nga matawag naton bala. So much better na i-suggest na siguro magstay sila sa ilabalay, nagpaway na lang kung hindi man sila maglagaw sa aton event area, maglantaw. Para at least wala na, hindi na sila magdugang pa sa aton nga posible nga magdugok na mga salakyan. So, sir, may mga rerouting manadari nila ang area, sir? Sa electric mascara? Sir. Yes, ang electric mascara naton, actually pagka-close naton sa kuan or sa immediately na may ara gila dahil nga rerouting. So ang rerouting natin from Banga Palmas, may ara kita ma-reroute going to ng Doña Juliana bala? Or sa sa Pagi sa Gonzaga Street, then diretso magwa sa Lupisay na. Yes. Okay lang dito sa north naman, sa Loop West, pag-close natin sa circumferential road, so they have the option yung mag-turn right para maka-usoy sila sa Burgos, then either ma-left turn sila sa Burgos. What time, sir, masira, sir, ang road closure, sir? Bali ang turn road closure, no, it will take 3.5 hours. Bali, ma-start kita closure 5:30 because exactly 6 o'clock ma-start ang electric mascara dance parade. So, sir, ang mga truck, hindi na sila maagi, sir? Away lang aton nga kuan ang i-reroute na lang aton. Bali ang mga all vehicles na pro except trucks, skin trucks or tanan nga heavy trucks. Heavy vehicles. I think daw ma-ban tagid sila, i-ban muna temporary. Yes, Because ang aton nga truck ban will start man gid sa 4 o'clock sa hapon. So since ang aton nga activity will be covered sa ginatawag truck ban period, so supposedly i-release na sila by 8 o'clock. Galing we cannot afford nga medyo kung damo man tao kayo sa GC, so gina-control na lang sila. Maybe ma-delay ang natong pag-release sa ila by 10 or 11, but then gradual na pag-release, like 10 minutes interval, no, para at least hindi sila dinunganay sa dalan. So, bumupos, no, ginapabalo sa natin sa mga drivers, sa mga heavy vehicle ban nga 10 to 11 na sila mag-iga-release ang bitaw para man makalikaw man sila sa traffic kag mayara sa 10 minutes interval nga para may lakang balabang mabos tagagwa sa mga tracking diri sa syudad sa Bacolod. Okay. Ti sa pabalaw naton ina ha. So ay natakulang ang bitaw, way tagid ning ginakalipatan, tawgan kag kwaon ang mapanugyan, no? Buligan tang bitaw, Bombo Cherry, kay mag-traffic gani bitaw dayon ang ginabasol po sila kabalo kung ano ka budla ang trabaho sa bitaw.
Yes, sakto gid mo po no kay para amo ni nga ginapabalo naton sa mga pumuluyo nga mga yara sa mga road closure kay para makapangita man sila sa dalan bala po nga paagyan Manila, especially kung hindi man lang sila yung mag-agi sa mga maskara festival site o kung may kadtuan man sila yung importante o kung lain man babapon. Correct. So babapon sa piyak naman nga bahin nakabaton sang anom kabago nga patrol cars Bacolod City Police Office nga gikan sa local government unit sang syudad sang Bacolod. So bali ang ining anom ka Mitsubishi Strada vehicle nang igahatag o kung deploy sa Police Station 5 sa Granada, Police Station 9 sa Sumag, Police Station 10 sa Handumanan, kag Traffic Enforcement Unit, kag Mobile Patrol Unit. So, madako gid ang pasalamatan ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, City Director sa BCPO, kay nakabaton ini sila sa police cars nga ihatag sa mga police station bumapos. So, grabe gid ang pasalamat ni Police Colonel Martil sa alkalde man kag LGU sa syudad sa Bacolod kay ginasuportaran gid sila nga maginhatag sa kapulisan bilang bulig man sa pagreserbisyo sa pumuluyo sa syudad Bamopon. So anom, nakapangkot ka Sir Martir, pila na tanan ang patrol cars nga bag-o ginhatag sa syudad? So Bamopon no, wala kita kabalo kung pila gid ang total sa patrol car pero nakapanghatag man to si former Mayor Bing Nardia mo? Yes, Bambapos no, te amo ni subong ya anom kabilog ang ilang nabatunan nga bag-o nga police car Bambapos. Kaya pwede pa nila magamit sa highlights sang Mascara Festival Bambapos. Okay. So, sino ginang nag-turnover? So, Bambapos ang nag-turnover kay na agin kaupda ni ginpangunahan ni Mayor Albi Benitez nga giniwat sa Bacolod City Government Center Bambapos. Yara man si Honorable Tadi Saison kag ang iban pa nga mga konsihal sa syudad sa Bacolod Bambapon. Okay. So Bambapon, yari bala pamatian natin si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Preparation ninyo sir sa malapit na nga palabuton nga Mascara highlight sir. So far, all time na bago mo lang natapos ang conference regarding sa visit of President DPM, EP Sara, and for the first family. No? Ang aton nga ganban is approved na. Oy, okay. Delegate Bomboche? Yes, Bombopons, no? Sa patrol car, no? Patrol car? Yes, Bombopons, patrol car. Okay, sige, delegate, i-check na. Anong galing nga unit, niliwat siya? Ang unit ang gagihatag sa LGU Bambopons is ang Mitsubishi Strada Bambopons. So, bali 4x4 ini Bambopons. So, ano nga color? Iliugla ko ba sa mga specifications sa sina? So, Bambopons, ang color sa sininga police car is color white na may yara sa color black na may gray Bambopons. So, bali may yara sa pangalan dapit sa pertahan nga may police Bambopons. So, bale, may gidini ka nga salakyan ako na patrol car, man po sa mga kapulisan nato. So, makabuli gidini sa pumuluyo, man po sa pagserbisyo sa mga kapulisan nato diri sa syudad sa Bacolod. Okay, no? Kaya bati ko daw every stations kini, no? So, we have 10 stations, no? Diri sa may bahin sa syudad sa Bacolod. So, pulo na estasyon kita Bombo Grace mo, no? Ang pinakalas nga station, amo tong sa inyo tubla, no? Sa Dumanan, station 10 to. Yes, Bombo Pons, no? Pero sa Bombo Pons, ang ginhatagan lang, o kung gin-deployan sa ining bago nga salakyan, o kung na police car Bombo Pons, is ang Police Station 5, Station 9, Station 10, kag Traffic Enforcement Unit, kag Mobile Patrol Unit, Bombo Pons. Sige. Anyway, daw kuan ang aton nga no nga kuan sa kay Colonel Marte. Pero anong panugyan niya sinidiri, no? Kay ti basi kun ang IP mahari man di siya lang ni magamit kay diin gid ni gamiton abi specific Bombo Che. So nagpanugyan gid ni siya Bombo Boss na halungan gid ni nila nga patrol car nga ginhatag sa LGU kag siyempre Bombo Boss ang ini nga patrol car magaserbisyo man sa pamuluyo o kon sa komunidad diri sa syudad sa Bacolod. Kaya siyempre hatag ini sa LGU Bombo Boss
siyempre halungan gini nila kag gamiton manila sa maayong nga serbisyo kag sa kung ano pa babapos nga makaalagad sa diri sa komunidad o sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Ti okay sige Ti atis aton pabalik-balik man na ang panugyan sa aton sa mga kaplusabog o kanang Bombo Cherry. Ti basi ko bastante naman tani sa patrol ang problema way tagasolinas ni panok dalagan eh. Yes, Bombopos, mo naman na ang problemahon, Bombopos, ang gasolina, especially subong nga gamahal na ginababos, pero kaluyan, next week, Bombopos, mag-rollback naman ining petrolyo. Pati mo magani Sige, anyway, handle it with care, no? Mo lang na, kay so far sa patrol, subong sa pulis, damo-damo na gini sila mga patrol namin ipa-count tadason la, no, sa PNP. Kung pila bilog ang mga functional nga mga patrol nila para nga may basol man ta sa ilabra kundi sila ka responder nga amo na ni ka high end sang aton nga mga equipments sang aton nga logistics, no? Kung isa daw ulhipat ta sa eksena. Yes, Bombopos, no, kabay pa nga ining mga patrol cars makita man naton nga nagaserbisyo sa pumuluyo kag sa komunidad, Bombopos, kay syempre amo man na ang rason kung iniginhatag sa o kung gideploy sa LGU sa aton mga kapulisan diri sa syudad, Bombopon. Okay, sige. Anyway, bati ta lang na bubotse, no? Kanto tabi sa preparasyon ni Police Colonel Martir sa pag-abot sa ato presidente. So, Bombopon, no, sa pag-abot sa presidente diri sa syudad na busy pagid, no? Yes, Bombopon, busy presidente. So, na-aprobado na Bombopon sa krame ang signal jamming kag gun ban diri sa syudad sa Bacolod. So dugang man nga proteksyon o seguridad diri sa mga VIPs naton nga matambong sa Mascara Festival. So kaina lamang ini ginaprobaran Bombopon, no, dugay Manila ini ginhulat nga maprobaran. Maya lang Bombopon nga naaprobaran before mag-highlight sa Mascara Festival. The long wait is over. Yes, Bombopon, the wait is over. Galing na tamo ya. Ang signal jam okay na yan, no? Kaya daw kwan ginaya nga daw na-approve, no? Subong 2 days before. Pero ang ganbante, kung sa bagay, okay naman lang na at least na-aprobahan nila, no? Yes, Bombopon, no? Pero kung wala pa man ganban, Bombopon, ginasiguro gisa aton mga kapulisan kag ginachekyar gid nila before magsulod ang mga pumuluyo naton sa isa ka festival site, gina-isa gina nila checking man Bombopon kung mayara sa ginadala o ginabitbit ang mga pumuluyo sa mga ginabawal sa dirang area, Bombopon. Okay. So, Bombopon, mapreparado na gidaton mga kapulisan, no, para sa highlights. Hindi lang sa highlights ang Mascara Festival, kundi sa masunod pang adlaw sa pagselebrar naton sa Mascara Festival. So, Bombopon, siya rin bala pamatian naton siya Police Colonel Joseph Martir. Okay, Arisa, no? Sir? Preparation ninyo, sir, sa malapit na nga palabuton nga Mascara highlight, sir. So far, na bago mo lang natapos ang conference regarding sa visit of President DPM, EP Sara, and for the first family, no? Ang aton nga gun ban is approved na. Nag-effect siya October 17 to 23. Ang aton signal shutdown approved naman. Yes, So, kaina lang sir, gin-approve, sir? Yes, so bago lang naman na-receive ang papel. So, sir, na lang, sir, ng panugyan ninyo, sir, sa mga pumuluyo, sir, ako magabisita para sa Mascara Festival, sir? Yes, so for the past 22 days now since the opening sa September 30, no, so far tawag na ito Mascara. So, kami request ang pag-union sa mga pumuluyo. Mag-abide lang by the rules, follow lang regulations. Let's enjoy Mascara, usually, no, our 43rd Mascara. So, Bombopon, kabay pa nga mangin mahiluway, mataway, kag masinadyaon lang ni ang pag-celebrar natin sa Mascara Festival. Okay. Okay, dali naman lang Yes, Bombopon, lapit na lang gid ang highlights na sa Domingo, Bombopon. So, gamay-gamay na lang gid nga preparasyon kag paghugot sa seguridad diri sa syudad sa Bacolod. Okay, sige. Salamat gid Bombo Cherry. Bombopon, sa report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo. Salamat sa patrol, Bombo Cherry Grace Santillan.
report niya mga kabanan ining gintur over nga anom ka mabagong salakyan. Pwerte, no? Lalawas ng patrol sa pulis eh. Di kay kung nag-alalawas sa patrol sa pulis, wala na rason nga ma-delayed kita sa eksena. No? So dapat the most pa lang, no? Mapunggan naton, no? Ang mga krimen na posible matabo diri sa aton sa nga syudad. Tigunti ba may rason nga sukton tang pulis ta kon late permis sa eksena pero sang katabo sa pelikula. Na maabot yang pulis tapos na, no? Napatay na ang biktima. Ang suspect na kapalagyo na. Sa mga mo amo gina yan, no? Do scripted mo katunto man sa mga pelikula nga. Ginapakita ginila ka ginapahibalo ginila sa publiko ang realidad ba? Ipa-count nato ni, no? Ang mga patrol cars nga sa Brisabo, Station 1, pila kabilog ang patrol. Station 2, pila kabilog. Station 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kagining bago nga patrol car, ano para lang ni sa hepe? No? Or para man sa operation, di na gamiton. No? So, muna na ang aton da, no? Para nga atis may umakitantas na, basig na sa service balan hipi ka. Makwanta na ito, manyaga, tato na isa kwano, no? Sa palawod, may gupta to sabaw isda to. Daluntang patrol ba? O kinahogit, no? Kadto ba to, abi sa balaring sa sila niya kwanta to bla, makaon to bla sang kwan, sang alimangu. Sadyagin mag-amos na, no? Ngay moon nga service. So ipa-verify pa na to. Makawan-on-one interview kita, no? Sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, no? Kay buwas sa medyo sako man siya mo, no? Kay tidugay highlight na, no? Sa Mascara Festival. Anyway, aton ginapaunahan talang na. And tiya mo na ako story naton sa mga patrol balasang pulis. Wow. Kung pwede assignan mo na lang na sa isa lang nga driver or duha. Nga sila na niya mabulos-bulos, no? Mag-duty isa mula gid lang ubra nila, no? Pulis man sa Japon, no? Pero mula na ubra na kasi sila ma-maintain sila. Sila kabalosan ko sa pato kay ti ako na naton do bisan sino mo lang mabika da sa patrol car eh. Bisan pa paligo sa patrol car aho sa 100 pesos mapawasingan mo na. No? Hindi mapawasingan, no? Muna mga obserbasyon naton sang una, ha? No? Tapos ti lain-lain ng driver pag guba sa salakyan loko dayon. Tigudi kanugon. Sang gasto milyon bala na, pila na ka milyon, no? Ang gin-appropriate sang syudad amo panang aton nga hibaloon da. No, so di makabanan sa bahin sa ato sa ring nga makato same time sa ato sa ring nga makabombo. No? So hindi ta pag pag ibaliwalaon, no? Panginpuslan ta na kay ti kwarta sa pumuluyo ina ang ginbakal. Sige, no, 2 milyones man balor sina mo. May nabilin na kita nga mapanam doon, balikay kita pagkatapos si Damang Sine. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang... Sige, pabalik na rin ba kabaran sa aton nga pagpalagan? 2 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa gabi. Langalang na aton sa ring at sempo, no? Dari sa aton sa ring nga palatuntunan. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin sa 65 dias na lang, Pasko na. Standby na sa aton nga kabombo sa Santos nga Rosario. Ilagad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa papoda pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit.
paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Kamay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nga ginbarangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugol ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagatay pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo ni napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo ni napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon, kag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan.
ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find a way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We
are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,